severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980. Apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan anulang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
rice. Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. 6 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Huwebes Petsa 4 sa bulan sang Agosto sa mga tig 2022. Unang adlaw sang Huwebes sa ikawalong bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Uptan na kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Dagadang tabanwa sa 8 milyon na kapeso sa nga balor sa nga gadumilian nga druga nga nakompiskara sa nga mga naklain-lain nga mga police stations diri sa aton sa maya syudad sa nga Bacolod nidalikdan nga bulan sa nga Hulyo. Ano nga police station mayara sa nga pinakadako diri nga na confiscate nga shabu. Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, Antisina, Bombo Arlene live kita diri sa may area sa barangay Singkang Airport kung sa diin may nasapuan naman diri isa ka lalaki, Bombo Arlene. So sa diri Patay sa may na? Ali Street, Bombo Arlene. Patay na. Yes, Bombo Arlene, so far nakuha na ini siya sa punerarya kag tapos na pag-imbestigar ang kapulis ang katapos ang soko, Bombo Arlene. So ini live diri sa may area sang Ali Street, barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Kag inisyal Bombo Arlene ang pangalan sang biktima amo si Reynaldo Apuhin, ang taga Reynaldo Apuhin nga taga Purok Sampaguita 2 barangay Singkang Airport, Bombo Arlene. Inisyal ng investigasyon ini siya Bombo Arlene ginbuno kag nakita na lang ini siya nga nagahamlangon diri sa may atubang sa isa ka private nga balay diri sa may Ali Street barangay Singkang Airport, Bombo Arlene. Kag Ini nagapulangan ng semento iya na dugo, Bombo Carl? Yes, oo. Bombo Arlene, no, iya pa ini sa dugo sang biktima, si Reynaldo Apuhin, Bombo Arlene. So Bombo Arlene na ma-initial nga ang biktima nagahigdao na lang ini diri sa may street diri sa may Ali Street kag mayari ini siya injury sa iya sining liog kag sa iya sining forehead o kon sa iya sining agtang, Bombo Arlene. So ginpadulungan pa ini siya sang rescue pero wala na ini siya sang kabuhi, Bombo Arlene. Grabe no, sa ulo siya ginbuno? Yes, Bombo Arlene na may sa liog kag sa iya sining agtang, Bombo Arlene. Okay, pero ang nakakita ang tagbalay mismo? Bombo Arlene, amo pa ning aton sining pag-checkeron pa, Bombo Arlene, no, kay tiini nga area sa lantaw naton ano man, Bombo Arlene, hindi man mahambal nga hindi malabyan sang tawo kay tungod nga may bangga pagid o kung may mga panimalay pagid nga posible nga pwede diri sila makalabay sa area kung sa diin na nakitaan ini nga biktima, Bombo Arlene. Pero subong adlaw na siya gin buno, Bombo Carl, subong na nga aga. Bombo Arlene, initial naton adlaw or kagahon? Bombo Arlene, kaagahon. Okay. No, amo nang aton initial nga info nga kaagahon ini siya na ano ni na sa Puan o kung nakitaan diri sa may area, Bombo Arlene sang Ali Street barangay Singkang Airport, Bombo Arlene. So pamilya niya mismo nag-identify ang amo gimaning iya nga pangalan, Reynaldo Apuhin. Yes, Bombo Arlene, kay ti ang iya sini initial naton nga information nga iya sini nga balay ari malang na diri malapit diri, Bombo Arlene, sa area kung sa diin ini siya na kitaan, Bombo Arlene. No, diretsohon lang ni ari lang na diri ko nung iya sini nga balay. So i-try naton karon nga malabot ang iya sini nga pamilya kag makuhaan man kung ano ni ang pagkakilala nila sa ila sini nga himata, Bombo Arlene. To interior street ni Abi, no, Bombo Carl, ni siling yung ginalabayan sa mga pampubliko nga mga salakyan. Yes, Bombo Arlene, no. Halin gid dito sa interior street o kung sa ginalabyan gid mismo sa mga salakyan. So mayara pa sang bangga nga pasulod. Yes, Bombo Arlene, no. Mayara pa sang bangga nga magpasulod diri, Bombo Arlene. Sige, kuanta na karon na payag ganyan sa nga pamilya. Thank you, Bombo Carl.
Bombarlin nagikan diri ini si Bumbo Carla May Defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Bombo Flash Report. Padamang salamat kay Bombo Carla Maya Defensor, direkta dira sa may Ali Street, Barangay Singkang Airport, Ginboro, kay nasang kagahon si Reynaldo Apuhin sa Porocal Sambagita 2, Barangay Singkang Airport. I-check na karon sa dugang investigation sa ngaton nga mga kapulisan dira sa may Bacolod Police Station 8 sa Bombohanay Big Time. 1 minuto ba naman nabili natin sa klasa siyata sa aga dugay-dugay, magasulod na ang Bombo News Center Makati. Bombo. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Ini nga haganaganon. Araw ngayon ng Webes, Agosto 4, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Mga overseas Filipino workers sa Taiwan wala umanong pagpanik at pangamba sa kabila ng mga report na umiigting ang tensyon dahil sa China. Samantalang China nag-abiso sa mga airline company sa Asia, iwasan munang lumipad pa Taiwan habang may military drill ang Pilipinas kabilang daw siningan ng tulong ng Taiwan bilang alternatibong ruta. Ang Pilipinas naman hindi makikisangkot sa tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. Ang sariling teritoryo patuloy na pangangalagaan ayon niyan sa reaksyon ng Malacanang. Samantala sa ibang mga balita naman, pagbili ng 16 na military helicopter sa Russia, kinansila ilang araw bago matapos daw ang termino ni dating Pangulong Duterte. Ang Philippine Space Agency naman kinumpirma na parte ng itinuturing na most powerful rocket na inilunsad ng China ang natagpo ang debris sa may West Philippine Sea. Abangan din, meron update tayo doon sa unang araw ng public viewing sa yumaong dating Pangulong Fidel V. Ramos doon naman sa Taguig City. Sa sports news naman, ang rematch ni dating Pinoy World Champion Jerwin Ancahas kay Argentinian boxer Fernando Martinez itinakda na sa buwan ng Oktubre. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po maghahatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, wala umanong pangamba at pagpanik ang maraming mga overseas Filipino workers o OFW na nagtatrabaho ngayon doon sa Taiwan sa kabila ng umigting na tensyon dilan sa pagbabanta ng China. Iniulat ni Manila Economic Cultural Affairs Office Chief Silvestre Bello III na batay sa kanyang natatanggap na report mula sa Philippine Overseas Labor Office o POLO, hindi naman daw nangangamba ang mga OFW doon at sa Taiwan at wala ring gustong bumalik ng Pilipinas. Maging anya ang mga mamamayan sa Taiwan, anormal lamang ang pamumuhay at walang namamayaning tensyon. Wala rin daw pagbabawal sa pagpapadala ng mga OFW, liban na lamang daw sa mga lumalabas na balita doon at mga naging pahayag sa pagbisita nitong nakalipas na araw ni US House Speaker Nancy Pelosi. Sa ngayon, humigit kumulang 200,000 ang mga Filipino nakabase naman sa Taiwan na iginigit ng China na bahagi ng kanilang probinsya. Samantala, ayon pa kay Meco Chief Bello, inalerto na rin daw niya at maging si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ihanda rin ang mga OFW kung sakaling magsagawa ng paglilikas. Tiniyak naman ni Bello na nagsasagawa na rin daw ng preparasyon ang kanilang opisina doon naman sa Taipei, Taiwan. Naglabas umano ng babala ang China sa mga airline companies na nag-ooperate sa Asia na iwasan munang lumipad patungong Taiwan habang nagkakaroon ng military exercises. Sinasabing nasa 6 na areas na airspace ang danger zone ngayon na hindi po pwedeng daanan mula alas 12 mamaya ng hapon hanggang alas 12 yan ng Agosto 7. Kaugnay nito, ilang mga eroplano ang pinagkakargahan ng mas marami pang fuel dahil sa inaasahang reroute
rerouting. Dahil dito kinakausap na rin daw ng Taiwan, ng Japan at maging ang Pilipinas para sa posibleng alternatibong ruta. Ang Taiwan Maritime Port Bureau naman ay nagbigay din ng warning na iwasan muna ang mga barko sa kanilang area. Sinasabing doon sa Xiamen City sa China, nasa mahigit 100 flights na ang kinansila. Habang sa airport naman ng Fujian Province, halos 100 ding flights ang mga kansilado. Samantala sa ngayon, hindi pa ipinabatid ng China kung extended ba ang ban, lalo na at baka magpadagdag pa ito sa taas presyo ng mga pangunahing produkto at sa supply chain. Samantala sa kaugnay pa rin nga balita, todo alerto ang Taiwan para itinaboy daw nila ang nasa 27 mga jet fighters ng People's Liberation Army o PLA. Nangyari ang pagpapalipad ng China ng kanilang fighter jets sa airspace ng Taiwan ilang oras matapos ang pag-alis kagabi ni House Speaker Nancy Pelosi. Ayon sa Taiwan, matapos na makita mga fighter jets ng China, ay mabilis na itong itinaboy gamit ang sarili nitang fighter jets. Itinuturing ng Taiwan na bahagi pa rin ito ng protesta ng China dahil sa pagbisita nitong si Speaker Pelosi. Magunitang makilang beses na rin lumipad ang mga fighter jets ng China sa himpapawid na sakupan o teritoryo ng Taiwan noong nakaraang mga buwan. Samantala dito sa Pilipinas, reaksyon naman ng Malacanang sa umigting na tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. May mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Samito. Nanindigan ng Palasyo Malacanang na hindi makikisangkot sa isyu ngayon sa pagitan ng China at Taiwan. Yan ay sa gitna ng usapin at iba pang mga reaksyong naglabasan kaugnay ng sigalot sa pagitan ng dalawang gobyerno na nagtatalo kaugnay pa rin dyan sa naturang sitwasyon. Ayon kay Secretary Trixie Cruz Angeles ng Office of the Press Secretary, kinakailangan ng maingat na konsiderasyon sa paglalabas ng anumang statement at ipinaubayan nila ito sa Department of Foreign Affairs. Dito umano ay mainam na pag-aralan at timbangin ang bawat bagay upang hindi magdulot pa ng karagdagang tensyon. May mga lugar din umano na pinangangalagaan tayo at ito ang mas kinakailangang tutukan at hindi ang usaping panlabas na hindi naman tayo kinakailangan na magbigay agad-agad ng ating mga reaksyon. Narito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. There is no reaction. Usually, when it's matters of international relations, we take time to study the matter and do not react immediately. Loose words might affect relationships and they're very difficult to rebuild. So we will take our cue from the Department of Foreign Affairs if such a reaction is even warranted. Bahagi yan ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles at kaugnay nito ang Pangulong Bongbong Marcos ay mahinahon din dito sa usaping ito at hindi naglalabas pa ng ibang mga pahayag na may kaugnayan sa usapin ng China at yung issue ng One China policy na naging mainit din na pinagtatalunan ng ilang sektor sa mga nakalipas na panahon at maging ng mga nakaraang administrasyon. Ayon na sa Malacanang, kinakailangan na ipaubaya ito doon sa mga bansa, mga lugar, mga teritoryo na may usapin, may sigalot at hindi naman dito sangkot ang ating bansa. Bombo Elmar? Bombo Dennis, nababanggit itong si bagong envoy ng Pilipinas sa Taipei, Taiwan, na sa Akinsi pa, kanya pagtungo dyan sa Taiwan. So buhay naman, although wala tayong umiiral na konsulada at embassy sa Taiwan, dahil sa One China policy. Ay, ang tawag natin ito, opisina lamang, office, TECO, tapos sa Taiwan naman ay MECO. Manila Economic Cultural Office Affairs, Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar. Ganun pa rin. Kumbaga, walang mababago doon sa pakikitungo sa dalawang teritoryo na ito, Bombo Elmar. Sa China, ay nananatili yung ugnayan natin, syempre. Dahil maraming deal ang Pilipinas sa China, habang sa Taiwan naman ay meron naman tayong tanggapan. Kagaya ng binabanggit mo, may TECO, yung opisina para sa Taiwan, tapos MECO naman ang para sa Pilipinas. At hindi ito isang embahada, kundi yan ay isang tanggapan na kumbaga bilang respeto doon sa issue
ng One China policy, Bombo Elmar. So ganun pa rin, walang mababago dun sa treatment, dun sa pakikipag-ugnayan natin sa naturang mga teritoryo at iniiwasan din ng pamahalang Pilipinas na magkaroon ng iba pang mga pahayag hinggil dyan sa naturang tensyon. Alright, maraming salamat sa mga updates na yan ng Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, hindi na raw itinuloy ng gobyerno ng Pilipinas ang pagbili sana ng 16 na military transport helicopters mula sa bansang Russia. Ito nila naman sa pangamba ng gobyerno ng Pilipinas sa maaaring sanctions din na ipataw sana ng Estados Unidos. Sinabi ni dating Defense Secretary Delfin Lorenzana na kinansila ang 12.7 billion pesos na deal para sa pagbili ng Mi-17 helicopters noong Hunyo 25, ilang araw bago ang pagkatapos ng termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iginit ni dating Secretary Lorenzana, desisyon ng dating Pangulo ang hindi na pagtuloy ng pagbili ng sabing mga helicopters sa Russia. Sakaling natuloy ang pagbili ay posible rin niya na mapatawan din ng sanctions ang Pilipinas sa magitan ng pag-freeze sa mga foreign reserves ng Pilipinas. Samantala naman, balikan natin ang issue sa China at Taiwan crisis. Hindi umano magpapatinag ang Taiwan sa gagawing air naval live fire drills ng People's Liberation Army ng China sa paligid yan ng kanilang bansa. Ayon sa Taiwan Ministry of National Defense, ang ginagawa ng China ay nagpapakita ng puwersa na kanilang ginagawa at hindi ang karapatan. Paglabag din daw ito sa patakaran ng United Nations rules, lalo na at pinapatupad ang blockade sa air at sea. Dahil dito, handa umano ang militar ng Taiwan sa gagawing response kung kinakailangan. Maging ang mga foreign ministers mula sa G7 nations na kinabibilangan niya ng Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom at ng Estados Unidos ay naglabas din ng isang joint statement para kundinahin ang China dahil sa ginugulo raw nito ang rehiyon. Binigyang diin pa sa statement na walang justification na gawin ang pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi upang ilunsad ang agresibong military activity sa Taiwan Strait. Una na ngang inanunsyo ng China na ang 6 na araw na military drills ay nagsimula noong gabi ng Martes, habang ang expanded live fire exercises naman ay gagawin din sa karagatang nakapaligid sa Taiwan na 16 kilometers lamang ang layo mula sa isla. Tampok sa long-range live ammunition shooting ay ang paggamit ng isang advanced weapons na J-20 stealth fighter jets, DF-17 hypersonic missiles at ang test firing ng conventional missiles. Una nang napaulat na ang People's Liberation Army Eastern Theater Command ay inorganisa ang kanilang Navy, Air Force, Rocket Force, Strategic Support Force at Joint Logistic Support Force para ilunsad ang realistic combat-oriented joint exercises sa karagatan sa kalawakan sa bahagian ng North, Southwest at Southeast ng isla ng Taiwan. Gagamitan din daw ng China ang kanilang H-6K bomber, J-11 fighter jet at ang Taiwan 052D destroyer at ang Type 056A na corvettes at DF-11 short-range na ballistic missile. Sa kaugnay pa ring balita, mga kabombo kay Star Nation, kung ikukumpara ang China at Taiwan sa kanilang pwersa armada, ay masasabing malayo talaga ang agwat o outgun sa Ingles pa ng China pagdating sa military sa lahat ng areas. Narito yung pagtaya ng ilang mga eksperto at ginarin yung kanilang analysis at ginarin yung kanilang mga nakuhang datos. Yung comparison sa pwersa armada ng China at Taiwan. Ang China ay merong napakaraming mga jet fighters, aircrafts, umaabot sa 3,285. Ang Taiwan naman, 741, karamihan dito ay binili o supply naman ng Amerika. Ang helicopters naman, napakalayo rin ang agwat. Ang China, meron 912 helicopters. Ang Taiwan, 208 sa mga attack helicopters. Ay merong 281 ang China, habang 91 lamang ang Taiwan. Pagdating naman sa tangki panggiyera, merong 5,250 ang China at meron lamang 1,110 ang Taiwan. Yung tinatawag na mga self-propelled artillery ay merong 4,120 na ang China at 257 lamang dito na merong hawak ang Taiwan.
Sa mga submarines naman, abay, napakarami pala. Ang merong taglay ang China, umaabot sa 79, habang ang Taiwan dito ay merong 4 lamang na submarines. Pagdating naman sa mga frigates, bagay ng kanilang barko pandigma, ay merong 49 ang China at kakarampot na 22 ang Taiwan. Pagdating naman sa mga patrol vessels, 152 ang China, 43 lamang ang Taiwan. Pagdating din sa kanilang destroyers, isa ring mga modernong barkong pandigma. Merong 41 ang China at 4 lamang ang Taiwan. Pagdating din sa mga corvettes, ito pa'y bahagi pa rin ng mga barkong pandigma. Merong 70 ang China at 2 lamang ang Taiwan. Pagdating naman sa mga fighter aircraft, merong 1,200 ang China, meron lamang 288 daw umano ang Taiwan. Pagdating naman sa mga armored vehicles, 35,000 ang China at nasa 3,472 lamang ang Taiwan. Pagdating naman sa mga towed artillery, ay merong 1,734 ang China at 1,410 naman ang Taiwan. Doon naman sa mga aktibong mga personahe, yung mga sundalo, abay umaabot sa 2 milyon ang sundalo ng China at meron lamang 170,000 ang Taiwan. Samantala, kung maalala, habang bumibisita nitong nakalipas na araw si U.S. House Speaker Pelosi, umeksena naman ang U.S. Navy 7th Fleet sa magitan ng nuclear-powered aircraft carrier na Ronald Reagan na nag-operate sa Philippine Sea sa bahagi ng Southern Taiwan. Nag-maneuver ang USS Ronald Reagan, ang cargo ship na U.S. Carl Brasher. Liban nito ang amphibious assault ship na USS Tripoli, nagsagawa rin ng operasyon sa eastern of Taiwan. Ang aircraft carrier na USS Ronald Reagan ay Japan-based at kasama rin nito ang guided missile cruiser na USS Antietam at ang destroyer na USS Higgins. Samantala naman, ipagpapatuloy ng bagong PNP Chief na si Police Lieutenant General Rodolfo Azurin Jr. ang laban ng gobyerno kontra sa iligal na droga. Sa kanyang talumpati sa Camp Crame para sa kanyang formal na pag-upo, sinabi nito na magiging prioridad nito ang rehabilitation drive sa kampanya sa iligal na droga. Makikipag-ugnayan din ito sa mga leader ng simbahan para sa pagpapabuti ng pakikitungo ng mga kapulisan sa tao. Hiningi din nito ang tulong ng iba pang mga ahensya ng gobyerno gaya na lamang ng Philippine Navy, Philippine Coast Guard at ng Bureau of Customs para sa paglaban sa iligal na droga. Pagtitiyak din ng bagong PNP Chief na kanyang ililinisin ang hanay ng mga kapulisan nito. Narito pang karagdagang pahayag ng bagong PNP Chief. Hence, to further strengthen our internal cleansing program, all commanders must exercise the respective disciplinary authority. Otherwise, they shall be replaced with a more competent commander. The Kaayusan program aspires to strictly implement the rule of law without fear or favor. I emphasize that our war on drugs shall be relentlessly continued, regardless of who gets hurt and who gets caught. We shall conduct an audit on the drug situation in our country, focusing on the areas where known drug personalities were killed, as well as lias, and partner with other government agencies to ensure that the supply chain entering our country, either as transshipment area or market, will be reduced, if not cut totally. There are only 2 modes of entry for products in our country, by air and by sea. Hence, through the representation of the PNP, there must be a way to sanction vessels transporting illegal drugs and its precursor in our country. Yan ang tinig ni Police Lieutenant General Rodolfo Azurin Jr. ang itinalagang bagong PNP Chief. Samantala naman, si Bang Balita, dumating na sa Pilipinas ang umabot sa 286 na mga distressed overseas Filipino workers mula sa bansang Kuwait. Ang mga OFW ay nag-avail sa repatriation program ng Embahada ng Pilipinas sa Kuwait. Lula ng chartered flight na pinunduhan din ng Department of Foreign Affairs, ang Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs at ginarin sa pamuno ni Acting Undersecretary Eduardo De Vega na siya rin kasama ng mga OFW na umuwi ng Pilipinas. Ang grupo ay kinabibilangan ng 10 medical cases habang iba
iba ay mula sa Talha o Kuwait Deportation Center at Polo Owa Shelter. Karamihan sa kanila ay mga household service workers na umalis sa kanilang mga amo matapos makaranas ng pagmamaltrato. Ito ang unang mass repatriation ng mga OFW sa ilalim naman ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa karagdagan namang balita, sinimulan na ng National Bureau of Investigation o NBI ang pag-iimbestiga sa karagdagan pang 250 na kaso ng pagkamatay sa drug war operations ng nagdaang Duterte administration. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, ang 250 cases na ito ay iba mula sa 52 kaso na nauna ng isinumite ng Philippine National Police para sa pag-review ng Department of Justice. Sinabi nga ni DOJ Undersecretary Jesse Hermogenes Andres na 6 mula sa 52 mga kaso ng drug war na deaths ay na-dismiss na o hindi na itinuloy pa ng pamilya ng mga biktima ang pagsasampa ng kaso. Habang nasa 7 naman ang subject para sa case build-up at ang mga ito ay naihain na rin sa korte at kumpiyansa naman anya ang Department of Justice sa mga ebidensya na iprepresenta sa naturang mga kaso. Umapila naman ang Department of Justice Chief sa mga testigo na lumantad na at tumulong para sa paglilitis sa mga kaso dahil ang nagiging problema anya ngayon ay ang kakulangan ng mga testigo na kailangan para sa pag-prosecute sa isang kaso. Tiniyak naman ni Rimulya na kanilang bibigyan ng proteksyon ang mga lalantad na testigo. Samantala naman sa ibang balita, hiniling daw ni Senator Amy Marcos sa Department of Health na ipamigay na lamang ang COVID-19 vaccines at booster doses sa anumang sektor na nangailangan bagong expiration ng mga ito ngayong buwan. Binigyan din pa ng Senadora na bilyong piso na halaga ang inilaan para sa pagbili ng bakuna habang nasa libo-libong individualan niya ang humihiling naman na mabakunahan ng booster shot sa buong bansa. Tinukoy pa ng Senadora una rito ang nasa 5 bilyong pisong halaga na binili ng mga booster gaya ng Moderna na nag-expire na o nawala ng bisa noong July 27, may dapat anyang ipamigay para mapakinabangan kaysa mabasura lamang. Sinabi pa ng mambabatas na mayroon ding Pfizer vaccines na malapit na rin mag-expire. Maliban na niya sa kakulangan ng pondo ng mga LGU sa Metro Manila at mga probinsya, nagkukulang din ng booster shots para sa ating mahihirap na mga kababayan. O ito hinimok pa ng Senadora ang pamahalaan na huwag namang antayin pa tumaas ang COVID-19 cases bago magbigay ng booster shots. Samantala naman yung pagkakapasa ng Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation Children Law ay pinuri naman doon sa Senado. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, ito nga at ikinagalak dito sa Senado kaugnay sa pag-lapse na into law itong bagong batas nga na mas may ngipin laban sa pornografiya at child exploitation lalo na sa internet. At kaugnay nga niyan ay pinuri ni Senador Pia Orisa Ontiveros ang pagsabatas ng Republic Act number 11930 o kilala bilang Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation Children o kaya yung OSAEC Law na kanya ring itinakda at sinulong sa Senado. Ang batas ay nag-lapse into law noong July 30, 2022. Sa Anti-OSAEC Law, madagdagan ang mga responsibilidad ng mga social media platform, electronic service provider, pati na rin ang internet at mga financial intermediary. Obligado ang mga ito na i-block at i-preserba ang mga ebidensya na may kinalaman sa OSAEC at magpagtulungan sa mga ahensya ng gobyerno na tagapagpatupad ng batas. Magbibigay din ito ng dagdag pamamaraan sa ating mga law enforcers sa kanilang investigasyon sa mga kaso ng OSAEC. Sa ilalim nito, itatagag din ang National Coordinating Center laban sa OSAEC at Child Sexual Abuse and Exploitation Material na sa ilalim sa Interagency Council Against Trafficking. May dagdag ding proteksyon para sa mga batang biktima ng OSAEC na matugunan ang anumang pangailangang psychosocial. At kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Risa Ontiveros. Nung pulong, nagsimulang magkwento yung Plan International at pati yung Facebook na mayroon daw silang mga training programs on digital citizenship, halimbawa, para turuan tayong mga magulang paano gabayan at turuan din yung ating mga anak na maging safe, di ba, sa bawal bastos o safe spaces. No? Pati internet dapat safe space at hindi lang laban sa
sexism and misogyny, homophobia, transphobia, pero laban din sa USAID. Yung mga bata ay kailangan ding magabayan sa ating mga tahanan, sa mga paaralan, eventually as young workers, employees, entrepreneurs sa workplaces nila. At ngayon pa lang, speaking of children, yung isa pang area of concern na binanggit ng Plan International, ang OSAIC materials ay hindi lamang yung produce ng mga adults out of the children. Napansin po nila, napatid nila, dumadami ang mga OSAIC materials na mismo mga bata nag-generate, nag-produce at sila ay nag-exchange or nagbebentahan. So, area of grave concern ito sa mga magulang at iba pang responsible. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senate Committee on Women, Children and Family and Gender Equality Chairperson Risa Ontiveros. So nakabahala dyan, Bombo Elmar, dahil gaya ng sinabi nga ay maliban sa mga produce o ginagawa ng mga adult mula sa mga kabataan na mga pornographic o mga sexual materials, meron na yung mga tinatawag na black space, yung mga bata na mismo, mga minor de edad, ay gumagawa na ng kanilang sariling mga materials at sila na yung nag-exchange o binebenta na sa merkado doon sa mga, kumbaga, yung mga manyak na kumbaga ay nag-subscribe sa mga itong mga pornographic materials mula sa mga kabataan, mga bata, Bombo Elmar. Bombo Raymond, si ibang usapin naman, kasi yung report natin kahapon, nag-positive sa COVID-19 si Senator Alan Peter Cayetano. Baka meron pang na-expose dyan, Bombo Raymond. Kumusta ngayon dyan ang update, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, Bombo Elmar. Medyo asahan daw natin yung paghigpit dito sa mga susunod na mga araw. Lalo pat may mga staff ng ilang mga senador din ay nagpositibo at meron pa yung mga senador na magpapa-test din. Like itong si Senator Chis Escudero na close contact ni Senator Alan Cayetano na nagpositibo. At ilan pa yung pwede na nahawaan dahil magkakasama sila ng isang araw sa plenaryo mismo sa isang session, Bombo Elmar. So hindi malayo na baka i-require din sa lahat ng mga guests, mga bisita at maging sa mga miyembro ng media na papasok sa Senado simula sa August 8. Yan sa araw ng Lunes ay kailangang magpakita muna ng negative result ng antigen test, Bombo Elmar, bago makapasok sa Senate facility or vicinity, Bombo Elmar. Unlike sa Kamara, napakahigpit maging doon sa Malacanang, Bombo Raymond. Sana naman ay wag nang lumalapa o kaya naman ay madagdagan pa hinaturang mga nagpositibo dyan sa Senado sa COVID-19. Maraming salamat sa mga updates sa Bombo Raymond. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala mga kabombo ka Star Nation, balikan natin itong umigting na sitwasyon, itong crisis sa pagitan ng China at Taiwan. At makakapanayan po natin isa pong military historian. Siya po ay isang international security analyst. Masugid na dumidepensa sa sovereignty ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Nagsilbing consultant sa Office of the National Security Advisor at Office of the President. Nagtapos ng postgraduate studies sa University of the Philippines. Nagturo ng political science sa ilang universidad sa Metro Manila. Si Mr. Jose Antonio Custodio. Magandang umaga po sa inyo, sir. At sa inyo, good morning po. Good morning to everybody. Okay. We understand, nakabase po kayo dyan sa Amerika at sumusubaybay din sa mga international affairs. Mr. Custodio, anong basa nyo rito? Sa tila tumitinding tensyon sa pagitan ng Taiwan at China, nagpapakita ng Pwersa Armada show of force habang nasa sidelines naman nakaantabi ang Amerika. Meron pang sea and air blockade at after pag-alis kagabi ni US House Speaker Nancy Pelosi. Darating ba sa punto na lalapatong hidwaan sa usapin na militar, Mr. Custodio, sir? Yes. So parang hindi nila mapigilan yung pagdating ni Pelosi kasi alam nila, pag ginawa nila yun, it's a direct attack on an American official and not just an ordinary official, di ba? One of the top American officials, the Speaker of the House, no? So gawin nila yan, parang that's an act of war already against the US. At kapag ginawa nila yan, bugbog sarado ang China sa US, no? Wala silang katapat sa lakas ng US, no? Pagdating sa mga barkong pagdigma, mga aeroplanong pagdigma, no? Pero ngayon, umalis ng US, o kunyari tinuturuan nilang leksyon ang Taiwan, no? Pero yan, that's more also for
domestic consumption yan. Para may yung saving phase, para ipakita ng Beijing sa kanilang mga tao na hindi kami tumiklop, parang gano'n na tignan mo, we are teaching Taiwan a lesson. Tapos yung mga Chinese citizens, pagpapalakpakan yan. Ang galing-galing ni Xi Jinping. He's strong man, yay! Ganyan-ganyan yan. So may domestic consumption yan. No? However, at the same time, incidents like that may end up in yung natawag natin na messy situation kapag meron mga misidentification na mangyari or may mga incidents na baka may bumagsak, gano'n, no? Na aeroplano or may mapalubog na barko. No? So may mga risks na gano'n lang. Yan ang mga dapat, nakaabang na doon dapat yung mga diplomats on all sides. No? So syempre, at the end of the day, ayaw din naman ng China na magkagera general war. No? Kasi sila rin mismo nagre-recover pa yung ekonomiya nila. No? At medyo mas delikado din naman sila ngayon dahil sa nangyayari sa pandemya. Tuloy-tuloy pa rin yan. Inflation is still going around. It's a global concern. No? So kung pumasok na sa gera, no, na hindi pa sila handa at mahina ang economies ngayon, no, then it will be counterproductive sila. Talo na nga sila, bugbog sarado pa sila sa ekonomiya nila. Wala nang mapupul sila. Mamaya magsisid pa yung ibang mga regions na naaasar pa sa like yung sa Tibet, no, or yung sa kung saan yung mga unrest na nangyayari sa China. So yan ang mga yan yung risk. So more or less ngayon ang ginagawa nila for the moment is posturing yan for domestic consumption and for international imagery. So sa tingin nyo, at this point in time, what you're saying, Mr. Custodio, na hindi pa maglulunsad ang invasion ng China sa Taiwan, just like what Russia did to Ukraine. Ganun po ba, Mr. Custodio, sir? Oo. The reason why hindi kaya kasi ang previous operation ay isa sa mga pinaka-complicated na operation sa military, no? Very complicated 'yan kasi wala kang kailangan lang hindi lang kasi importante yung i-transport mo yung hukbo mo from point to point, no? Over a body of water, no? Kailangan din i-supply mo 'yan, no? So tingnan mo yung nangyari sa Russia, no? Magkatabi na nga, no? As in parehong may land border, no? Shared land border, yung Ukraine at Russia. Binugbog pa rin sila ng Ukraine. Nagkaroon ng supply problems yung mga Russians, di ba? Kasi naiipit lang sila, no? So hindi nila masupplyan yung mga pwersa nila. At yung mga pwersa nila sa nabubugbog, kaya nag-withdraw na sila sa Kiev, no? At nilipat nila sa Donbas region. So imagine mo ngayon kung gagawin ng China ang amphibious operation, kulang sila sa barko, no? Tapos hindi sapat ang kanilang mga power projection para sa Taiwan. Ang Taiwan hindi naman yung kagaya ng Pilipinas na iilan lang ang kasakapan pangyera. Ang Taiwan, very modernized ang kanilang military, no? And it is they are put in hardened areas na handa sila na nalusubin sila ng China. So meron possibility na kapag ginawa nila yun, na ang Beijing mag-launch ng invasion against Taiwan, baka ang Taiwan pa lamang ma-defeat na nila, no? Matalo nila yung Chinese invasion, wala pa dyan yung tulong ng Amerikano. Kapag sinabayan mo pa yung tulong ng Amerikano, turog ang China. So hindi nila pa kaya. Ang actually preferred means ng China is to try to win the Taiwanese over through other means, no? Kagaya ng economic absorption, yung mga ganyan, no? Na-discourage sila nung nangyari yung Hong Kong crisis, no? Yung mga protest sa Hong Kong. Kasi nakita ng Taiwan, ano ba talaga ang totoong agenda ng China, which was not to allow multi-systems existence sa between China and Hong Kong, pero i-dominate talaga ang Hong Kong na sumunding sunod-sunuran sa Beijing. So, ang mga Taiwanese, nakita nila na, pala ginagawa niya sa Hong Kong, anong gagawin niya sa amin? Pareho rin pala. So, doon na-discourage na, lalong nagkaroon ng gap between the two. No? So, going back, kung amphibious operation yan, hindi kaya ng China yan, madudurog lang sila.
Okay. Ang aking co-anchor si Bombo Ever may tanong din sa inyo dyan sa Amerika. Go ahead, Bombo Ever, kay Mr. Custodio. Yes, Mr. Custodio, ngayon po ay meron po itong pinapatupad na no-fly, no-entry zone ang China doon po sa Taiwan habang nagsasagawa po sila ng military drill. Ano po kaya ang epekto po nito hindi lamang po sa Taiwan at maging dito na rin po sa Pilipinas na napakalapit po sa Taiwan, Mr. Custodio? Ako tingin ko kasi sa Taiwan, it can survive that. No? I would be more concerned kung anong spillover effect yan sa Philippines given the fact na medyo tenuous ngayon ang economic situation natin. No? If the Chinese are serious among that, look at the repercussions on lesser stable economies. No? Kasi ano yan siyempre magkakaroon ng war jitters yan. No? The likelihood of outright war, medyo mababa pa. But still, meron economic effect yan sa bansa kagaya ng Pilipinas na katabi lang. No? Kung gumawa ng blockade at yung sa blockade na ganyan, maaring maapektuhan ng ating mga stock markets, mga ganun. No? So tayo, we have to watch out for that actually. No? Na magkaroon ng effect sa Philippine economy niyan. No? Given the fact na a blockade may spill over. No? The effect of a blockade may spill over to adjacent countries like the Philippines, no? In a sense na, like I said, magkaroon ng takot dito sa Philippines in terms of, baka magkakagera nga, no? So, yung mga business investor confidence, papaba, no? Mga tao, mag-aalala, and then, kikita mo, lalo tataas ang presyo, no? But in the case of Taiwan, no? I think they're more resilient, no? But they can ride that out, no? And at a certain point, no, I believe that they will find ways, no, to continue commerce, no, and their economy, even given that situation. Lalo na yung sa west, sa eastern side ng Taiwan. No? I mean, hindi naman mga long range lang yung mahirap malalayo ang ranges ng na kailangan na aircraft kung gusto talagang i-seal off ang Taiwan ng Chinese to. And that will create so much problems to them and may even result in international condemnation against Beijing. Kung gustuin ba nila rin yan, no? Kung siseryosohin talaga nila yan. O not yun. Pero kung isang linggo lang, gagawa sila ng ganyan magkiriyan, they'll just wait it out. Tapos, back to normal na naman tayo lahat after that. No? Parang ganun. Nako, sana hindi na po madamay ang Pilipinas po dyan, Mr. Custodio. Pero kabilang nga po ito sa nagpapalala sa tensyon ngayon ay ito pong show of force ng Amerika kung saan pumuposisyon po ang kanilang nuclear-powered na aircraft carrier o battle group. Ano po kayang ibig pakahulugan ng hakbang na ito po ng Amerika, Mr. Custodio? Well, kasi una we have to understand also that China has not been on its best behavior, diba? In the past, for many years already. No? So this is also a way of communicating to China na hindi tama ang ginagawa nila lalo sa region, lalo na sa ginagawa sa South China Sea, West Philippine Sea area, no? Sa ginagawa sa Taiwan, ginagawa sa even against Japan, no? Kasi we have to look at it in its wider context na China has been pushing and bullying countries from East Asia all the way down to Southeast Asia. So, ganon. No? So, that's why nagkakaroon ng international sentiment against it. At kaya, ipapasok mo ngayon yung pagbisita ni Pelosi sa Taiwan na pinapakita niya yung solidarity between Washington and Taipei. No? Ngayon, I wish to send a very strong signal to Beijing na manggulo kayo against Taiwan, ang kakaharapin ninyo is the US. No? Yun ang no? And the US will be behind Taiwan's modernization of its military. Kasi yan din, isa pang overdue yan. No? Although malakas nga ang Taiwanese military, kumpara naman sa atin, no? But that military is still in need of modernization. No? And this also paves the way for more American support to Taiwanese military modernization. So yun basically yan. No? That's to send strong signals to the US, to Beijing. No?
And as for the presence of these vessels, naman, they are there for the specific reason to protect Pelosi. Now that she's gone, no? I mean, once she's gone, no? Then, or pag nag-die down yan, or they reduce the little number of vessels. No? Pero kung itutuloy ng Beijing yung yung kanilang blockade, then expect the Americans to continue the reinforced presence that they have there, no? to stabilize you or to prevent any untoward incident. No? Okay, ganito pa, granting and God forbid, wag namang mangyari tuloy, yung China ay nag-invade siya sa Taiwan. Anong epekto ito sa Pilipinas given 200,000 more or less OFW nandiyan at meron tayong umiiral na Mutual Defense Treaty with the US, Mr. Custodio, sir? Gaya na sinabi ko sa iyo, di ba? In terms of, doon pa lang sa the seriousness of a blockade on Taiwan will actually have a bad effect on our economy, no? Because now that you've mentioned about the presence of Filipino OFWs, no, you would expect that there will be a lot of disruption done on Taiwan's economy, no? And that might lead to problems in remittances at the very least, no? Wala pa tayo sa gera, no? So you can imagine, of course, kung anong effect yan sa Pilipino, sa mga pamilya na nagre-rely sa 200,000 na mga OFWs na yan. Now, pag magkakagera dyan, no, then you can imagine the humanitarian crisis, no, of how are you going to repatriate 200,000 Filipinos, no, from even though sabihin natin malapit lang yan sa Pilipinas, no, and adjacent actually, kasi halos katabi natin ang Taiwan, no? But still, it's a physical impossibility to remove 200,000 Filipinos in a short span of time, no? Lalo na in an active conflict area, it's very, very difficult to do that, no? Na ganit kalayo, no? Last time, major evacuations na parang Dunkirk sa 1940, no? Ganyan scale ang gagawin mo sa daming ships, ang daming aeroplano na ipapadala mo, no? Just to get them all out. Granted that you can get them all out, no? Paano ba i-organize yan? Ngayon, since meron naman tayong Mutual Defense Treaty, any attack, automatically we will be drawn into that conflict, no? By virtue of either the fact that we might be one of the areas that the Taiwanese will withdraw to, no? Yung, let's say, the Air Force needs to take refuge, no? Pwede silang lumipad into sa islands that are near them, Okinawa, the Philippines, being Luzon, to be precise, Luzon being possible. Remember that you should not forget that in 1941, December 1941, and we're talking about 1941 technology, the Japanese launched their attacks against Clark from Taiwan, then known as Formosa. So ganoon kalapit yan, no? Kung kaya ng 1941 standards na magpadala ng airstrike from so you can really see na ganun kalapit ang Philippines, ang Luzon exactly to Taiwan, no? So perhaps in an evacuation of Taiwanese military assets, no, it might be done. Luzon might be one area that they may go to, no? Now if the conflict is fast-paced, I don't think there will be niceties involved. Automatically, baka mag-position na dito yung mga allied troops dito sa area na to as a way to forestall, no, any possible Chinese activity to divert or distract yung mga forces that are converging on Taiwan, no? Like for example, pwede kasi din manggulo ang China sa West Philippine Sea area, no? In other words, kapag nangyari yan, pupasok ang US at naglabanan ng US and China, well, kung nagawa mo na ang last will and testament mo, gawin mo na. Kung hindi mo pa nagagawa. Kasi baka mag-degenerate into World War III yan, no? So yun naman ang ayaw natin mangyari, di ba? Okay, isang punto na lamang, Mr. Custodio. May report kasi, may get 20 Chinese fighter planes pumasok sa Taiwan Air Defense. Normal ba itong nangyayari o signal ito ng military action ng China against Taiwan? Mr. Custodio, sir. Kasi hindi lang gagamitin ng US, pwede rin i-seize ng China. No? Kasi unahan no?
uunahan yan, no? So kung lumawak ang labanan, unahan na yan. So ang pwedeng gawin ng China, they will try to seize areas that may be conducive to interdict or yung i-disrupt yung mga Amerikano, no, sa paglapit nila sa Taiwan. So posible pumasok sila sa Luzon. Kung hindi kano yan, China naman, no, galing from their bases in Hainan and the West Philippine Sea, no? So pwede mag-project there, no. You might talk of, it might be airborne landings on Subic and Clark, no, of Chinese airborne forces, no? So yung gano'n, no, to seize air bases. Tapos papasok dito yung mga PLA Air Force, no, naka-base sa Woody Island, sa Hainan, para maging kasi ever since na nawala ang US bases dito, nga, magandang infrastruktura natin dito, napakaganda, napakalawak ng mga strategic position natin, pero walang defenses. Kulang ng defenses. Kaya kanina may kausap akong sundalo. Tinatanong niya sa akin kung ano ba ang posibleng effect, no, ng any crisis sa Taiwan. Sabi ko sa kanya, i-monitor mo ang commanders mo, no? Kung biglang mag-issue ng red alert yan, alam mo na mangyayari, no? Delikado na. Ganun. Sabi ko sa kanya. Kasi posibleng ma-apektuhan tayo. Kasi at the end of the day, real estate tayo ng mga bansa. Ngayon, dahil like in 1941-42, the Japanese wanted us kasi strategic ang location natin. No? Same thing with Americans in 1898. They also wanted us because of our strategic location. Now, in the 21st century, kasama tayo sa tinatawag na first island chain ng China na kailangan nilang sakupin para makapag-project towards the Pacific Ocean. So yan yung kamalasan natin in a way na we are a strategic location. So a strategic location with very, very weak armed forces. Okay. Yung sana tanong ko sa iyo, no, ang Clark at Subic dating US bases, ano. Anyway, maraming salamat. Binigyan mo kami ng background din sa military history, lalo na sa World War II situation at comparison ngayon. Maraming pong salamat. Isa pong military historian, international security analyst, Mr. Jose Antonio Custodio. At good morning po sa inyo. Thank you very much, sir. Okay, thank you very much to. Okay. Samantala, sa iba pang balita naman ng COMELEC Chairman na si Garcia, nais na magkaroon ng sariling gusali ang COMELEC. Alamin yan sa nakalap na balita ni Bombo Jovino Galang. Plano ni Commission on Election o COMELEC Chairman George Garcia na humirit sa mga mambabatas na mabigyan ng budget para magkaroon sila ng bagong opisina. Kasunod ito sa pagkakasunog ng bahagi ng kanilang opisina sa Palacio del Gobernador sa Intramuros, Manila nitong linggo. Ayon kay Garcia na napapanahon na para magtayo ng sariling opisina ang COMELEC sa kanilang 3 hektaryang lupain sa Macapagal Avenue sa lungsod ng Pasay. We will have to make the necessary request and we will have to proceed na with all other procedures such as yung NEDA. Kinakailangan kasi yung NEDA. And then siyempre yung design. And don't you worry, may design na po kami several years ago. It's a green building. Na dati po yung mga medyo nakatatanda na sa atin dito, nakita niyo po dati yung model ng building namin na 8 floors po yun eh. Green building siya. That will include everything, including the warehouse, including practically lahat ng pangailangan, media center, etc. Nandun lahat. It's a 3-hectare property. Hindi namin kinakailangan punuin yung 3 hectares. Napakalaki nun pag ginawa natin. But it's 3-hectare property. And therefore, we have an elbow room on what to do with this property. Building will cost 8.2 billion pesos. 8.2 billion pesos. Malaki, sobrang laki. Kasi nga po naghihirap ang ating bansa. Binaliwala rin ni Garcia ang mga batikos sa pagkakatalaga sa kanya sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos na ito ay mabypass ng Commission on Appointments noong nakaraang administrasyon. So, ibig sabihin, I'm prepared. No problem. My life naman is an open book. So, maybe I hope lang, sana the center of everything during the hearing will be focused on policy direction, on how, paano mapapabuti ang Commission on Election. Ito po yung sakripisyo para sa bayan. Alam niyo po naman, muli, inuulit ko yung sakripisyo sa isang kalagayan ko sa pagtanggap ng ganitong klaseng posisyon.
Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! Samantala, sa puntong ito, dumako tayo dyan sa Taguig City. Bubuksan ngayong araw yung public viewing. Pero simula ito sa mga piling mga sektor muna dyan sa labi ng dating yumaong Pangulong Fidel V. Ramos. Bombo Marlene Padiernos, kumusta ngayon dyan sa Heritage Park, Taguig? Go ahead, Bombo Marlene. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar, Bombo Ever. Dito nga tayo ngayon sa Heritage Park sa bahagi ng lungsod ng Taguig, kung saan nakalagak itong mga labi ni dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Sa ngayon, Bombo Elmar, Bombo Ever ay nanatiling limitado pa rin sa mga kaanak, sa mga opisyal ng gobyerno at dating miyembro ng kanyang gabinete, at gayon din doon sa foundation na kanyang binuo, yung Ramos Peace and Development Foundation Incorporated, ang pinapayagang magkapasok dito para magpaabot ng pakikiramay doon nga sa pamilya ng yumaong dating Pangulo. Pero kagabi, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay nagsimula na magpadala ng mga wreath o yung bulaklak ang ilang mga matataas na opisyal tulad ni na President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte, Senate President Juan Miguel Zubiri, former Senate President Vicente Soto III, at gayon din yung iba pang mga sektor at individual na nagmamahal dito kay FVR. Dito, Bombo Elmar, sa pakikipag-usap natin doon sa coordinator nitong wake nga ni dating Pangulong Ramos, ay sinabi na required sa lahat itong RT-PCR test bago mapahintulutan na makapasok doon mismo sa loob. Bale sa ngayon, hindi pa tayo pinahihintulutan na makapasok since limitado pa nga itong pinapayagang mga panauhin sa loob. At paglilinaw natin sa public viewing, hindi pa tinitiyak pa nila o pinag-uusapan pa kung kakailanganin ng RT-PCR test o antigen test para mapayagan itong mga iba pang nagmamahal kay former President Ramos, Bombo Elmar, Bombo Ever. Buti dilida po yun. So napakahirap pala. Kung yan ang pinag-uusapan, kung pupunta ka dyan, naka-antigen test ka, so yung mag-effort ka talaga ha. So ang public, sa linggo pa, pero ngayon, ngayong araw, anong mga naka-line up ngayon dyan? Napapayagan ng sektor muna, Bombo Marlene? Ngayong araw, Bombo Elmar, limitado sa government officials, yung dating cabinet members ni former President Ramos, at yung mga kabilang nga doon sa foundation na kanyang binuo, yung Ramos Peace and Development Foundation, yung pinapayagan na makapasok. Bale yan, by schedule yan, Bombo Elmar, so hindi sila pwedeng agad-agaran na magsabay-sabay na dumating dito. So ito, bilang bahagi na rin ng health and safety protocols na pinapatupad, ay ginawan sila ng schedule nitong nag-aasikaso ng pamilya ni former President Ramos, Bombo Elmar, Bombo Ever. Anong oras yan? So kung government officials ngayon at iba pa, yung foundation niya, mga official dati ng Pangulong FBR, anong oras magsisimula, Bombo Marlene? Bale, actually ngayon nag-start na mula 7 a.m. hanggang 2:30 p.m. Yes, government officials yung mga pinapayagan, and then 3 p.m. to 4:30 p.m. yung mga members o dating members ng cabinet ni former President Ramos, at gayon din yung foundation nga na binabanggit ko kanina. Mamayang alas 5 ng hapon ay magkakaroon ng service mass, at yan ay papalabas din via FB Live doon sa page na doon sa page na FVR Legacy na kanilang pinapairal, Bombo Elmar, Bombo Ever. At ayun nga, sa pagkasapit naman ng 6:30 p.m. hanggang 8 p.m. naman ang gagawing prepared tributes, Bombo Elmar. At pagsapit naman ng 10 p.m. magtatapos itong visiting hours para sa wake. So hanggang August 6, Bombo Elmar, ay limitado itong viewing sa wake ni dating Pangulong Ramos. Pero pagsapit naman ng August 7 at August 8, Sunday at Monday, ay bubuksan na sa publiko. Yun nga lang, hindi pa malinaw kung itong publiko ay papayagan o i-require pa rin na magpakita ng RT-PCR test result of Bombo Elmar, Bombo Ever. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Marlene. Live mula dito sa Heritage Park sa bahagi ng lungsod ng Taguig, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo!
Samantala sa iba pang balita, ang LCP President at Cebu City Mayor Mike Rama nagpahayag na dapat respetuhin ng intellectual property ng isang pelikula at hindi dapat magpaapekto kung hindi naman ito totoo. May nakalap dyan na balita ang Bombo Radyo Cebu. Yes, Bombo Bombo Elmar, hindi dapat maging judgmental at dapat ay igalang ang intellectual property ng isang pelikula. Ito ang naging pahayag ni LCP President at Cebu City Mayor Michael Rama kaugnay sa kontrobersyal na trailer ng Made in Malacanang kung saan nakita ang isang kamukha ni dating Pangulong Cory Aquino kasama ang mga madre ng Carmelite Monastery na naglalaro ng mahjong. Sinabi ni Mayor Rama na kung hindi ito totoo ay dapat hindi maapektuhan at walang sinuman ang dapat na magalit. Dagdag pa ng opisyal na may movie board naman para suriin ang pelikula bago ito ipalabas. Kaya naniniwala itong walang offensive na eksena kung kaya't ipinalabas ito sa publiko. Sinabi niya Mayor Rama na kailangang tingnan ang kabuuang larawan ng pelikula at huwag gumawa ng anumang konklusyon. Ating pakinggan si Cebu City Mayor Michael Rama. Let the director, there is nothing to be afraid if it is the truth. Number two, if it is not the truth, then you don't have to be affected. This is intellectual property where we should also be respecting. We should not be onion skin. We should not. Just like kami sa politika, anything goes when it comes to exercise of freedom. My position is always from the point of view. Ating napakinggan ang pahayag ni LCP President at Cebu City Mayor Michael Rama. Bombo Bombo Elmar. So Bombo Suset, manonood din muna si Mayor. Actually, yun din ang sinabi nitong si Senator Amy Marcos na panoorin daw muna. Anyway, hindi mo pipilis din lahat kaugnay nitong controversial na pelikula na ipapalabas dyan. How's that dito sa ating bansa, Bombo Suset? How's that? Yes, Bombo Elmar, tama ka dyan. Sabi pa nga ni Mayor Rama sa ating eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu, sabi niya na I haven't watched the movie, Bombo Elmar. Kaya sabi niya na wag mo ng judgmental at igalang ang intellectual property ng nasabing pelikula, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Suset. Mula rito live sa lungsod ng Cebu, ito si Bombo Suzette Bacasora Falls para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Samantala, kwento naman ng pagligtas ng Pinoy ship captain doon sa mga Bangladeshi national doon sa Mediterranean Sea. May nakuhang impormasyon ng Bombo Radyo Kalibo. Nasa 46 na Bangladeshi nationals ang nailigtas ng mga Pinoy seafarers matapos na masiraan ang mga ito ng bangka at nagpalutang-lutang sa gitna ng Mediterranean Sea. Sa panayam ng Bombo Radio Kalibo kay Ship Captain Jesus Cadil Teodosio, tubong bayan ng Balete, Aklan na nakatanggap sila ng tawag mula sa Maritime Rescue Coordinating Center sa Rome, Italy habang papunta ang kanilang barko sa Valencia, Spain. Mula sa bansang Egypt na may distress boat ang nangangailangan ng tulong. Kaugnay nito, kagad niyang pinulong ang kaniyang mga tauhan at kahit isa sa mga ito ay walang tumanggi na tumulong kahit na may banta ng COVID-19 at monkeypox virus. Kaagad aniya silang nagplano para sa rescue operation at mga ito ay nanghihina na at sa tingin nila ay hindi naabutan ng kinaumagahan kapag nanatili pa ang mga ito sa dagat dahil sa gutom at dehydration. Batay sa kanilang investigasyon, ang mga Bangladeshi ay nag-apply ng trabaho sa Libya upang matustusan ang kanilang pangangailangan sa pang-araw-araw dahil sa hirap ng buhay sa Bangladesh. Ngunit minaltrato mano sila at binugbog kung kaya't nagdesisyon ang mga ito na tumakas gamit ang nabili nilang bangka mula sa kakapiranggot na naipon sa kanilang sahod. Nagsiksika ng mga ito sa bangka, ngunit pagdating sa kalagitnaan ng dagat ay nasiraan sila at naubusan pa ng gasolina. Pagka-rescue ng mga Pinoy seafarers sa mga workers ay kaagad nila itong itinawid sa Sicily, Italy at iturn over sa kaukulang ahensya na makakatulong sa kanila. Pakinggan natin ang pahayag ni Ship Captain Jesus Cadil Teodosio.
So as per their statement, nakunan ko ng video na yun nga, minamaltrato sila, binubugbog sila, sinasaktan sila. Nag-decide na lang sila na mag-ambag-ambag, makabili ng bangka, makabili ng motor, then umalis sila ng madaling araw daw doon sa Libya. Tapos nagpalutang-lutang plano nilang tumawid papuntang sa mainland Italy or sa Sicily. Hindi na sila nakaabot doon, hindi pa nga nakaabot ng kalagitnaan. Tumirik na yung makina nila kasi overloaded sila sir. Bilang 46 katao, imaginein mo yung puro adult ha, matataas, matatangkad na mga tao yan. Yan ang ulat mula dito sa Bayan ng Kalibo para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ninyo Regine Teodosio, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na medyo bagyang humina lamang halaga ng piso kontra dolyar at ayon dito sa palitan ng isang dolyar katumbas sa Pilipinas 55 pesos and 39 centavos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos 0.05 centavos. Singaporean dollar naman 40 pesos 0.06 centavos. Saudi Riyal ay 14 pesos 0.74 centavos at ang euro katumbas sa Pilipinas 56 pesos and 31 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating mga balita mula sa Bombo News Center Makati at live via satellite. Kami po ang inyong mga nakasamang ng hatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa malatunturan Bombohanay Big Time adlaw sa Webes Petsa 4 sa bulan na sa Agosto sa mga tig 2000 Vianeros. Unang adlaw sa Webes sa ikawalo nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa maya syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas, sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time.
Sabong nga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Uputan na kita sa Lasan Nueva Media nga atak na sabong nga aga. Sagdalong nga sa inyo sang dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sabong man mga balita sa batag sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang dalaki nga ginabono kay nasa nga kagahon na dira sa Alice Street, Barangay Singkang Airport. Ang clerk sa Barangay Hall sa Barangay Singkang Airport nagpalangata diri sa condolence si po ng Barangay Rosini Distrito. Kagasubong man may raman sa pahayag ang iloy sining biktima nga si Reynaldo Apuhin. Halin man siya kay sa Maya Barangay Hall pero subong blanco pagid ang aton ng mga otoridad kung sino ang nagabuno diri sa nasambit nga biktima. I-check na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Ang mga pinuno nato ng mga department head sa NGC o po naman si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nagpatigayon sa strategic planning kagasubong man budgeting workshop dito sa Boracay. Halin Agosto watras nito October 5 nga pirme gina sa Boracay ano gina matahuma dira no ano gina yan ang maritain sa paminsaron sa mga department heads kung na dito patigayonon. Amo man ako nakaisa sa mga punong barangay bala magabatigayon na sang seminar o mga workshop dapat sa may islagi na sang Boracay. I-check na karon sa report ni Bombo Ansindol Sorilia. No terminal policy sa downtown area sa Bacolod kapatuman na sa Bacolod Traffic Authority Office. Sa mga balita national, ang bagong ginabutang bilang chairperson sa Commission on Elections ang nag-considerar na sa pagpangita sa bagong building nga mo ni ang butangan sa opisina sang poll body kasunod sa sunog nagligad nga Domingo. Pero confident man na diri mga election na watchdog sa pagpungko ni Attorney George Garcia bilang chairman sang COMELEC. Ang ginakapod dito nagkaroon ng convener sang kontradaya Professor Danilo Araw. Palasyo sa Malacanang, Banuan, nagapasalig ang hatagan ng State Funeral si President Fidel V. Ramos. Hatagan na siya sa full military honor sa Agosto 9. Ang Malacanang nagapasalig in place sa diri ang mga programa sa gobyerno para mabuligan ang ining kapigaduhon o kung napagalibantar sa pangabuhi sa mga Pilipino. Kasunod din isang resulta sa survey nga halos katunga sa mga Pilipino nga nag-responded sa nagpahayag ang naghambal nga ila ginakonsiderar ang ilang pamilya bilang pigado. Sa report by the way sang Commission on Audit nagpahayag nagbakal ang Department of Education sang 2.4 billion pesos nga mahal pero outdated na nga mga laptop para sa mga manunodo sang tuig 2021. Sa balita international, U.S. House Speaker Nancy Pelosi nagbiya na sa Taiwan na pinaagi sa pagsakay sa American Air Force jet padulong na subong sa katupad nga South Korea. Pero siling nga diri sa mga analyst mga suffer sang cost banwa o kung malain nga epekto ang Taiwan kasunod sang pagbisita sang U.S. House Speaker. Nagpanawagan naman na diri ang Foreign Minister sang China ang ining pagbisita dito ni Pelosi ang pag-interfere nila sa ilang kaugalingon nga soberanya. Nagpahayag ba na diri ang grupo sang pito ka mga dalago nga mga pungsod o kung nga group of 7 industrialized nations nga wala man sang justification sa sining ginapatigayon nga aggressive military drill sang China sa Taiwan Strait.
May mga naghahambalang ang Taiwan, China daw medyo nagatulotayada na subong para sa gyera. But lauman naton nga mayara pa man sa mga paglugpaya drakon sa bagay ang China negosyante ni sila mo. Sino man yabe maka-afford nga mag-engage gidya sa gyera nga perte ka costly sa gyera. Galing nga kaya kung kaisa nga pangakig sila kayang Estados Unidos man nga dan gapulo patunga man pero kon alanganin na ganing ginabayan man lang nila. Basta may bila kita karon na kamakotora na to dito sa may Taiwan na maistorya nato na kaya ilayang pagpahayag banwa at hindi ba na sila apektado kaya normal man lang yung sitwasyon. Pero kung nabasahon na to niyan, matyagan ko no matayadahay na to sila nga duwa. Sige, kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang lalaking nasa puwan na way nasang kabuhi kay nahdra sa tubang sa isa kabalay sa Alice Street, Barangay Singkang Airport ang nakompirmar nga ini siya ang clerk man mismo sang barangay hall sang Barangay Singkang Airport. Ang biktima mo ni si Reynaldo Apuhin, residente man sa Purok Sampaguita 2, Barangay Singkang Airport. Ginapahayag gadring halin man siya mismo kay na sa barangay hall pero way pagid subong sang sospetsado or way pagid sang impormasyon kung sino man yang nagbuno sa iya nga pati iya agdang mayara sang pilas tugas sang pagbuno and kung ano ang motibo sang sospetsado. It's either isa lang ang suspect or sobra sa isa. Pero ano ginabing rason nila kung nga ang ginbuno ni nila ining biktima nga clerk sang sekretarya dira sa may secretary sang barangay hall sang Barangay Singkang Airport. Ang biktima nga ninti possibly papauli na sang siya ang ginlambatan man na or sugat anaya sila nano nga sistema. Or basigin try ni sang suspect nga hold up po ng ining biktima or ano pag ginadira nga mga rason. Kaya para sa Iloy, why man niya nakapanugid ang bata niya nga mayara sang kontra, nga mayara abisa nagahingabot sa yasa niya kabuhi, nga possibility amo ning rason kung nga ang siyang pinatay gid. Kay na sang kagahon, hindi pa ni subong matumod kung ano gid siya oras pinatay sa tubang sang isa kabalay dira sa Alice Street, Barangay Singkang Airport. Mayroon dali sang pahayag si Punong Barangay Rosini Distrito, kagasubong man ang Iloy sang biktima sa piyakalinya with Bombo Carla may defensor. Bombo Carla sa report. Come in. Bombo Carl. Okay. Sige, kaya parang makuha na ito na diri sang pahayag. Ang ilasan ng mga barangay official kay mismo si Punong Barangay Rosini Distrito amo ni nagkadto dira sa area may nagtawag bikati mayara ba niya sang barangay ambulance sang Barangay Singkang Airport. So kun mayara dira sang mga respondihan amo ni ginatawagan sa mga pumuloyo. So amo man to kay nang nagrespond dira sa area sa Alice Street, Barangay Singkang Airport pag pakaya nila natukiban nga pinatay nga ni amo man ni mismo ang clerk sa barangay hall nga si Reynaldo Apuhin. Di masubo ini nga balita para sa may area sang Barangay Singkang Airport kay ang ilang paglaragway diri sa biktima mapisan ini siya nga empleyado. At the same time, nunigid balaya mauyang ang ginahatag sa iyang sweldo sa gobyerno since nga nag-perform siya sang husto dra sa ilang barangay hall. However, kaina, morning na to kibana na sa puwan lang siya dra nga tiway na sang kabuhi, may pilas sa tugas sang pagbono. Amo ni ginagoma sang biktima nga sinasiling nga tana initially sobra ni sa duwa ang yang pilas mo. Mira siya sang igo
sa iya sining agtang and then sa iba na pang parte sang lawas. So, kung na kaysa, masuling kaman nga tikanang London, gidring police visibility o kung ang pagpulo patrolya man balas sang mga otoridad. However, ining area nga ni interior streets na niya, interior street na nimo. Adra sa may barangay Singkang Airport. So kita nagpalabot sang condolences sa pamilya Apuhin sa nadangatan sa ning clerk sang barangay hall adra sa may nasambit nga area maning masubo nga na-record kaina tay subong blanco pagdiri ang Bacolod Police Station 8 kung sino ang suspetsado diri sa nasambit nga krimen. From barangay Singkang Airport, Bombo Carla Defensor sa report. Come in. Yes, Bombo Arlene. So, isa ka clerk sa barangay Singkang Airport, Bombo Arlene, ang ginapatay kagaina sa kaagahon sa May Ali Street, barangay Singkang Airport, Bombo Arlene. So, usisa ini naton si punong barangay Rosini Distrito, Bombo Arlene, punong barangay sa barangay Singkang Airport. So, kumpirmaran niya nga isa ka clerk no ining si Reynold Apuhin. So i-correct nato na Bombo Arlene no iya sininga name correct ini. Yes, Bombo Arlene, Reynold Apuhin. Okay. 33 anyos kag residente man sa barangay Singkang Airport, Bombo Arlene. So suno kay punong barangay Rosini Distrito, isa ini ka clerk ining biktima kag mabuot ini mabinuligon ini Bombo Arlene no kung lantawon siya ni Permi ang ginatawag sang pumuluyo o kung mangayo balabulig dira sa area sang barangay Singkang Airport, Bombo Arlene. So antis ini nagluntad ang insidente sa impormasyon ni punong barangay Rosini Distrito, mayari ini sila nga ginaubra dira sa barangay Singkang Airport nga city barangay hall, Bombo Arlene, kay may palaabuton ini sila nga outreach, may program ini sila Bombo Arlene no. So ini siya wala man sang single nga motor nga ginadala kay siya isa ka athlete Bombo Arlene. So naanad na ini siya nga nagalakat kag jogging Bombo Arlene no. So kaagaho alas 11 ari pa ini siya sa barangay hall Bombo Arlene. So mga alas 2 sang kaagahon ini luntad ang insidente Bombo Arlene. So suno man kay punong barangay distrito. Mga ano oras, Bombo Carl? Bombo Arlene. Mga ano oras? Mga alas 2:11 sa record sa kapulisan, Bombo Arlene. Alas 2:11 kag suno man kay paano punong nila barangay. nabalan nga amo na oras ng tabo? So Bombo Arlene, amo man na ang impormasyon nga nakuha nila no diri sa may dira man mismo sa Tag-iya sa uso sa tubang ni balay sang dako nga balay bala Bombo Arlene kung sa diin na sapwan ini nga biktima Bombo Arlene. So dira man nila nakuha. Nabatyagan nila? Bombo Arlene na amuning aton sininga aton nga iga pa kumpirmahan gid sa aton sining kapulisan kaya impormasyon naton. Balaan na nila nga alas 2:11 na tabo nga nadangatan pa mo na oras sa dira. Abugay na dugayan gan Bombo Arlene no amuning aton sininga kuan man sa impormasyon sa aton sininga kapulisan na Bombo Arlene nga adlaw na no kagay na mga before 7 nakita dito nakapadulong kag bag-o lang gid yaging kuha ang bangkay sa ni Reynold Bombo Arlene kag ginpakagtuan pa kag akon kagaina pag-abot naton dito yadto man dito ang Soko Bombo Arlene dito sa gani kay man kon nabalada nila temprano pa nga abugali na nga exact time nga natabo ti tani basin na salbar patong kabuhi kay kabuhi ginalagas ta demo. Amo gid gani Bombo Arlene no. So pero Bombo Arlene ang impormasyon na mga alas 2 amo na ang nakuha naton kay punong barangay distrito. Same time man sa gipagwa man sa ato sininga kapulisan alas 2 sang kaagahon Bombo Arlene kag ini ang pagkakilala ni punong barangay distrito sa kay Reynold Apuhin mabuot kag mabinuligon gid Bombo Arlene kag wala man ini sila sa ideya o kung wala man sila nahibaluan nga may kontra kung may kontra ini nga biktima Bombo Arlene. So pero ang balay nga ni wala ni CCTV camera do Bombo Carl. Amo pa ning ato ni anon gid Bombo Arlene kay tidako man ini nga balay kag isa pa Bombo Arlene na akon lang taon do permigid ini niya nga area ginalabyan sa nga
pumuluyo galing kay alas 2 nga kagahon amo pa ning aton lataw ko mayara sang CCTV kay kagayna gid Bombarlin wala gid nakakuha no kumayara sang CCTV ang area Bombarlin. So Bombarlin, pamatian naton ang pahayag gikan kay punong barangay Rosini Distrito. Bamo Carl, bali ang victim halin siya sa barangay hall, papuli pa lang. Yes, sa Bombarlin namo nang information nga nakuha naton nga halin ini siya sa barangay hall kada papauli na ini siya sa dira sa may Purok Sampaguita to Barangay Singkang Airport. So halin sa kung sa diin ini siya na sa Puan Bombarlin, mayara na da bangga nga pawala. So dira na area may lalakton pa siya. Iti ba si may ginobrato siya nga ginawa niya man to hingagaw? Yes, sa Bombarlin amo na ang impormasyon man naton nga nakuha sa iya sini nga Iloy nga kung may ubra ini siya Bombarlin o kung may ginaubra ini siya gusto niya gid nga tapuson Bombarlin. Okay. Yes, Bombarlin, so pamatian nato na pahayagikan kay punong barangay Rosini Distrito. May nanawag lang sa dira nga may natumba, may yara gayda na da. Nang sanguli pagkadto sa ngamon nga ambulance, kag pulis nang nakilalaan mo na si Reynold Apuin na mo na gayda da. Okay. So kap ano ni ang background sa ni Reyna Apuin kap? Si Reynold, isa man na sa empleyado naton sa barangay, mapisan, buot, kag way gid man sang kontra. Kag diri man siya gi-star sa tabuan niya. Nang way gid ko pamangkot ko kung may kontra sila iti do wala gid kay ti amo man sa ginakatuan sa mga nanay kag kabataan di kay makipag-amigo man siya. Damo ng amigo ni sa bilog nga barangay mismo. Ano siya kap tang tanod? Clerk na siya namon sa opisina sa sekretarya namon. So kumbaga do wala man information niya na bato niya nakontra sa iyo. Wala gid kay ti amo man siya gani ang nagaplikora kag ginapayon ang bulig kag nagabulig man sa puro. Okay. So kap information buno o buno siya sa una sa liog pagkaya yagina sa dugan may ara siya kuno igo. Oo. So bali ano gini oras sa tabo ka? More or less siguro mga past 12 basta low na before 2 basta mga between 12 to 2 AM siguro. So kaagahon? Kagahon siya. Hindi siya halin ko naman? Sa nagwa siya sa barangay mga do 11:45 kay ara ko to mga empleyado kay may gintapos pa to sila parte sa medical mission nga palabuton. Napo ato pa to sila gabi. So nakatulugan sa ganun sa barangay man gabi. Kaya nagpuli siya. Galing galakat lang to siya. Pero layo na niya sa barangay. So anad naman yung tao ganun kung siya daan kay atlet ni siya gadlagan galakat lang niya magpuli siya. Wala siya service? Wala na siya, hindi na siya kung pagpadulong siya sa barangay kisa sa bangga na siya kay gusto na maglakad. So wala niya mga related issues o kontisa sa iya siya? Wala gid na siya, wala gid kay bata wala gid kay 33. May pamilya? Way siya pamilya, mama kay papa utod lang. Okay, 43 years old. 33 yes sa Bombarlin kag ati suno man sa Iloy di Reynold Apuhin Bombarlin. Ini siya manug birthday this coming 18 Bombarlin, 34 na ini siya Bombarlin no. So gin padulungan man nato ng iya sini nga Iloy Bombarlin dira man sa area sa Barangay Singkang Airport. Susuno kay Ma'am Pasita Apuhin aya sini nga bata ti ang pagkakilala niya Bombarlin isa mabuot Bombarlin kag mabinuligo ng iya sini nga bata. So iniya gani ang mismo bata. Galing mas tawag sa iya no dira sa Singkang. Yes, si alias Bibi ini siya Bombarlin kag ini siya nakasulod ini siya sa barangay Bombarlin, Barangay Singkang Airport nga sa iyaman nga pagbaka-baka man bala Bombarlin no. After mga 10 years na ini siya sa service kon na nag-ubra dira sa may barangay hall sa Barangay Singkang Airport Bombarlin kag wala man sang impormasyon iya sini nga Iloy kung mayara ini siya sa nga ideya Bombarlin kag wala gid sang ideya iya sini nga Iloy sa natabo sa iya sini nga bata. So kaghapon Bombarlin ginsugo niya ining si Reynold Bombarlin nga mag-withdraw gamiton ang ATM sang iya sini nga amay.
nga pang dialysis Bombarlin. So siya nag-withdraw sang pang dialysis buwas nga adlaw sang iya sini nga may kuntani Bombarlin. So Ti ano dalan niya ni kagabi? Bombarlin, Dalan niyang kwarta? yes, Bombarlin, amo na ang impormasyon naton nga nakuha sa Iloy nga mayara ini siya sang 3,500 kag ATM sang iya sini nga amay. So amo ning aton sini nga iga-follow up sa kapulisan Bombarlin kung may na-recover nga kwarta. Yes, sa Bombarlin dito sa mismo nga biktima Bombo Arlin kag ti ini naghambal pa ini siya sa iya sini nga Iloy kay tungod nga may ginaubra ini siya sa barangay hall. Nagambal pa ini siya nga mapauli ini siya alas 4 sang kagahon Bombarlin ti suno sa Iloy ti delikado no, hindi siya magpuli kagahon bangod nga delikado Bombarlin kag nagligad adlaw nagpanyaga ini siya sa ila sini nga balay nakasapatos siguro hindi ini permi nakitaan sa iya sini nga Iloy nga nakasapatos ini siya Bombarlin. So, nagsugrason sa sayang sini nga Iloy nga may kagtuan ini siya. So, ginpatawgan siya sa tricycle sang iya sini nga Iloy nga malapit man dira sa ila sini nga balay. Kag ginpalibara niya ini nga hindi na lang Bombarlin kay bangod nga mayara ini siya sa nga pagahapitan pa. So, wala naman lang nag-usisa ang iya sini nga Iloy Bombarlin kay ti ang iya sini nga bata do permi dira ginakagtuan kag ginahingyo ang bulig. So, amo man na nakambal siya nga mabinuligon ang iya sini nga anak Bombarlin. So kagay na sang aga ginpabalo na lang ini siya nga ang iya sini nga bata wala na Bombarlin o kon nasapwan na lang gid dira sa may Alice Street Bombarlin. So ginpadulungan niya ini gindalaan niya ini gani sang holy water kag sang Rosarito Bombarlin. So Bombarlin kumbaga daw nakapabatsyag na nung bata niya. Mo nang hindi yaman gid na ekspektar ang matabo sa iya sini nga bata Bombarlin no, pero kay ti ang first instinct niya lang gid sang nabalaan niya nga amo nang natabo sa iya sini nga bata, ang una gid niya ginkuha is ang holy water kag ang Rosarito Bombarlin. Okay. Siya sa Bombarlin. So pamatian nato ng pahayag sa gikan sa Iloy ni Reynold Apuhin nga si Pasita Apuhin. Kung may malubraho nga hindi ang tapuson niya gid na malamins, then dira na lang na siya mahigda. Pero kung ang money ara sa iya mapuli na siya 4 o'clock 5 hindi pa delikado, okay lang ko nanay kung kuway ka nadlik na wala amo na bilang. So ba't sing ganun, uyat niya pa tong kwarta nga gin-withdraw niya sa bangko? Mga para kung tani sa pang-dialysis niyo mo? 3,500 plus ang ATM. Amo lang nag-reveal niya sa akon. Di kahapon, kung nga naka-tennis, kagit, niya may katuan. May pamilya sa barangay. Amo na bala. Pero wala na ko na-go farther. Di niya nanay, nakakuha na ko 3,500. Lingkumbi, bakal na pa-disalmate, mga gamay-gamay lang para may kalingawan man kami ni tatay. Sa pagkaaga ni Iloy, naksikita na si Bibi. Yan, aksidente, kadasig, pero lagid ko idea kung ano. Nang basta lang talang ko kung ano ko. Dinalaan ko sa holy water, kag Rosarito. Yung ko ba, kabulig pa ko in some way. Kay bata ko naging training ko man pang basta sling ko while you are in sa barangay sling ko kung may isang sinabtanay man da kay hindi ka inang kabalo ko nga bisan overwork ka kaya mo kay tungod sa imo AIDS. So along the way mga muyo ka like abi tatlo ka or father para guidan ka ng Holy Spirit no nga makayanan niya. Siyempre, ging bata ka. Anong bata? Ma'am, antasin na kaya. May kontra ang bata? Wala man na siya panugid. Pero sang Wednesday, nagkaon di siya. But sila may ulubrahon. Then, pasakay ko sa tricycle. Kay tutong, singya kay tutong nga dira malang. Hindi na lang nang to kay may agyan ako. Wala na ko idea. Kay si Bibi na, mabinuligo na mo. Ang isa yung gintandaan ko nga tani ipasaylo kay kung IT kat siyempre daw medyo ang salary base. Nang ti aga pa na. Nang ma'am ara si Bibi ko hindi na ko ma'am wala na. Nang
tani mabulig tiga ning kung ari pagkatulog bibi pwede ka di nang hagimos dito lang ta karon di pamahaw na makadto ta sa ospital, provincial hospital gali. Si Bibi, hindi man na sa lawayon mo. Hindi na saya. Ipos lang ang sang wala ako nakapensyon. Hindi siya nakapangita idea like pang dialysis ng tatay 2 times. Then, sang uli, ko ibaligya ko ang Pam Heaven ko kay for latters purniro gali ang tricycle para nang ka-augment ng financial support. Sang uli naman ang Pam Heaven, wala man tumakwan, ginbawi naman ako sa lakton nga story. Ang bata ko na lang nagbakal ay Santos. Dason, inang ikuan ko lang, gibaligya ko lang na para maano bala. Kaya 5 until such time nga may pensyon na ako. So in short time, binuligon? Binuligon kung diriya. Parehas abi kung ano na. Bisan way ka pamahaw at tubla sa gimpagwa sa ospital. Nakabalik ang bata ko. Kuan. Anang pasad sa hapon na. Di kung may dugo nga need. Giintra pa na siya sa bloodletting. Bloodletting kay nang tiray. Pakwat sa dugo. Nang wala siya kakaon. 5 tani nakaon kaya po na. Kay walo ka bata ko athlete may scholarship na sa San Agustin. Then transfer ko sa TUP. Ang scholarship sa ikatlo ko ginsaylo ko sa iya sa TUP. So ang ginkuha is IT. Desan sa dugo to bala. Yan nanay. Naligin ulo ko nangiiko. Lingko kadta bibig mo. I know nga kung athlete ka may resistance ka balahaw. Kadta kag mag inhale exhale kay ayun po. That's why kay na nagdala ko to sa rito. Holy water, thinking nga makabulig ko, masi kung tagaan magyapon ko ni Lord, kay galing may taklob, tinagamba lang ko nga, Lord, i-grant mo na lang siya healings, blessings, and miracles. So, kaya hindi man ma-open, paano? Lord, i-grant mo pa na ang miracles. Kaya sining ko, gintugyan ko na sa kay Lord, si Lord ng mabalo. I know nga Lord is not sleeping. Kabay pa nga ang nagimo sila hindi katulog kung sino ka man. Do parang manok ang ginhimo mo sa bata ko. Kadamo pa man tani mabulig. Kung sa money matters like abi mga kulang di pamasay. Okay nanay. Okay buligi. Bombo Arlene, so amo to no, pahayag kan sa Iloy ni Reynold Apuhin na Bombo Arlene. So amo na pagkakilala niya sa iya sining bata Bombo Arlene. Okay. Kay imagine mo, isa na lang ni nga bata nilang upod nila, no? Nga nagapangabuhi, Bomokar? Yes, Bombo Arlene, bali amo Bombo Arlene. Isa na lang ni upod so, nila. So, Bombarlin na mo niyang bata nila nga naga-bulig-bulig sa mag-asawa, Bombarlin, no? Kay ting iya siniya nga obra o kung nang iya siniya nga amay na dialysis, Bombarlin, kag ting Iloy yan iti retired teacher ining iya sini nga Iloy sang Iloy HS, Bombarlin, no? Kumbaga senior citizen, kag isa pa may bilog may sila nga tiyangge do mo na ginaila sini nga palangitan-an kag amo ni ang ginakuan Manila ang naubrahan man ni Reynold Bombarlin. Base bala gin-hold up ini siya na naman kaya buno abin unlike malaya sa mga iban nga mga krimen bala like ginlambatan abi or dugay na bala ginadumtan Bomokar ginaya riding and tandem ginaya nagatira. But ini ginbuno siya amo gani Bombarlin, no? So amo ni aton sini check karon sa aton sini kapulisan kung ano gid bala ining insidente Bombarlin kung ginkawatan ini siya kung gintripan ini siya kung may ara gid siya sa kontra Bombarlin. Oo, kay subong nga dani mga kautoran nato no generasyon na nilang tigiliwi para nga makapang-hold up hindi gani makapangawat gid sa mga pamalay. Yes, sakto gid Bombarlin, no?
amo ni ang August gid Bombolin tigkiriwi ginarason nila pero hindi dapat Bombolin no kay ti hatag sa tagsa may kinaiya o kung makaya Bombolin ang pagpangita sa kwarta para mabuhi ang pamilya Bombolin. Sige, i-check ta na karon sa investigation na sa Bacolod Police Station 8. Dumay isa ka bangkay pagid nga na-recover na kaya sa Puan, Momo Carl? Amo ni nga ton sini nga iga-kumpirmahon Bombolin sa area sa barangay Banago Bombolin no ini nga ginaaligar na sa Puan Bombolin. So amo ni nga ton sini nga hibaloon sa subong nga mga tinion Bombolin. Oo. Momo Carl, thank you gid. Bombolin na mo yung report na gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Madamong salamat kay Bumbo Carla May Defensor. Kabaya pang mayroon darasang matumod ang mga sospetsado or suspect na siya lang nag-aisahan doon nga nagpataya sa kaya BB Reynold Dapuhin na dra sa may Alice Street, barangay Singkang Airport, kainasang kagahon pero masanag na ning kalibutan sang nakita ang yasining bangkay. Amo pa na i-check na to na karon sa Bacolod Police Station 8 kung na paano natumod ang natabo ang insidente alas 2 ang kagahon na kay tiko na ibaluan naman alas 2 ang kagahon may binuno dira nga ang hulaton pagidabi ang magsanag na kag marespondihan kay ini nga biktima base ko na salbar pa ko na respondihan baladayon and then nadala sa ospital kung ginhold up man siya kaya kung lang tawon naton pero sa mga ginadumtan na gidyabala or nagahimo sa mga illegal nga kaangay sa mga na-record nga mga shooting incidents diri sa aton sa syudad sa Bacolod. It's either ginalambatan na sila or ginbantayan bala sa lugar nga dira sila masami kag ginalabayan lang sa mga sospetsado nga nagangkasanay sa motorsiklo. Pero ining natabo kay na dira sa Alice Street na barangay Singkang Airport nga ang biktima clerk man mismo dira sa barangay hall binuno ni siya base bala kun natripan or nasugata niya ni for example isa ka hold upper and then gin nga kuha abiya sa niya kwarta and then nagbato siya kunado nga mga sistema. So ginatugyan na naton sa Bacolod Police Station 8 na hay kaluoy sa nga biktima. Basi ko nalin pa rin siya bala sa may barangay hall pero pagpauli niya kahit diba si may talapuson o kung may ban man siya naging katuan pero pag pauli niya sa ilabalay antes man siya makasampot tiabo ning natabo dire sa iya sa tubang sa isa man ka habalay adra sa Alice Street Singkang. 36 minutos sa Banwa ang nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga. Balikan tala na karon na si Bumbo Carla May Defensor kay Meriket Tadri gina-validate nga impormasyon mayra sa isa pagid ka bangkay nga na-recover dira sa may barangay Banago. Magabalik kita Banwa diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton, kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid, makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava. Minutos sang nabilin antas ang lasan weather saga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatuntunan bombohanay big time. Ang mga opisina sa nga gobyerno, ilabin na mga empleyado na dira, kaga syempre mga department heads na namigimanya kon may mga training, no? Hindi gani workshop pabala para nga magaserbe nga refresher. Kay bisan pa gani mga uniform personnel naton mera man sa mga refresher parang hindi man malipatan kaya kun na kaysa kun talagsa mo na nang ginahimo bala no malipatan na gid kay isang ato na gani Bureau of Fire Protection mga refresher parang ang muning ginapatigayon bala sa mga fire or mga personnel sa Bureau of Fire Protection kung mayara sa mga very important person nga mag-abot mapatigayon nila sa gusto
Kaya mo man yung mga department heads nato na sa syudad sang Bacolod, mayara sang strategic planning and budgeting workshop dito sa may isla sang Boracay. Kataho magimana sa mga ito, medyo nagabatamat, magimana bugnaw ang panahon, no? Kay tapos na ang hot season kag pila na kabulan dalin na sang masobra na isa kabulan halin sang deklarar sang pag-asa ang pagsulod sang wet season. Teopod ba na kono dito si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez na may gimanagurong pag-absorb sang pinsara kon na mataho mga sa palibot, no? Bombo Sindol Sorilia sa report. Come in. Bombo Erlin, sumugod kahapon nga adlaw until tomorrow, no? Meaning August 3 to 5, nagpatigayon sang strategic planning kag budgeting workshop. Strategic planning kag budgeting workshop ang mga department heads upod sa kay department division heads na upod sa kay Mayor Albi Benitez dito sa may Boracay Island, no? Dito sa may Boracay. Tiamo nang pinaka-purpose nila, it is an official trip. So no, sa kay City Administrator at the same time OIC, Officer in Charge o kung nag-acting mayor sa sulod sang 3 kadlaw, si Attorney Pacifico Maghari. So ang habang ni Attorney Maghari, mismo iniisa ka official trip hambal ng gari naton and dito meaning, ang napili gasto sang syudad. Yes, gasto sang syudad kay manti official trip Bombo Erlin. Ditong napili nila sa may Boracay Island, no? Actually, nagsugod gidya kahapon until iya sa 5 kay man sa Saturday balik na diri si Mayor Albi Benitez. Upod man ang mga department heads kay man sa Sabado mayara ni siya meeting sa mga vendors kag mga stakeholders bala. Agud asikasuhon ang ining mga ang ining mga problema sa merkado diri sa may syudad sa Bacolod. Ti strategic planning siya anay kay man ibalwa naton bombardier ti isak bulan, no? Nga nagpungko gidya abi si Mayor Albi Benitez. So ti workshop, no? Upod iya sa kung makita naton sa pictures ti almost gidya ambag ko na gani department kag division head ni siya, no, sang syudad sa Bacolod, no? So pero, that is why may upod man sila from other cities or sila lang gid niya? Sila lang gidya kay iya gidya intended para sa mga department heads dito ang ilang workshop kuno, no, ilang patigayunon ini ang ilang strategic planning, budgeting, no, para sa syudad sa Bacolod kay sa pagsugod sang iya Bombo Erlin nga administrasyon, no. So kilain gyud guro yang pag absorb mo ko nato kato sa Boracay, no? Oo. So, official, pero official trip na siya, no? So, that is why nga gin-designate niya gid ni Mayor Albi Benitez si Attorney Pacifico Maghari, ang City Administrator. Hindi si Vice Mayor Alcid Familiara na, kaya pwede lang man na, no, Bombo Erlin. Depende na yes, Mayor mo, kung sinong iyang masaligan niya, no? Pwede ang Vice Mayor, pwede man ang City Administrator. Depende sa iya. So, this time, ang City Administrator, ang gindelegate niya ang inang 3 kadlaw. Kaya 3 kadlaw, Bombo Erlin, may opisina gidya, Miyerkules, Huwebes, kag Biyernes. Correct. Sa confirmation naton, pamatiyan naton si Attorney Pacifico Maghari. 3 days, ma'am, from August 3 to 5. Kay gin-designate ko di temporarily ni Mayor Albi kay ara sila subong sa strategic planning and budgeting workshop sang city government natin. Sinong upod na dahil? Ang mga kalabanan sa aton department heads. Okay, it's part of our strategic planning. Isa kapag lantaw sang overall operations ka city as well as ang budgeting naton nga nang we are trying to make a budgeting system nga very efficient kag ma-deliver gid ang services sa pumuluyo sa Bacolod kag ang mga flagship projects ni Mayor. It's official. So diin sila mas strategic planning. Di nakabutang di sa memo ko ho sa Boracay, Aklan. Okay. So 3 days mabalik si Mayor Monday na.
may meeting na kami sa mga markets, ng mga representatives sa Sabado. So, ayun na sabay, by Saturday, ma'am. Okay, mayo man na kay makaistoryanay sila Tulsto. Galing ako na dito kung mga papeles. Kano kalayo dyan sa imo dalaan, no? Mamuan? Mamuan. Okay. Kay, although 3 days man lang ini, pero ti gasto sa nga to na sa nga syudad, mayo man na. Basta nga kung ano may istoryahan na dito, ma-apply balaya sang husto, kung magbalik na dire sa may syudad sang Bacolod. Bamuan. Confirmed na siya ng mga department heads nga ina, no? So kadto gid sila kayo makita gani naton sa mga pictures, actually naga-post man gani sila ang mga department heads, no, division heads. So ato sila dito sa may Boracay Island, no. So balik naman sila by So meaning Saturday. tanan gid nga mga department heads sa Yes. NGC. Correct. Tanan yung mga department heads, kag division head, nakita natin. Ito ang mga ilang public information officer, no, ara man dito, di subdivision na sa city mayor's office, no. Kag tanan gid nga mga department heads ang ato man dito, no, sa city tourism, tanan. Bombo Elin, no, hamo na sila ka damo ang nagkadto man dito iya sa may Boracay Island, no. Kag mabalik Isagawa sila ka ka ferry ba? Oo. Madamo-damo sila, no? So, amo na, Bombo Erlin, habang ko nagarikin natin, mabalik man sa Mayor Albi by Saturday, sa Sabado nga adlaw, August 6, kay may meeting siya with sa mga problema diri sa aton iyang mga merkado, no? Tumayo man na kay kung sa bagay, gani mga scriptwriters, di ba lang sa mga teleserye. Ginapatiner, gina sila sa isa ka lugar, nga daw sila lang bala bumuan for the brainstorming and the tanan na pagsulat. Tiyan mo ba ni Guro Ila, at least makaulo-anuay naman ng mga department heads kag makapaminsar mayo. Yes, no? So, amo na, Bombo Erlin, no, ang ining trip ni sa mga department heads kag ang pagdelegate kay ni Pacifico Maghari bilang city acting mayor anay sa sulod iya sang 3 ka adlaw. So, Bombo Erlin, amo ning update report nato ni Madulong para sa pagpanganagad sang Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Ansindol Sorilla. Dialay ni kahapon hasta buwas sa Agosto 3 sa 2025 ang strategic planning and technical workshop sa mga budgeting workshop sa mga departamento, mga pinuno sa mga departamento, mga division sa Bacolod City Government Center. Mayo giba nagoroya ko na to sa may Boracay, no? Galing ka medyo na dughang ka rin nga gasto sa nga to sa nga syudade. Kaya medyo layo-layo iya mo. Kung may dalalo na kaga mga papeles sa mga nang dala nila dito since this is for budgeting. Pero tingon sa bagay workshop ini. Okay, malang na. Kung mayroon sa gulo gasto dira ang syudad, kahit ikaw na sa bagay, sa mga teleserye na blama, makita ninyo movies, ang mga scriptwriters na iba na ginapatiner sa hotel bala. Nga sila lang. So na may iban nga mga nagadisturbo sila, brainstorming sila dira, masulata sila kay pag-sulat mo yung daan, once nga may nag-pop up sa imo pinsar, isulat mo na dayon. Kaya istorya na sa dara ko nanogin yung mayo yung plot ka gano'n mga twist sa nga mo nga istorya. Tiyan mo maniguro kinimo sa nga to sa mga department heads. Kag sila yung masunod malang niya kung ano ang gusto ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Kung sa bagay, hindi ba ni bago mo no, sa mga pag-telepon sa mga punong barangay, ato ginito dayon sa mga isla sa Boracay. Tayo syempre expected na yung medyo dako-dako na gawa darang budget sang sa iban nga mga venue kay nabaluan ta naman ng Boracay, dolyar na dito ang presyo. Ang presyo sang hotel, ginatineran, kag syempre ang venue na dira sang pag-telepon. Pero kung na kaysa, makambal ka man nga so, swerte ka na nga gasto, pero pag samtang ka nag-workshop, ako
pagtelepon na dito, duwa mamang yung nagsulod sa utok. Abo na nga pagbalik ka sa barangay o kon sa LGU, kung sa din man sila halin, duwa man sila may ma-apply mayo. O, tigin na gagasto lang ang gagasto ang ato na sining gobyerno banwa. Tibantayan na nato na magbalik ka din kay siguro tiba si Kinang Landon Manila parang maguloan wine na dira ang mga department head sa the same time yung hawan ni mo balay nga utok kag makaistoryahan daya sila dito mayo kundi ni para malang sa kayuhan sa ngaton nga syudad kag ma-apply man lang nila gusto pagbalik ka dire tiway man guro may malain sila dira. 7 minutos ba naman nakaligad sa takang Galasan Nueva sa aga. Speaking sang syudad sang Bacolod, kundi mayara subong libre sakay nga sugod na today, August 4, Webes. Ang libre sakay nga ni inisyatibo ay ginapatuman sang opisina ni Vice President Inday Sara Duterte Carpio. Isa kita sa mga syudad nga maka-avail kag ginbutangan sining libre sakay sang Office of the Vice President. However, mayara sang pila ka mga grupo o kan mga asosasyon sa mga drivers, sa mga operators nga nagapamatok sini diri. Kaya baluan naman nato ng ining bus, 5 ni ka mga bus ang hatag sa Valia Car Transit Incorporated sa Office of the Vice President. And then, isa ang para diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Karon, ang ruta for Webes. Diri kita danay mauna sa Webes. Subong nga Webes, dira sa may barangay Handumanan, Kabog, Mansilingan, Takuling, and then pakadto sa Plaza. Bali, pabalik-balik ina siya banwa. For example, meron isang trip from Handumanan, then pa Plaza, balik naman sa Handumanan. Then meron naman para sa Kabog to Plaza, and then balik na naman sa Kabog. Mansilingan, Amuman, and then sa may area sang Barangay Takuling. Sa Biyernes, Agosto 5, bus, ang ruta is Barangay Bata to Plaza, and then Barangay Mandalagan. Barangay Mandalagan to Plaza, vice versa. Sa Biyernes, sa Sabado rather, wala ni sang trip ang bus, kundi nga magamit siya for special request. For example, labi na dira mayroon sang grupo or amo ni abi ang barangay nga makapatigayon na sila magamit na may activity sila. And then ma-request sila nga magamit nila ang bus, so pwede ina siya mapahulam or pwede magamit. Sa Domingo naman, sa Barangay Punta Taytay, Barangay Pahanukoy, Barangay Sumag, and then Barangay Tangob, pakadto naman dira sa Plaza. Pagka-Lunes, Progreso Village, Vista Alegre, Estefania, and then ang Barangay Villamonte. Progreso Village, again, Vista Alegre, Estefania, and Villamonte sa Lunes. Pagka-Martes, Alangilan, Granada, Estefania, Villamonte, padulong na dira sa Plaza. And then sa Miyerkules, amoning Barangay Banago, and then sa Copa naman na dira ang area sang Barangay Bata. That is for Wednesday. And then balik na naman para sa schedule sa Webes nga mo ni today, Handumanan, Kabog, Mansilingan, Takuling, kag padulong dira sa may aton Public Plaza. Karon, ang pwede makasakay diri sa bus, 37 ka mga pasahero kada trip. 37 ka mga pasahero kada trip ang makasakay. Importante nga mayara ka lang sang ginasuksok nga face mask. Kung makita ninyo aragan dira si Mayor, former Mayor Evelio Bing Leonardia and iban pang mga nagsuporta bala kay subong nga daw si Mayor, former Mayor Leonardia abo na nagapanguna dira kay nagpamutang ni sa mga satellite office
ang Office of the Vice President sa mga kasyudaran and sa mga kabanwahanan. So amo na mayara man kita diri sang satellite office for the Office of the Vice President diri sa Bacolod. Naintindihan naton na muning yamo sang mga drivers kangay sang ginistoryahan kahapon sa sesyon sang sangguniang panlungsod. However, kung lantawon tagid banwa, kung mahimayon ginadto ng epekto sini bentaha kag desbentaha. Kung may 37 ka mga pasahero per trip sa bus, per trip sang bus, siguro hindi man ganyan mo nakadako ang halit sa mga drivers o kung hindi man ganyan mo nakadako ang mabuhin sa inyo nga income. Kay once a week man lang ini sa isa ka barangay. Hindi man gani tanan nga mga barangay masudlan niya sini. So in fairness sa Office of the Vice President, kung sino man ang nag-initiate sini katikon sa bagay, ano mo ba lang nabing bus nga ginatag sa imo mo, no? Magluwas lamang na yan kung may mga katuan gidyang Office of the Vice President o lang aton mismo Vice Presidente nga kinanglan nila dako nga sa lakyan ti may mga gamiton man ato sila. Ti kung ikaw man abidra Vice Presidente, nakabaton ka sang 5 ka mga bus nga ni nga ginadonara sa imo, anuhon mo man no? Di kundi ipaggamit mo sa mga kasyudaran ng imo nga mga supporters before maka-avail man sini. Or bisan pagani, why nagsuporta sa imo, bisan why nagboto, basta masakay lang nga pasakya. Di ba? Kati why man na ginalantaw na draw, nagboto ka sa akon, kung wala. Nagboto ka kay Duterte o Sara Duterte o kung wala. Why man na gina-check na dara, kati ang ato niya boto, sagrado na ya kag ikaw lang na dapat ka nakabalaw. Kag hindi na dapat nga mangin basihan ang boto sa pagtanyag sang serbisyo sang aton nga mga opisyales sa gobyerno kung sila ang nagdaog na o kung sila nakapunggo na sa pwesto. Karon, sa nasiling na natin, intindihan ginadto ng iningyamo sa mga drivers sa mga jeep. Pero kung isipon, tagin hindi man ganyan mo ng tanan ng mga barangay masudlan sa sininga bus. 37 ka mga pasahero ang makarga nila kada trip sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19. Butang abi naton 20 ka mga barangay diri sa syudad sang Bacolod ang masudlan sini nga bus. Tina maintindihan ta na nga mo nang yamo sang mga drivers sang mga public utility jeepney. Pero kabay pa nga hindi man lang inyo kaugalingon ang inyong paminsaron. Kay kun lang tawon ta 37 ka mga pasahero kada trip amo ning masakay makasakay dira sa bus. Isa lang kaadlaw sa kada semana. Hindi na yung adlaw-adlaw. Isa ka trip sa isa kaadlaw sa amo na nga barangay ay isa kaadlaw, sa kada semana ang trip sang bus. Nga mo ning nagatag sang libre sakay. Hindi na 1,000 makarga sang bus. So, kita naintindihan naton nga may somehow may buhin giman ya sa inyo yang mga pasahero sa amo na beng adlaw nga tiara dira may biyahe ang bus. But at the same time, yadi pa man sa mga commuter. Sa subong nga beng panahon, kung pwede pa lang nga makadiskarte kita sa extreme na gid para nga makatipid kita mas mayo gid. Sino man lang nga bedra sa inyo way nagatipid, di ba? Kay susubong kamahal nga daan sang pamasahe, kamahal sang presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon. Di ko mayara dara libre sakay kung ma-avail mo man lang nga hindi kami magsakay. No? Once a week. Kag
Ini man tanan nga mga pasahero sa amo na nga barangay, makasakay gid sa bus. Kay nga 37 lang pasahero niya. 37 lang ka mga tawo ang makasakay dira sa bus. Ama na sing hindi man ni eroplano nga tag pila ka gatos ang iya masakay sa kada trip. 37 passengers. At least bisan gamay-gambay lang na iya makatipid ka man. Kaya hindi man nato nung malipod man ni Garbanwa. Nagsaka naman ang pamasahe sa jeep. So, I'm sure nga mabawian man naman ninyo ang inyong gasto sa na sa pagpabalik-balik, and then may madalaman ka mo pa uli sa inyo sinitagsa ka mga pamilya. So kung pwede man lang buhi-buhi kita tanan, nga abi hindi pwede. Tanan buhi-buhi kita tanan. Mabuhi man ma-income man niya mga driver, at the same time makabulig pa man para sa mga commuter. Besan isa lang niya kada semana, kung may malibre ka dara 22, so kung 44, yadi pa man na ay, no? Yadi pa man na sa madugang dara sa budget sang isabi ka empleyado, for example, sa amo na yang semana. So kabay pa sa mga driver, maintindihan man ninyo ang bentaha sino para sa mga commuters nga maka-avail. Kasi basi kung ang purpose diri man niya ni Vice President Sara Duterte nga makapasalamat man siya sa iyang mga supporters. Hindi na to nga daan malipod man ni Garasus ko damo gina sa mga supporters ni balasang Marcos Duterte tandem sangin patigayon ng eleksyon. Siyempre talaga sa Bacolod do magpangaway gani, no? Nakamove on na kamo sa mga pangaway niya to. Tao tapos ito Kaya kung sa bagay, pila nakabula na nakaligan. Kag hindi man ni guru forever basi kung daw, malang nibla, daw pampatunda malang niya sang gratefulness sang Vice Presidente sa suporta nga ginatag niya sa mga ginatag sa iya sang mga pumuloyo. Ti yawat pa man na para sa mga maka-avail. Kaya te ko na forever, basi umirdihan sa laya kaya pondo sa nga gobyerno nga ganito ni sinidari para sa fuel. Kung sa bagay sa mga public utility jeepney drivers na pamatian naman sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang inyo man niya ngayamo. Kag nagdugang naman gani pamasahe subong from 9 pesos before ang pandemic. So that is pre-pandemic years. Subong nahimo ng 11. So nagdugang man gani ang ginagastuhan sa mga commuters kay nagsaka man ang pamasahe pero nagdugang man ang inyong income. I'm sure nga makabawi-bawi naman ang inyong income sa inyong gasto ilabi na sa fuel. So kung may ayuda man kamo nga ginabaton halin sa gobyerno for or through Pantawid Pasada program, kabay pag tini man naton malipatan nga magpasalamat kag ang pagkakontento talang bala kay manti kun sa bagay sa pagatagay gani sa ayuda ang mga empleyado less ang amon nga nabaton mo sang natabo ang pandemic. Hindi man ganit tanan nga mga empleyado sa mga pribado nga mga kumbuyahan ang nakabaton sa ayuda, but iban sa nga mga sektor nakabato na gidya. Nakabato na gidya sang ayuda, including na diri ang including na ang mga public utility jeepney. So, intindihon ta lang. Kaya base sunod nga mga binulan, way naman yung libre sakay. So, kung mayara man niya benepisyo nga makuha diri ang mga commuters, ay hatag man nato ni sa ila. Hindi man nabe pwede yung sa tanan na lang yung tiyempo, kamo lang yung intindihon. So kung ginaintindi kamo, ginatagan man kamo dira ayuda sa gobyerno, intindihon man yung iban nga mga sektor nga makabenepisyo man. Kung nagdugang ang pamasahe subong sa mga commuters, namudlayan man ang mga commuter.
kung gaagunto ka mo sa kamahal sang presyo sang diesel kag gasolina, kamanting public ka utility jeepney, ang ilagi na ginagamit is diesel mo. Ang sa taxi, iba na kalabanan na dira gasolina, kung gaagunto, gareklamo man ka mo sa paggamahal sang presyo sang produktong petrolyo, o daw subong medyo nagdubo-dubo nagawa ang mga commuter nagareklamo man. Tanan man lang nga kita apektado kay nagmahal man ang pamasahe. Nagmahal man nga danang presyo sa mga nagapangunang nga mga balaklon. Bisan piso na pero kung nataga 2 rides ka, pakadto, pakare mo nga daan, pila nang nagadugang. Ay, hindi gani piso na kay 2 ka na nagdugang eh. So, 8 ginang gadugang sa imo budget. Okay, kung may mapadala man ng sulat darang aton isang guni ang panlungsod, I'm sure prudent man sila sa pagdiho na dira sa resolution nga doon man bala masakitan na to nga mga nagataniaga sini. Ay ko isa no insulto man nga daan nga ginataga na kamo bulig gada do gabugit-bugit pa kamo aw. No, kung ikaw bala, for example, namin, taga na kadara bala pagkaon or ano nga bulig, bala, nasa balibaran ka, kuhaan na siya ng insulto bala sa imo. So, kabay pa nga timalugpayan naman ng mga driver, pero kitagalaom nga hindi lang gini siya mentras tanto sa Office of the Vice President. Basi kun like 3 months, pero tiya di pa man ma-avail sang makasakaya diri, although limitado lang siya. Hindi man ni makamo na nga sila nga dako gid ang negatibo bala nga impact sa mga driver kaysa man lang kabas ang na-assign diri sa aton. Sige, kon kamo dira ang nagapangita sang pamiyan-piyan sa mga kinanglandon sa sulod sang balay, paspasi pa ang paghimo sang entries sa paghahulog sang entries sa aton sa nibong nga promo diri sa inhan sa suwerta sa palengke promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Kabagol sana nga 6.5 million na pesos ang premyo nagapanghatag sang Bombo Radio Philippines from Luzon, National Capital Region, Visayas kag Mindanao. 6.5 million na pesos nga kasyasiyahan. Kay Linibo nga kasyasiyahan ang nagahulat sa weekly prizes. Kag syempre mas dako pa nga premyo ang nagahulat para sa masuwerte kag mapisan nga mga entry sender sa pagpatigay naton isang grand draw sa Disyembre 24. Gani magbakal na dira sa mga proof of purchase sa mga sponsor, mga produkto nga mo ni ang magamit ninyo sa paghahulog sa nga entry sa enhanced swerte sa Palengke Promo 2022 ng Bombo Radio and Star FM. Kung ano man ang proof of purchase ang nakursunadahan ninyo dira nga gamiton, mayara kita sang 3 ka mga paagi para nga makadaog kamo. Ang nakursunadahan nimo nga proof of purchase o kon produkto, ibutang sa buteng nga sobre kag butangan sulatan before ibutang ang sobrang proof of purchase sa sulod sang sobre, sulatan nyo nga daan sa upper left portion imo nga ngalan, edad, address, contact number, pirmahan, week number 1 kita subong kag ang pangalan sang proof of purchase. Sa upper or sa lower right portion, sulatan sang enhanced swerte sa Palengke Promo 2022 ng Bombo Radio at Star FM, care of Bombo Radio Bacolod. Ibutang kung ihulugan ninyo iyon sila mga entries diri sa aton nga drop box sa stasyon sang Bombo Radio sa CBS Development Corporation Building, Daran Lacson, Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod. Or sa mga ginbutang naton nga mga drop box sa palibot sang Bacolod, adan sa makabanawahanan diri sa probinsya. Kadamo kita diri sa mga proof of purchase nga sarang ninyo nga magamit. Siyempre, yarang Silver Swan Sukang Puti. Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang na linamnam. Kung daw feeling mo daw na kulang ka sa pagpalangga, ang Silver Swan Sukang Puti, wala ginaya kulang. Pagpaksiwa ka dira, magadobo ka man, or magpinamalhan, o kung ano pa dira nga basta, bisan sausawa na. Ang Silver Swan Sukang Puti amo gini ang para sa imo. Kinanglan gid lamang naton sa stand-up pouch kon label sang Silver Swan Vinegar o kon Silver Swan Sukang Puti. Ayos na!
Siyempre, yarang orokan, kaysa orokan, maayos ang buhay mo. Kung nagagilinomon, sulod sa balay na to, na do, gagamo, parang imo pensar, no? Maayo kaya kung na-arrange yung maayo, kag na pamutang nga ba lang, bayo mo dira, ibuta mo kaya sa bulutangan, may mga labador ka pa na nga bako na siyempre, mo balde. Kay magbakal ka mo sa produkto sa orokan, kakasunan ninyong sticker, magbayad ka sa cashier, hatagan ka sang coupon, nga nakabutang dara ang ngalan sang tanan nga title sang promo sang Bomba Radio, isa gid lamang ka sticker, o kung isa ka coupon, goods na. Kag, subong, pariskarte kita sinin, kay para nga makatipid. Kung mabakalma lang nato ng amuning kinanglandon nato ng sulod sang balay sa mas barato pero amo man gyapon ang kalidad sang magkakadto ka sa supermarket kasi taglima ko na kay sang diferensya sang presyo nila, no? Magbisita na sa Pure Gold, kay sa Pure Gold always panalo. May nabakala ka dira, for example, 300 pesos sa pasaka, isa na inaka-entry ang iyang nga resibo. Again, minimum purchase nga nagabalor 300 pesos, isa na ka-entry kung ikaw ang nagbakal sa Pure Gold Supermarket. And ang sanitation na to, nagagangaton sa ni hygiene, pero tagay ka importante. Para way sa mga bulo-bulutong na dira kag mahamot na kita. Yara ang Lifebuoy, kay Lifebuoy now in the Philippines. Isa ginamang ka empty box naman nga variant size sang Lifebuoy ang imo nga gamiton. Sa mga medyo kapoy na doon magpauli sa balay, magluwas nga nagahimas kay Macy's. Mayo gidya ko niyara pag ginahimas mo nga gabulo balhas. Isa butang mo na yan sa sa baso ko na sa yaman mismo yung botelya. Ang San Miguel Pale Pilsen kay sarap laging kasama. Isagid lamang katakop ang kinanglan na nimo para sa 320 ml or 320 ml o kanisa ka litro or 1,000 ml sang San Miguel Pale Pilsen. Especially sa mga panday na dira or abisan white collar jobs man. Importante makapulo pa kondisyon antes magatulog. Mag-inom sang San Miguel Pale Pilsen. Importante drink moderately para wala maoy. Siyempre, magpranda o kung magbakal sa alas, magbisita na sa R. Florate Pawn Shop and Jewelry. Pili ka lang from Maritos inang sing-sing or kulentas. Pwede ka man makapranda sa R. Florate Pawn Shop and Jewelry. Ang worth 100 pesos sina, makabaton ka sa isa ka coupon. For example, nagbakal ka worth or nagbranda ka balor 10,000, makabaton ka sa isa ka gatos ka coupon, isa naman ka gatos ka entry ang imo nga magamit. Mahimo gamit ang coupon sang R. Florate Pawn Shop and Jewelry. Siyempre ang SED Panyawan basta SED Marketing tatak magaling. Isa ginamang ka empty blizzard pado kon banig sang SED Panyawan plus luyang nga dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kon SED Panyawan with the garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule. Isa na ina ka entry. Kada Sabado, Banwa, meron kita sa mga studio winners. Ang first prize winner, magabaton 5,000 ka pesos plus 1,000 ka pesos nga valor sang gift pack. Ang second prize winner, magabaton 4,000 pesos plus 1,000 pesos nga valor sang gift pack. And third prize winner, magabaton 3,000 pesos kag 1,000 ka pesos nga valor sang gift pack. Sa mga nagapanagian naman na dra sa mga tiangge o kan mga sari-sari store kag mini grocery sa mumani ang inyong nga tiyempo para nga makadaog sang dalagko nga mga papremyo. I-display ninyo dira ang mga sponsors sa naton. Kuhaan ninyo sang litrato sa best angle. Ipadala ninyo sa ato na nga inbox sa Bomba Radio Bacolod. Ibutangan sang imo sa nga ngalan sang sari-sari store, ang complete address kag ang contact number. Kayang first prize winner magabaton 3,000 pesos plus 1,000 pesos nga valor sang gift pack. Kag mayra kita sang duha ka mga consolation prizes
ang ina nga winner magabaton sang tag 2,000 pesos kag 1,000 ka pesos nga balor sa nga gift pack. Ari pagid kada Sabado ang Bombo Radio kag Star FM magapadulong ka magapatigayon sang activity sa sulod sang merkado o podang aton nga mga sponsors. Bantayan lang ninyo kay pagalawagon naton kung hindi nga public market magakadto kada Sabado. Siyempre yara ang kinantahan ay pag sinaotol sa mga mahilig na mag-TikTok ari na kaya at least hindi niya mayara pa premyo. Ang TikTok na ko na kaysa maka-relieve man gito sa stress mo, no? Pero maskin na pinansinente mo, tuway gitada. Siyempre, arang pubunong braso ang naglain-lain yung mga parlor games para sa mga mataho, madara magakanta ka mga milidaran. May katasang video kay challenge ka raffle draw nga mag-entertain sa mga pasako naton kagiban pa nga mga nagapanindahan. Mayara kita sang anom ka mga magadaog sang 500 pesos nga cash plus 500 pesos nga balor sang gift pack kada winner. Sa Setyembre 24 sa ato na grand draw, mas dalago pagid nga mga papremyo ang igapanagtag sang Bombo Radio Philippines. Dere sa mga entry sender sa Bacolod o kon Star FM kag Bombo Radio Bacolod, we have guaranteed prize winners. Sure, sigurado na gid niya nga may tagdaog sang 20,000 pesos, may reketasang tagdaog sang 10,000 pesos, kag winner sang 5,000 pesos plus 5 ka mga consolation prize winners nga magabaton sang 2,000 pesos. Ina, dululungan na nga patigayon nun sa 24 ka mga lugar nga yara ang estasyon sang Bombo Radio kag Star FM. Gani good luck sa inyo sa mga kauturan naton kag makapadala ka mo sa mas maramo pagin nga mga entries because diri sa aton ang promo sa Bombo Radio ang premyo ang nagahulata sa tawo. Iba na dira yan do kadugay na nagadong to gapon bati ato ko ni ng premyo asa alimunaw na lang. Makabato na lang kamo na mga manok yang kuana bala abanog hindi ka na expire na gid. Kaysa ang iba niya, kapanagtaga sila karne, pero double dead man na. 34 minutos sa Banwa ang nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kulabos na ng aton nga tiyampo diri sa pagpangalagad sa paratuntunan na Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay Saudo. Nagsugod na gali subong ang mabugnaw nga panahon, no? Kung kagahon na bala. Maggaligmat na gid panarangka gid sa nga balay, make sure gid nga nakalak kay mga kawatan nga ni nga dano badakpan mo nami bakulon. Sige, up na kitabwas sa muman sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagal si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw ago mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Silin sang iban nga mga estudyante diri sa campus, aswang ko no. Pero ang sako niya, basi bala kon may-ari diri miyembro sa sindikato nga nagabaligya sa mga internal organ sa black market. Justin, may klase pa ako. Late na ako. Uy, Justin, hindi mo bala ako pag ipakilala sa kaupod mo nga ini, ha? Siya gali si Hazel. Hi, Hazel. Ginpangilayan pa niya si Hazel. Nagsugod naman siya. Hi. Wala niya gindahaw ang kamot ni ko nga buot magpangamusta sa iya. Nag-uyat sa sanghugot sa akon. Well. Ano ka ni Justin? Nagtulok si Hazel sa akon. Mabuot silingon, siya nang bahala. Ako ang nobya niya. Nga Ginhambal niya nga nobya ko siya. Uy, nobya? Si Justin may nobya na? Wow! Kura mo, kinahanglan na nato na magsilibrar. Baw, jutayan ko na lang nga magpaminsar nga agi ka pre. Agi? Mas agi ka pa ganit tulokon eh. Kay lalaki ka, apang may aritos ka. Nagkadlaw ang tanan. Magluwas lang kay Ada. Nagrabi gid kapilit sang tulok niya kay Nico. Nga bala na daw kasuplada gid sa imo. Mayo tani bala kung kagwapa man sa imo bala. Kung hindi gali gwapa. Nga ginpangilayan mo ako. Kag nga nga nagatulo ka, nga daw nagatulo ang laway mo. Amoy nang mabudlay sa imo Nico eh. Kay piling gwapo ka. Pero ang hitsura mo, daw pante nga katsa sang matrona sang una.
Nga nasobrahan lang sang latag. Mas gwapo pa gani si Justice na sa imon, no? I love this girl. Jackpot ka sa iyamig. Nagasubra ka na, ha? Ops! Ay, ginpalipdan mo sa pre? Hindi ka mo magsiling at dire pa ka mo matapungulay sa chapel. Wala pa kita magatapos, Morino. May adlaw kagid sa akon. Sang nobya mo ngayon, ha? Wow! Kaisog sang nobya mo, Justin. Nice job, Hazel. Aper. Abi ninyo, guys. Kalain sa inyo. Nagapakig-abyan man ang bala si Nico sa inyo. Ginapakitaan dayon ninyo sang kasuplado kakasuplada ninyo. Nahuyaan na lang siya kay. Hoy, ikaw, ha? Ginaubos mo gid lang pasensya ko. Bago ko lang ikaw nakilala, pero abot ko ng abilidad mo. Abi mo, wala ako makakita nga wala untat ang pakyot mo kay Nico kung hindi magtulok si Larry sa imo. Correct. O ano karon? Sinong mas malain sa inyo ni Hazel? Siya nga ginapangapinan ang boyfriend niya sa kay Nico o kun ikaw nga nagapaiklat kay Nico kung wala nagatulok ang boyfriend mo? Sige ha. Mabilin ko na kamo, guys. May klase pa abi ako. Dali. Idulong ko ikaw sa classroom ninyo. Sorry gid Hazel ha. Sala ko gid. Do na miss mo nang tunga sa oras ng klase mo. Daw mapatawad ko ikaw subong Justin ha. Tungod daw wala pa ang professor namon. Madali lang ha. Masulod lang ako sang makadali. Mamangkot lang ako sa mga classmates ko kung nga nga wala si sir. Ano? Ho, Justin. Nadula ko no si sir. Wala ko no sang may nakahibalo sa faculty kundiin siya. Katapusan siya kuno nga nakita diri sa eskwelahan kagabi pa. Kag madamo man kuno sang reported ng mga estudyante nga nadula diri. Ote, paano na lang ang klase ninyo? Mahulat-hulat lang kuno kami sang announcement sa campus-wide. Kido, kansilon kuno ang tanan nga klase para maimbestigahan ang nagakatabo diri sa campus. Masulit naman Anong buot mo silingon? Amo man sining natabo sa ginhalinan ko nga eskwelahan. To hindi ko gid malikawan nga pinsaron nga ako gid ang ginasunod sang aswang. Kinakos niya ako. Hindi ka magambal sila. Hindi man siguro matuod din ha. Basi ko natabuan lang. Hindi sa amo sina. Pero feeling ko, Justin, Nga. ikatlo ko na ini nga saylo-saylo sang eskwelahan. Sugod sang nagbalik ako halin sa San Vicente. Ikatlo ka bisis naman ang amo sini nga natabo. Kag nalainan kita ko magpanumdum. Nalainan kita ko, Justin. Kag nahadlok na ako. Madali lang. Kuwaon kong panyo ko. Bahiran kong mga luha mo. Ka-over naman sa imo, Justin, oh. Abi na lang gani ang panyo mo. Kaya ako na lang ang matrapos ang mga luha ko. Hindi ka pa nga ginatipan ko ikaw? Kasweet kid si mo, Justin, oh. Dogin kiligid ako, eh. Hindi ka pala magamusin, no? Kay ginaguba mo lang ang moment ko. Pilya ka, ha?
Ginapakilig ko kuno siya. Hinalay ko lang na dumduman ang pagpangapin niya sa akon kay ina. Ilabi na tong isiling niya nga mas gwapo ako sang sa kay Nico. Ang matuod, daw ako ang ginpakilig niya. Grabe man ang pagkasweet ni Justin ba? Jutaya na lang nabugto ang garter sa panty ko sa kilig eh. Wala untat ang uyat niya sa kamot ko. Kani, feeling ko, dugrang kuryente ang bilog kong alawas. Justin? Nag-workout ka bala? Aba, wala. Nga, Oti, nga katigas ang lawas mo haw. tungod nag-obra ako sa umas ang una eh. Ha? Oo. Nagapauli ako kada weekend. Kagaamuman kong bakasyon. Para nga magbulig ako sa mga ginikanan ko sa mabugat ng mga helikoton. Amulay ng workout nga malambot sa mga pigado nga kasubong ko. Kabuot gilisi mo nga pagkabata ba? Amo siguro ina nga ginhatagan ka sang maayo nga lawas ang Diyos. Yummy! Ay! Sorry Sorry, Gid. Pilyagid nga babae. Yummy kuno ako. Ikaw, naga-workout ka man bala? Oo. Pero talagsa lang sa diin galing ang probinsya ninyo? Sa Negros. Ikaw? Siling sang amay ko sadto. Wala kuno kami sang probinsya. Kay suno sa iya. Kag sa birth certificate ko, taga-dirigid kuno kami sa Cebu. Pero suno naman sa napatay ko nga tiya, taga Rojas City kuno ang amon pamilya. Kag ang matuod, didto gani kuno ako ginbunag. Ugaling. Pareho na sila nga wala. Gani, hindi na ako makahibalo kung sino ang nagasugid sa ila sang matuod. Ang iloy mo ya? Wala ko makita si nanay. Pero isa pa ina sa pinakaburon nga bayan sa kabuhi ko. Nga aman. Suno kay tatay. Napatay ko no si nanay. Isa ka oras matapos niya ako nga ginbunag. Pero suno naman sa tiya ko nga si Chay Salvacion. Buhi pa ko no si nanay ko. Wala lang ugaling siya makahibalo kundi ini. Ha? Ote, sinusubong ang nagagabay kag nagaatipan sa imo? Wala ka na bala sang utod? Pakaisa o kung paryente? Wala. Ote, paano kung weekend na? Kag bakasyon? Hindi gani kung may okasyon? Pareho sang Pasko, bagong tuig o kung birthday mo? Sa din ka nagkakadto? Matapos ko nga nabaligi ang balay namon, pila ka bulan ang nakaligad. Kung diin na lang ako mapadpad, dito ako. Pareho subong. Naga-dorm na lang ako. So, dira lang ako sa dorm. Sa weekend, bakasyon man, o kung ano nga okasyon. Nga ginbaligya mong inyo balay. Hindi ka na bala dito? Kada ko abis ang balay namon eh. Tag-isa lang ako. Kini, ginbaligya ko na lang eh. Para nga may madugang ako sa savings ni tatay. Kag para man sa pagtuon ko, mas mayo gani inang wala ako sang ginapaminsar nga real property. Para nga mas mobile ako. Para sa akon, diin man ako dalon sang kabuhi ko. Wala na ako sang intsindihon, kundi ang lawas ko. Kag kung ano pa nga jutay nga bitbit ko. Makaluluhi man siya. Oh, nga hinali lang ka na urungan. Hoy, okay ka lang? Ha? Okay lang ako. Ikaw ya, may utod ka pa bala? May magulang ako.
babae, si Manang Jade. Apangulan siya diri. Ato siya sa ibang nga pungsod. Nagatrabaho siya dito? Oo. Nagatrabaho siya kundiin para nga mabuligan ng pamilya. Ilabi na gid ako kag sa akon pagtuon. Medyo may pagkamahal abis ang akong ambisyon eh. Eh nga ahaw, ano ba lang ambisyon mo? Mangin doktor. Sus, kasosyal man gali isang mangunguma nga ini. Ote, pila ka tuig ang hardulon mo? Manog tapos na ako sa pre-med ko subong nga tuig. Pagkatapos yun mangin 4th year medical proper na ako. Isa ka tuig nga internship, 2 years nga residency, kag 2 years nga fellowship. Ano ang mangin specialty mo? Gusto ko surgery. Hindi gani... Wala ka ba na natak-an nga maghulat sa nga mo sinakadugay? Siyempre wala. Kaya amo gid na nang gusto ko eh. Oh. Nangahinali lang nga daw kinumos ang nawong mo. May nahambal bla ako nga wala mo nagustuhan? Aba wala Natak-an lang ako maghulat sang announcement. Kay kanugon sang oras ko. Wala ko yung manamian nga magsagad sang hulat. Kulang pa ako daan sa pasensya nga klase sang tawo. Inagidayhan ang matuod? O kung natakpan ka na siyang sagad istorya sa akon? Ano? Hazel, prangkaha ako. Amugid bala ako sinakaburing nga kahambal? Hi, Hazel. Oh, si Ace? Hello? Nagkusmod naman si Justin. Nakaibalo ko nga karon pa man last test ang hinambalan naton. Pero since nga cancel man ang klase, pwede ba lang subong lang kita nga masnak? Hazel? Ha? Gin-cancel na? Nga daw wala man kami kabati sang announcement. Wala man ako makaibalo. Pero na-post na abi dito sa main gate eh. Kag sa bulletin board sa student affair. Ani ka? Hindi bala siya ining tao nga ginalikawan mo kahapon? Nga magkaupod na ka musbong. Nagbalikay na abi kami mo. Ano nga klase sang balikay? Mag-on na bala ka mo? Boyfriend niya ako. Nga, may problema bala? Ay, ti. Do ako man yung punchline? Ay, sorry ha. Wala ako makahibalo eh. Now you know. Ate, sige. Malakat na lang ako. Madali lang, Mig. Nga? Oh, salao. Ginsalo niyang ahos na ginaboy ni Justin sa iya. Kaginaboy niya inis sa salog sa makita niya. Allergy ka sa ahos? Oo. Sorry ha. Ginpulot liwat ni Justin ang house. Sorry liwat ha. Gusto ko nga makasiguro eh. Kung matuod ang duha-duha ko, nga allergy ka sa ahos. Ate, sige. Ano itong ginbuhat mo man? May gusto lang ako nga mapatpod. Kag hindi siya isa sa ila. Hindi siya aswang? Inangbot mo silingon? Oo. Inga ang nakasiguro ka. Wala nagbuka lang akong lana sa botilya. Allergic inang siya sa ahos. Wala mo pa nasabat ang pamangkot ko kay Ina Hazel? Ang ano? Kung boring ako nga kahambal, hindi ako makig kung ano man ang isabat mo. Gusto ko lang mahibalaan ang matuod. Magabiyan sa dagarinyo sa pagpamati ang magabatang umagsukong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan.
Mga misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napabatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog,
anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me.
and I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namang nga tagpanamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang atong gabasahon. Kagini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Jessa. Pareho sa iban, gusto man niya nga handurawon ang iya kasaysayan sa pagigugma, paagi sining panatuntunan. Kapaslawan ang iya naangkon sa iya una nga pagigugma, gani ginsumpa niya sa iya kaugalingon nga hindi na maghigugma liwat. Tubtob na gabot ang isa kalalaki sa kabuhi niya, nga amo ang nagpabag-o sa iya kasing-kasing, isa kaadlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Jessa, nga iya man ginpasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Giyantag na nga mga kasing-kasing. Love someone new someday. I have loved you, needed you. Jessa, Day, si Alfred Galeo Manghod ni Choy Delia. Alfred, si Jessa, best friend ko. Ginakalipay ko nga makilala ka, Jessa. Amo man ako. Sige mapauli na lang ako. Kay basi bala kon ginapangita na ako ni mama. Oh, wala ka pa gani makapanyaga. Mapauli ka na? Sa balay na lang sige dira na kamo. Ano ba lang natabo? Nga nagdali-dali gid siya pauli Ambot man gani Basi ko nahuya siya sa imo. Pilya ka. Nga mahuya sa sakon. Pero, abi mo, Diana, kagwapa sa iya, no? Kanami isang iya bibig. Agay. Na-love at first sight ka sa iya, no? Medyo. Ay, do ako yung ginakilig, Pero, may boyfriend na bala siya? Wala na. Wala na? Oo, wala na. Kaysa nagligad lang sila nag-break, sang nobyo niya. Nga nagbulagay sila, Kay kapalikero manabis ang dado nga ato mo. Chick boy? Feeling niya lang. Anong obra niya, Seaman. Aha? Ano nga seaman man? Nang nagasakay gali sa barko? Sa baruto. Langulango kagid bala Diana mo. Formal bala. Anong obras ang dado nga to Nagapamukot Nagapangayaw ina sila sa Gimaras. Agod nga magpangisda. Kun kaisa, pila ka simana na sila didto. Kag sa sobra niya nga balik-balik didto, nakakita siya sang ginbulos niya kay Jessa. Gwapa gid ang babae nga to Gwapa man. Hindi O galing kay game lang nga klase sang babae mo. Nagmatch gid sila nga duwa ni Dado. Kay dasigon man nga daan na tong gago nga to. Ti kay Maria Clara yung amiga ko nga si Jessa. Wala pa siya ka first base, balda na siya. Pero abi mo Alfred, kung si Jessa ang manginubya mo, hindi ka gid maghinulsol. Kay man, buot na siya mo, kagpisan pa. Ay, amo gali. Kuna mo, buligi man ko na bisaya, bi? No problem, Gusto ko nga daan ikaw nga ipares sa iya. Kay ti, manghud ka sang manding ko mo. Bisan hindi ka lang niya gwapo, pero may permanente nga obra. San o ka di mabalik, Sa Sabado, Paghalin ko sa ulubrahan, diri ko dayon madiretso sa inyo.
pero kinahanglan. Matapos ko gid bial ining madri kakaw nga kahoy para nga mabulad ko ini sa initan. Para madasig magmala. Isan ba? Wala. May naghambal sa likod ko. Balikton ko, abi. Hi. Alfred? Saan ka lang nag-abot? Bago lang. Dire ako dayon nagdiretso sa inyo. Hala. Wala makahibalo si Manang mo nga ari ka na? Wala. Pero okay lang. Kay dira man ako matulog sa ila karon. Amo gali. Ay, pungko anay oh. Kay tapuson ko lang ining ginaubra ko. Ay, ako na lang matapos sina. Ha? Magpungko ka na lang. Kay ako matapos ang ginaubra mo. Hala. Makahuluya na iya. Mas makahuluya kung mapungko lang ako. Kag nagatulok lang sa imo nga nagabial sang kahoy. Gani sige na. Ako nang bahala dira. Yatag na sa ako ng binangon. Sino inabisita ni Gisa, daday? Si Alfred ang ngalan niya. Manghod na kuno ni Maridelia. Ha? Ay ti, hindi kita mahuya sila kay Maridelia nga ginapabial ni Gisa ang manghod niya sang kahoy dire? Nabatian ko ang ila pagsugilan nun. Ti isang nag-abot siya. Siya ang namilit kay Gisa nga mamisak sang kahoy. Kani, ginpabayaan ko lang Amo gali. Do sa may napanamahuan ako, haw? Ano? Hindi na siya magsala nga lahog-lahogan ng aton anak. Kay gutrabon ko gisang sanggot ang liog niya. Maayo. Dito kaya una nagbisa? Si Manang bala mo. Hang palang blang manghod mo. Sultiro abi eh. Ay wala to babae sa syudad ha? Kadamo dito. Diri ka pa imo yung nagmantiner sa manog sisi? Kag manog talas ang tahong? Sobra ka naman manghikay nang. Anon kung babae sa syudad nga paseksi lang ang obra? Hindi gani makaibalo magtig-ang kag mag-atipan sa ila balay? Mas maayo niya si Gisa kung ikumparar sa ila eh. Gali! Daw desidido kagit sa iya ha? Nang, paliho ba na? Hindi na lang ko bala pag-intrahe. Akon man ni kabuhi. Isa pa. Alang-alang man nga mangita ko sang manager. Iahaw man lang ko nga messenger sa kinaobrahan ko. Isa pa, wala pa man ko nagapangaluyag kay Gisa ha? Apang hindi ako maguntat. Tob-tob hindi niya pagbatunon ang akong pagigugmanang. Ambot! Pangita to yasang istoryahon mo! Grabe man ang manding ko kung makaasta ba?
sinugid siya nga anak sa manggaranon eh. Ahaw panahi man lang gani sa sastreryang nahibalaan niya. O galing na tipuha lang siya sang akon amay eh. Ganigin pangasawa siya. Man kung may mahimo lang ako, hindi gid ko yung magpasugot nga siya ang mapangasawa ni tatay. Kay tama ka ambisyosa. Feeling gwapa. Nga iya ganitiil. Kalapad. Kag-agutangon pa. Pero, hindi ko lang pagsugiran si Jessa. Nga hindi buto si Manding Delia sa iya para kay Alfred. Sa baylo, hambalon ko siya. Nga batuno niya si Alfred kung magpangaluyag ini sa iya. Jessa? Oh? Sulat? Oo. Ginkuha ko na lang kaina. Kay nagkadto ako sa post office kaina. Nagpadala ako sang sulat sa penpal ko sa Jakarta. Kagindaho ina sang taga post office sa akon. Kay isa man lang kita ka lugar. Salamat gid ha. Kay Alfred gali ina naghalin. Kung hindi ako magsala, love letter gina mo. Kung ako sa imo, Jess, patuna na lang siya. Kay bagay ka mo nga duha. Daw nalipay man ako sa ginabuhat ni Alfred. Halos kada simana, may sulat siya nga ginapadala sa akon. Kung hindi sulat, greetings card. Kag tungod sina, daw amat-amat nga nahulog ang akon buot sa iya. Kung magkitaay kami nga dawa, hindi na ako magpakipot-kipot pa ah. Batunon ko na lang ang paghigugma niya. Ay, day! Sa Sabado, first canvassing na sang mga kandidata diri sa aton. Kag may binayli naman. Hindi bala, maabot si Alfred. Amo man inang natugon sa sulat niya. O titi, kamo na bala? Oh, wala ko pa siya ginbaton ah. Nga ahaw. Gusto ko. Personal kami nga masugilanon kung batunon kung paghigugma niya. Ay, wow! Ay, excited agad kuya ah. Dubutungon ko ng inadlaw para nga magsabado na. Hala, kabugnos ang palad mo, Alfred, how? Kwan, ginanervyos ko habi nga nasadyahan eh. Nga, ahaw. Dos, hindi abi ako makapati nga
Nga kita na mo. Alfred, hindi mo ako pagpahibiyo, no? Promise. Basi bala kung dito ka na sa syudad. Lain ang nobya mo dito, ha? Wala ko sang nobya dito. Wala ko sang gana sa taga-syudad. Ari din ang gusto sang kasing-kasing ko. Kabay nga hindi masulit ang akon kapaslawan sa una ko nga paghigugma, Alfred. Lain ako sa lalaki nga ato, Jisa. Kag nakahibala ako kung ano kasakit ang mapaslawan sa paghigugma. Ha? Ang buot mo silingon. May ginhigugma ka na? Oo. Napang ginhampangan lang niyang balatyakon ko. Anong buot mo silingon? Ginpapati niya ako. Nga ako lang lalaki sa kabuhi niya. Apang ulihi ko lang nahibalaan. Naginpustahan lang galit nila ako sa barkada niya. Ano? Sang sano lang natabuin na? Sang manugtapos na ako sa high school. Transfer siya sa amon eskwelahan. Hinablo siya sa amon mestra sa isa ka subject. Hindi man sa pagpadayaw, apang isa ako sa may mataas nga grado sa klase. Kag ang pinakababorito nga subject, among mathematics. Mahina siya sa math. Gani nagpatudlo siya sa akon. Nangin maayo siya sa akon, tubtob nga nahulog ang akon buot sa iya. Kagin pangaluyagan ko siya. Kag daw nalambot kong langit sang ginbato niyang paghigugma ko. Apang sa nagahilapit ng amon graduation, aksidente nga nabatian sang pakaisa ko ang ila pagsugilanon sa mga barkada sa akon. At hag nga nabatian niya nga naghambal ang amo nga babae nga hindi na niya ako kinahanglan tungod mag-graduate na kami. Gani makig-break siya sa akon. Ano? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jessa nga iya man ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Gintag na nga mga kasing-kasing. Direksyon Manny Mungkal. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo.
Kag karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Mundo ko'y parang langit na. Mundo ko'y parang langit na. Kapag tayo lang dalawa, ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa, ang laging magkasama. Makadto diri si Kapitan. Siya lang anay maupod kay Kaddo samtang ato kita sa baybayon. Kag Marigold, nagsiling si Crystal nga hindi giguno siya magpasugot, nga hindi ka magupod sa amon. Masunggod giguno siya kung hindi ka magupod. Akon lang anay ang matapos sa pagluto sang barbecue Para nga balunon. Oo. Puguhan na nga daan ang mga pato mo. Kay tapuson ko na lang ang pagluto sini sang barbecue. Oo, Carmen. Sige ha. Pangitaon kong akon mga pato. Ato na siya. Ay. Makaluluoy man si Marigold. Kadamo sang lulutuon ko nga barbecue ba? Maayo kay wala si Cardo. Siguro no panaog siya ay. Maayo man gani para nga wala magsinabad sa akon diri. Ay! Hindi! May nagsunod nga barbecue sa akon likod. Kainit! Aragay! Mapaso ako! Cardo! Ikaw ang nagsunod sa barbecue na mainit sa akon likod? Ay, po, Diyos ko! Kainit! Dumalitson ang panit ko sini! Namit na litson! Ay, buang ka! Ay, karon, basyan ko ikaw sa mainit ka mantika! Carmen, buang! Halin! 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 Kasaban sa iba! Halin! Karon, pituhon ta ka! Salamat. Kay nakaabot ka manggid Marigold. Ginhaga ni Kapitan si Cardo nga mamunit liwat. Hi, Crystal. Marigold. Owen? Nagsiling si Kapitan nga nagasugod ka na sa pagsulat sang iya kasaysayan. Amo nga tuod, Marigold. Daw hindi na gani ako makahulat sa pagbasa sang kasaysayan ni Kapitan Kaduan ko danay si Gilbert ha. Wala siguro nakadukot ang kalayo. Salamat gid, Marigold. Kay nagkadto ka diri, upod kay Crystal ka kay Gilbert. Upod na lang kita karon sa pagpauli Aba, oo. Owen? Do sa ano kadugay nga matapos mo ang paghimo sang script ni Kapitan? Siguro mga 3 pa ka bulan. Pagkatapos nga mapublishar ina, para nga mahingagaw dayon. Malipay gid sina si Kapitan Owen. Nagsiling siya nga kung matapos mo ng libro, mahimo na siya kuno nga mapatay. Kung mo hindi ko na lang pagtapuso ng libro Kagamo man ako, hindi ko magaling diri hasta hindi ko matapos ang libro. Ano? May nagahulat sa imo pagpauli, Owen. Wala sa may nagahulat sa ako, Marigold. Wala pa yun sa ako Wala pa sa kaisipan ko ina. Ha? Nga aman. Bangod may nagapanag-iya na sa iya. Ano? Sino? Secret. Ari na ako. Ba? Carmen? Ano ba lang dala mo nga ina? Kuan ang ginprito ko ba lang nga saging ha? Kadamo sina Carmen. Ihatag ko ini kay Kapitan.
Para nga makaon nila ni Owen kung gutumon sila. Maayo pa matuod, Carmen. Hamak mo? Ginuhulog ni Cardo sa akon likod ang saging bala nga mainit katama? Sus, kung hindi lang ako makapugong, ginbasihan ko sa sang mainit ka mantika mo. Kristal, nalipay gid ako mo. Kay madugayan nga makahalin din si Owen. Oo man. Siguro, sobra 3 ka bulan man siya. Man, madamo pa siya sang ginaritoke sa kabuhi ni Kapitan Aurelio. Ginasiguro gid niya nga ang matabo sa notebook nga ginsulat niya matuod gid. Ako ya Kristal, nagapati ako nga wala yan nagabutig si Kapitan. Pero kinahanglan dira ang kolaborasyon. Ang buot bala sa lingon, pamatuod nga husto ang ginsulat ni Kapitan. Interviewon niya ang iban nga kaupo ni Kapitan agod nga mapatod kun bala husto ang tanan nga nagakatabo. Amo gali. Kun amos na nga medyo madugayan din si Owen. Siguro sila ni Marigold may kahigayunan nga magadayunay sa pinakadlaw. Magadayunay? Oo. May kahigayunan ang duha. Pwede nga mangin kupido ka sa ilang nga duha. Anong bot silingon? Ari ay, kinahanglan nga madula si Cardo. Ano? Carmen ha? Basi kung malain ang plano nimo. Wala Ang ginasiling ko, para nga madula si Cardo, hindi bala, may tsansa na nga magmalipayon ang duha katinuga? Di, maayo na lang nga madula ang isa San sa duha? Ano ba lang gusto mo nga matabo, Carmen? Total, buang naman si Cardo. Idiyahan na lang naton nga masulod siya sa mental hospital. Hasta buhi siya. Ano? Oo. Kung wala na siya, kundi mahimo na nga magpakasal si Owen kag si Marigold. Kung amo sina nga mga eksklabo ni Cardo si Marigold, kundi mas maayo nga madula na lang siya. Si Marigold? Si Cardo. Abya naton si Marigold. Kag kinahanglan, buhaton naton ang tanan nga paagi, agod nga madula si Cardo sa iya nga banas. Apang salain na, Carmen. Sa ano mangin sala? Hindi bala. Wala na siyang paglaom nga mag-ayos si Cardo. Gani kinahanglan, hatagan man nato sang tsansa si Marigold nga magbalipayon. Kay balo ka naman sa natabo sa kabuhi niya. Ang kabuhi niya, daw misteryos ang kasakit. Sige. Maminsar kita sang paagi, Carmen. Ote, ano nga paagi? Patyo naton si Cardo sang amat-amat, kag wala sang pilas. Ano ang buot mo silingon? Pakano naton siya sang baboy permi. Ano? Magasto na iya, Kristal. Amo inang napinsaran ko nga paagi, Carmen. Kristal, bisan ano lang ang ipakao natin sa iya, kaunon niya. Man, sungak-sungak kadaan ang lalaki nga ina. Pero Carmen, nahadlok ako. Basi pala kung konsensyahon kita. Ote, ano ang aton nga buhaton? Tilawan ng anay naton ang akong plano Patambok ko naton siya hasta siya nga magmasakit. Ote, sige. Kaya tagan ko siya permis ang ditson nga panit. Sige. Kay padulungan ko siya permis ang hamburger. Ayaw mo hamburger gid. Basi kung hindi na siya makaon niya. Tabuon lang naton nga wala si Marigold. Kag ato siya sa kay Kapitan. Gani hagara siya sa inyo. Hagara siya nga pakaunon mo siya sa mga matambok nga pagkaon. Tanawon ko lang kung hindi siya tubuan sang high blood.
Mapatay siya nga wala pilas. Kag nagayuhom pa. Ano ba lang ginhambalan ninyo ni Carmen, Crystal? Kada kita ko sa inyo, kaseryoso ang paghambalanay ninyo nga duha. Kada mo abis ang nabalita sa akong parte sa politika. Hindi ba lang nga si Elias Mugatar nagapadalagan man ina? Oo. Kagang iya nga kontra, amo man gihapon. Ang mga pamilya Castro, kag makupa. Pero ang mabakod ko nga partido, among partido sulong kag Abante. Ano ba lang partido ni Elias Mugatar? Abante. Kag siling ni Elias Mugatar, mahapos niya nga lutuson si Dandoy Castro, ang partido sulong. Sa banta mo, madaog man pala natuod si Mugatar? Nga abindi. Nga sa imo lang, madaog si Elias aw? Kalaw ay sang iya buhok nga nagasagnoy sa duta. Kag amo man ang iya burangos nga nagasangyad sa iya hawak. Do sa nagtalang siya nga propita. Amoy na ko nung iya nga panata eh. Mapautod siya sa buhok kag burangos kung madaog na siya sa pagka-mayor. Amo gali Gilbert? Amoy nang insugid sa ako ni Kapitan Aurelio. Kinahanglan gid nga magdaog siya sa eleksyon. Kay kun hindi, wala sang babae nga maluyag sa iya. Kay man, kalaw ay siya tulukon. Nagsiling si Elias nga sa kahigayunan nga ini. Madaog siya sa pagka-mayor. Madaog siya sa pagka-mayor sang Banwa nga ini. Agawon niyang gahom kag poder sa mga Castro. Dayduna, diin ang mga bata. Ato pa sa eskwelahan ng Rosing. Wala pagid balas ang balita party kay Dick? Wala pa. Madugay ng akon paglakat kag pulo pamangkot party sa iya. Apang wala sa makasugid sa akon. Kun nga nga nadula siya sang hinali. Nabudlayan na gid ako sa akon kahimtangan nga ini ng Rosing. Sugod sa madula siya. Wala na sang maayo nga ani ang amon nga uma. Ang akon hinablos nga nag-atipan. Wala man sa nahibalaan nga maayos sa panguma. Amoy ni nga ginabudlayan na gid ako nang. Ara pa si Dick nga ginapaligban ko. Kung ano gid ang natabo sa iya. Nagabulig ako sa pagpangita sa bana mo. Kag hindi ka lang magpalibog Bisa na gani akon mga abyan. Ginapangabay ko naman nga kung makita gid Manila si Dick, isugid gid nila dayon sa akon. Ay, salamat. Salamat gid nang Rosing. Duna, may ipamangkot bala ako sa imo? Ano ina ng Rosing? Ano ato si Dick? May kapid nga pareho gid sila tsura? Ha? Nga nakapamangkot kasi na ng Rosing? Nakahambalanay kami sang amiga ko nga si Magdal. Kay baluka, inang si Magdal nagalibod na siya. Galibod na siya sa mga kun ano-ano da. Pareho abisang perlas nga kulintas, kag singsing. Kag ang mga perlas nga ina, halin ina sa mga shells nga makuha sa mga mananalom. Kag kung ibutang mo na sa singsing kag aritos, nagalumpat ini, manbuhi mo. Ote, anong labot sina sa kay Dick ng Rosing? Suno sa kay Miga Magdal, nakita ko no niya si Dick nga nagalakat sa dalan. Si Dick?
Nakita niya nga nagalakat sa dalan. Abay, sang sano lang niya nakita. May duha na kuno katuig ang nagligad? Ano? Duha ka tuig nang nakaligad? Kay balo ka, si Miga Magdal nagalibot na siya sa mga bahin sang Pilipinas. Kag tinuig na siya kung makapauli. Man ginapautang niya inang iya negosyo. Kag madason pa na niya nga tuig panukton. Kag amon na nga nagatinir siya sa isa ka lugar sa malawig nga tinion. Ano, Chay Rosing? Anika, mamangkot ako sa mga himata ni Dick sa ilang nga lugar. Ha? Sa diin nga lugar? Malayo ato. Ang matuod, wala pa gani ako makakadto dito. Si Dick lang kag ang iya pa kaisa ang nagkadto diri. Sang nagpakasal kami. Pero wala ako ya makakilala sang iba niya nga mga himata. Basta. Amo man inang siling ni Miga Magdal? Nakita ko nun niya si Dick nga nagalakat sa dalan. Kag si Dick gid kuno ato. Kun amo sina, mabati-bati lang anay kita ng Rosing. Sigurohon ko kun bala, may kapit gid si Dick. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto Pizza 4 kita sa bulan sang Agosto tuig 2024.
22. Webis karon nga daw Webis edisyon sa ato na pagpangalagad magadulong kita sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Leksyon. Stop to kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong nga udto pag-updan kita sa aton mga Bombo reporters kag subong man sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Pina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Sumuman sa ato matag palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day sa mga police report. O isa naman ang patay kag ginasang kagahon. Kinalantaw nga pagpangimon ang rason kung nga agin patay ang isa ka barangay clerk sa barangay Singkang. Kag ginasang kagahon ginabuno ini halin ini siya sa barangay hall. Samtang sa Piak Kabahin, Congressman Garriga Sataya, ginpasalamatan ang pag-appoint sa iya bilang miyembro sang Commission on Appointments. Kag no terminal policy sa downtown area, amo ni ang ginapayag karon ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Sa balita nasyonal, anay Presidente Ramos pagatagan sang state funeral suno sa Malacañang. Samtang sa aton balita international, China ginpalibutan ginpalibutan na sang persa sang China ang Taiwan kadungan sa war games ginapatigayon kag ang biyahe sa eroplano kag barko ginpaban. Abri ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato di ka pangalagad karon sa pang-Webis edisyon sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. Nanging kontrobersyal mga kabyanan ang ining ginpapatigayon karon sa Office of the Vice President kundi may satellite office di ang Vice Presidente sa Pungsod Pilipinas diri sa siyudad sa Bacolod. May pila ka mga programa ginapatuman kang isining libre sakay program. Nga sa din daw once a week may ara sang libre sakay program si dalom sang Office of the Vice President kay ginapamatukan ini sa mga jeepney drivers kag operators kay mahimo makapaperdi ini sa mga driver nga nagabiyahe sa tagsa kadlaw. Ibalo nato ni karon dugay-dugay kay makuha kita sang situational report upod sa kay Bombo Carla May Defensor sa pila ka mga terminal diri sa siyudad sa Bacolod. Kag tanaw naton kung ano ang mga sentimiento sa pila ka mga driver kay ang ilang organisasyon ang nagpadangat nato sang ila sining concern. May kantanan sa sining libreng sakay program sa Office of the Vice President. Mangin interviewee man naton karon mga kabilan si Congressman Garriga Sataya angon sa pag-appoint siya bilang miyembro sang Commission on Appointments. 20 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Maulanon sa gyapon ang panahon, gulpiada lang nagabubo ang madamol nga ulan. Kag nagatuga ini mga kabiyanan sa pagbinaha sa pila ka porsyon sa aton nga syudad kag sumuman sa pila ka mga kabanwanan sa probinsya sa Negros Occidental. Sa nagligat to, hinali lang nagtaas ang overflow dito sa may syudad Sambago. Matapos mga kabiyanan nga nagabubo man ang madamol nga ulan dito sa may nabukid nga porsyon sa aton nga probinsya. Ang ini nga mga pagbinaha makatalagam ini sa aton nga mga kulturan nga nagatabok. No gani kun may ara ka mo sa area nga kasami ginabaan sa subong nga mga tinion, hindi ka mo magpasayang-sayang sa pagtabok sa mga kasubaan kay hindi naton paktan ang tsimpo. Hinali lang nagabubo ang madamol nga ulan. No daw lang niya sang untat nakainit lang tag isa kadlaw duha kadlaw
baluso naman ang isang pagbubo sang madamol nga ulan. Sige. So this time mga kabanan, checkin ron nato nabi si Carla May Defensor sa pila ka mga reports. May kaintanan sa sining pag-alburuto sa mga driver sa sining libre sakay program. Sa bagay ning libre sakay program, hindi ba gini makahalit sa panangabuyan sa aton mga drivers? Kay kung ang drivers ginabuligan sang mga gobyerno, sang atong gobyerno, wala man sa rason nga ang pumuluyo na mismo ang mga sumalakay ang hindi pagbuligan. Abot si ganoon nga sa sining nga sitwasyon nga ari kita sa krisis, kinahanglan siguro pagbibigayan lang ginatawag kung sa Tagalog pa, pagbibigayan nga hindi man nga ang sektor lang sang mga drivers ang o kung sektor lang niya sa transportasyon ang nabuligan, ang sektor niya sa mga commuters, sa mga pasahero, hindi na natin pagbuligan. O pati sa sektor sa mga mangingisda, sektor sa mga mangunguma, sektor sa mga negosyante, dapat tanan-tanan nga sektor sa aton nga sosyedad, sa aton gobyerno, pagabuligan. Wala sang exclusivity, no? Hindi niya siling nga exclusive lang ang bulig sa gobyerno para lang gidya sa kubos nga mga kulturan. Tanan-tanan sa lama kay tanan-tanan kita mga Filipino man. O yan ang report sa piyang linya Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombodan, live kita diri subong no sa may Libertad kung sa diin ang terminal bala Bombodan sang mga asang handumanan na Libertad Bombodan. So mari kita diri sa ka-driver no. Makuto naton kung anong reaksyon diri no regarding sa libre sakay nga program. So medyo nagatulat-talit sa makita tanay ano no pasilungan kay mabasa kita ni sinikaro no panalithi Bombodan no sakto gid nga nagsulod kita kag tupa ang ulan sige so, pasilungan abing. Yes, Bombodan. So ari si sir, sino kay pangalan naton sir? Si Crisanto Siason. Crisanto Siason. Okay, so handumanan Libertad mo sini nga ginadala. So sir, ano ning imo sini nga reaksyon regarding diri sa libre sakay ni bilang program ni Vice President Sara Duterte? So ano diri mahambal mo apektado ang inyo sini nga pagbiyahe diri o kun makabulig man ini siya sir? Okay na sa mga konsumidor sang salakay, okay sila. Pero sa among mga driver hindi pwede. Kaya may piktuhan gid ang among income. Ang una gid sir nga maapektuhan ano ginadiri ang inyo sini nga kita sa krudo o kon pang tughong. Hasta pang arkila gid krudo. Hasta panimalay namon daw may piktuhan gid. So sir, kung maabot naman no, may face-to-face classes man, so okay ni? Okay na kung may face-to-face kay makabawi na may isang biyahe namon. So okay lang kung may mga libre sakay, kaya at least kung baga matunga, no? Okay man na kay may pamilya, mga sakay man mo. Okay man na kay pero sa amon yung mga driver hindi gid tani pwede Dako gid nga huol. Kaya for example, sir, sa libre sakay may ara kabi 30% sa inyo sini nga pasero ang may posibilidad nga makasakay dito sa libre sakay daw na. Kailangan may ara gid nga makaibalon na sa mga pasero, dito iya masakay sa libre. O sa bayad, may bayad yan, hindi ginaya kay at may libre man lang gali. Dito sila So tag pila plate niyo sir? Tag 20 na. 20 na dire. Duduwa ni kabilog sir no? Siya kag Bakuda kag Iji2. Ano na dire nga terminal? Iji2. At ano ni siya nga way ang biya Mansilingan. Okay. So gambit ka mo pa mas ako maagi sa Mansilingan. Sa pihak ya. Kuan alihis, biya alihis sila. Sa may Bangga Bital na nagagi? Sa may Bangga alihis na sir no? Bangga Bital. Bombodan. Sa may circumferential road na sa may Bangga Bital na sila nga gadritso. Ang pihak pero iniya dire-diretso ni ang bay na sa nga Murcia Bombodan no. Amo ni ang ilang nga biyahe alin sa Libertad usuyo na nilang dalan pakadto sa Mansilingan, ang isa yang nagabiyahe handumanan hasta lang sa Bangga Kuri, pagkalabot sa Bangga Kuri maliko na sila patuo. Yes, ang sa Bangga Kuri paliko to amo ting pihak or biya Bakuda, biya alihis. Okay. Sa pihak to ya Bombodan no. So mga pila ka mo diri ka bilog ang nagabiyahe diri sir? Sa amo siguro mga 50 plus kami dito sa.
Okay. So ano oras ka mo diri nagasugod parking? Alin alas 6 hasta nag-serbisyo kami hasta mag-alas 10:30, alas 11 kaya para makadulong kami sa Handumanan. Pinaka ano gid sang Handumanan sa baryo gid mismo Oo, sang proper Handumanan. sa Handumanan. Oo. So hasta alas 10 sa piyak to sir. Kasi plano pa sila kay plano pa na ilaya serbisyo daya. Kaya amon niya sa ginala yung mag-alas 10 alas 11. Okay. Ilaya alas 9 way na sila da. Kalin sa una amon serbisyo sa mga pasero. Oo. So halin alas 6 ang aga sila bombodan padulong alas 10 o alas 11 ang gabi ang ila sini nga biyahe. So mga 50 ini sila kabilog diri nga mga operators man kag drivers sir no? Oo. Oo nga naga diri sa pihak naga parking bombodan ti apektado gid bombodan ang ila sini nga biyahe kung yes Hindi pa bombodan. man sila makasiling apektado, gid kay way pa man gani mapatuman. Titanawon So, pa testingan pa kung mapatuman na ini siya kung ano gid kana kung epekto So sa subong sir wala pa magid ini na pa tuman kay ini bulubantayan nyo kung maapektuhan gid bala inyo sini nga paggahi o Ate ho. Pantayan niya amon nga kung ginamon nga pagbayad di kung maepektuhan gid. Kung di may epektuhan gid ay. Oo. May epekto siguro pero basig gamay man lang ang epekto kay daw once a week man lang ang libre sakay. So sir once a week ni ang libre sakay Kati way ta mahimo ma'am kati amo yung gobyerno na apan mo. Oo. Masunod na gid lang. Way ta mahimo kati ilan na yapan. Oo, tikun ang punto na sa ni Mr. Sino ganing ala niya Bumbukarla. Sige iliwati mo nga ngalan sir. Crisanto Siason. Oh, ang punto na ni Mr. Siason, kung sa ila yung mga driver, kung sa ila sila lang pasugtan, hindi gid sila nga gusto. Ya kay mapiktuhan ang ila income. Pero kay kumo nga ipatuban ni sa gobyerno, wala sila may mahimo. Yes, bombodan ti kung sa inyo lang ya sir ang sa libre sakay ti do hindi gi kamo ya agree dira. Oo, kay tungod galing iya ka gobyerno. Way mahimo. Way mahimo. Amo na bombodan. Sige lang way problema kay once a week man lang na. Kag isa pa ining para tanan man makangkon man sa kayuda halin sa gobyerno kay kung ang mga drivers ginhatagan man sa kayuda ang mga sumalakay nga mga pigado man makaangkon man sa kayuda bisan sa bulan nga pagi. Ati bombodan amo man na no. Mayo man na bombodan halos tanan maka-avail no ti pamilya nyo man kung kaisa sir maka-avail man ina sang ina nga libre sakay. Ati amo na galing nga bombodan no kaya ang pagtaas pagid bala no sinisa nga crudo amo pag ginang sa crudo dan di na kami maka siya dugangan pag isang libre sakay ti naibanan pagid. Ati amo na among pinaka-concern bombodan. Oh, sige. Nagsugod na ng balda kay tungod sa pagsaka sang presyo sang langis. Amo gid bombodan do dira gid dinhi sila tanan nagkapertihan. Mayo naman na magbalik sa normal baka magbalik sa nubo bisan nga ako gani bisan makuan lang sa matupa na sa 50 okay na. Amo gid gani akong magtupa bisan 50 sir ang presyo sang crudo okay gid. Ati daw mayo pagid. Magnubo pagid sa 50. Mayo pagid. Mas mayo pagid. Kati 40 gid ang una diri bombodan no. 45 44 ang presyo sang crudo before no do amo ginaya ang pinaka convenient sa aton sini nga mga drivers bombodan ti kung magnubo B50 ti do okay naman bombodan. Okay sige. Sir Crisanto, thank you so much. So bombodan nagikan diri ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report gikan sa patrol nagdulong sa inyo sa oras 30 minutos sa kiligad sa tagdang alas 11 magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sang pinakaimportante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa Pabalik na kabenan sa ito na pagpangalaga diri sa platuntunan na bumbo hanay sa unto 40 minutos na nakaligad sa tagna ng alas 11. Ang mga madri sa Carmelite dito sa Mabulo, Cebu ang nagpakamalaot sa viral scene sa controversial nga pelikula nga may tigulo Made in Malacanang nga naga-portray mga kabenan sa anay Presidente Corazon Aquino nga nagahampang do sa madyong upod sa mga madre sa kasagsagan sa people power samtang ang pamilya Marcos manugbiya na sa pungsod Pilipinas. Amo ni ang ginapagwa sa isa sa mga scene sa pelikula nga Made in Malacanang. Si Sister Melanie Costillas, prioress of the Carmelite Monastery in order of these Carmelites of the Blessed Virgin Mary of Mount Carmel,
ang nagsulat sang statement nga gina-publish ini mga kaminan, nagpayag ang nagpayag nga sa nagpayag bisang iya sini nga hibubunot sa responsable sa paghimo sa sining production nga sa diin tani nagkuan man nagpanawagan siya nga tani nagkadtuman ang ining responsable nga naghimo sang nagproduce sa sining pelikula tani nagkadtuman sila para mag-gather sa information o kung ano gituod ang natabo sa tunga time sa kasagsagan sang people power. Siling mga kabanan sa sulat sa sulat sang Madrid sang Carmelite Monastery niya, any serious scriptwriter or movie director could have shown such elementary diligence before making such a movie. After all, many of those nuns in Carmelite Monastery of Cebu 1986 are still very much alive and mentally alert. Among them is Sister Mary Amy Ataviado, who was the superior at the time. No? Amo ni ang sulat mga kabanan ni Sister Costillas sang Carmelite Monastery. No, isa sa mga Carmelite nuns sa Mabulo, Cebu. Komentaryuhan ang ining isa sa senaryo sang pelikula nga made in Malacanang nga sa diin do nagapakita balanat ni si sarili nga si anay Presidente Cory Aquino Guimanto, pero kung imo nga lang tawon magka-conclude ka dayon nga ato nagamadyong upod sa mga madre amo mismo si anay President Corazon Cory Aquino, no? Si Presidente Aquino ang yara sa nasamit yang upod sa mga madre nga naghampang sa madyong tinagalalain ang mga natungdan banwa nga wayid sila kuno wagid gin pamangkot ang ilang side. Pero kung sa bagay ang mga direktor no nagahimo sa mga pelikula, ang iban tinagapamangkot giman, ang iban way naman lang gina-exaggerate man ning pelikula mo para nga magtahom lang tawon. No may aras ang ginagamit nga exaggeration. Kag kung may sarcasm pa na ginagamit sa paghimo sang pelikula banwa. Ti na nagsabat man ganito si Daryl Yap siya ti kun amo pamangkuton taman anay si Valak kung saan o siya nag-coordinate nag-interview man ang kwan nag-coordinate man ang director sa movie Valak sa pag-portray sa kamadri nga ginsaniban. Tiyan mo ni ang nanging kontrobersyal mga kabayanan sa sining pelikula nga sa diin si Bishop Alminaza na sang Diocese of San Carlos nagpagawa man siya sining statement. May kantanan sa siniyang isa sa mga scene sa pelikula, no? Ginatiwaan naton nga malabuot si Bishop Alminaza pero ang iyang telepono daw kwan subong daw out of coverage area. Kung nanugid ang ila si abing hibubunot no kay ang si Bishop Alminaza daw nagpanawagan gitong iboykot ang ini nga pelikula. No, ang nagkinalain lang si Banwa, way man isang ini nga pelikula, way man isang kinalain sa ibang mga ordinaryo nga pelikula nga nagaportray man sa kun ano mga nagakalanabod ra. O galing na timingan ng ini nga nangin kontrobersyal ang ining made in Malacanang kay natagaan sang Malaysia bangod man sang mga nagaguluwa man ng information nga sa pagpungko ni Presidente Bongbong Marcos mahimo nga i-rewrite ang history, no, ang kasaysayan sa pungsod Pilipinas sa kunanugid ang matudtuod nga nagakalanabo sa sa mga remaining days no sang pamilya Marcos sa Malacanang. Sa ako nanugid to ang natabo sa It's a People Power kag kung sinugid bala ang mga baganihan. That's why nga nagkontrobersyal ang ini nga pelikula kay timing gid nga ti mo na no nagpungko si Bongbong Marcos bilang presidente sa pungsod Pilipinas kag amo na ang mga nagagawa nga istorya nga may ara sang plano nga i-rewrite nga ligwaton ang kasaysayan ang history.
Pero kung sa mga Pinoy yang nakabalo man sa matudtod nga nagkalanabo sa tunga time, bisan ano pa nang himuon nga pelikula na hindi man nagyapon makaapektar sa kung ano ang nahibaluan naton insakto sa kasaysayan mo. No, kay hindi man ni siya ang pelikula nga ini, hindi man ni siya documentary. Nga masin kita nga ang tanan naging pagguha base sa kung ano nga mga available nga mga dokumento nga matutuod nga mga dokumento nga nakita nga gin pang-ukay, nga gin pang review base sa mga statements ang matutuod nga mga persona nga nakasaksi sa kung ano nagkalanabo. Nablang documentary, hindi man siya documentary, pelikula na ni siya. Nga sa diin, tiyan mo lang nagaling ang ginakakulbaan sa iban, kay ang Pinoy dali biya magpati sa kung ano yung makita mo. Nga posible amo ang makapabago sa ilang pagpati sa kasaysayan. Pero kung ikuan mo lang dito, inabalang paglantaw mo sa pelikula, as in pelikula, entertainment lang giti, iway man sa problema na da. Antis ang mga kabiyanan ang ining made in Malacanang, sang una, may araman pelikula gani sa mga remaining days ni Presidente Marcos sa pag-stay niya sa Malacanang, sa pamilya Marcos, nadumduman niyo ito mga kabiyanan ang pelikula nga Dangerous Life. Daw mo na blang nga title sa nga pelikula mo, Dangerous Life, no? Nga nag-portray man sa mga Aquino, mga Marcos during sa mga kung ano ang nagkaklanabo sa Pilipinas, mga series of rallies and kung ano-ano pang mga protest action, ginapatigayon mga kabiyanan sa tong tinuig o mga tinuig remaining mga last remaining years ni Presidente Marcos bilang presidente sa pungsod Pilipinas. Nung duman nyo to antes nag-snap election, grabe to ang mga protest action, mga rally sa dalan. Do halos kada adlaw na lang may rally nga ginapatigayon, may nagamarcha sa dalan banwa. Tina-portray man to siya sa pelikula nga Dangerous Life. Kadamo man to sa mga nagkalanabo, no? Nga kung sa side naman niya sa mga Marcos, hindi mas la kumporme. Di subong nagabalos naman amuning made in Malacanang. Amo magyapon nagaportray magyapon sa remaining days ni sa pamilya Marcos sa Malacanang. Kaya may isa man gani ka bantog nga movie director nga kontrahon niya man gani ang ining pelikula nga gina-produce ni Daryl Yap. Kay maghimo man siya sang isa man ka pelikula nga mag-counter man sini. No? Di ang iban nagasiling nga ti ang reaksyon sang simbahan nagadugang lang hatag sang curiosity sa paminsaron sang pila ka mga pumuluyo para nga maglantaw na gid. Dito nalipay pa kaniya ang mga cast sa sining made in Malacanang sa nag-controversial lang ini nga pelikula kay sunod sa ila daw isa pa hindi kaniya ka maayo iyang propaganda para sa ila yang pelikula. No. Pero kuan ta gid sang side, no? Kuan ta sang tingog si Bishop Alminaza sa iya sining pagsulat mismo kag panawagan nga i-boycott ang ini nga pelikula. 11 minutos banwa ang nabilin ka magadangat kita sa tagnang alas 12. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhan ay saudto. Balikan talang karon dugay-dugay ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ini may kantanan sa update mga kabanan sa sining ginpatay nga clerk no sang barangay Singkang Airport. Nga tanaw nato karon kung ano ang pinaka-latest nga investigation na ginkandak sa aton mga kapulisan. Congratulations gali sa aton taga-suko kay kagina perti man sila kadasig guro ay sila sang madamo og ginaatinder subong kay kagina ara mas la din sa crime scene kay ginaproseso ang crime scene kag ang bangkay mga kabiyanan sa sining isa ka barangay clerk nga ginpatay kagina sang kagahon.
Di congrats sa aton nga suko team kay do kadasig sinyo kagi na mag-responder. Balikan na naton na karon dugay-dugay banwa ang follow-up report si Didi Bumbukar na may defensor. Diri kita anay sa tensyon nga nagapatunga karon sa China kag Taiwan. Kay mga kabyanan nagpaandam nga daan ang presidente sa China nga kon sa tion nga dayunon gid ni House Speaker Pelosi sang Amerika ang iya pagbisita sa China, ti basi mahimuong gid nga kalakasan ang pungsod China nga basi paginulsulan sang Estados Unidos. Sa karon banwa, tigindayon gid ni Pelosi ang pagbisita niya sa Taiwan. No, abisar pa sa mga pagpamahog sang China, gindayon gid ni House Speaker Pelosi ang iya nga pagbisita sa Taiwan. Hindi gusto sang Amerika nga mag-intra kung hindi gusto sang China nga mag-intra ang Amerika sa gumuntang nga nagapatunga banwa sa Taiwan kag China. Ang Taiwan niya hindi gusto magpasakop sa China mo. Gambal yan Taiwan niya kami independente, kami kuan nga pungsod. Nga gusto namon niya hindi kami konektado sa China. Ang China naman niya nagasiling hindi. Kay kabahin kamo sang teritoryo sa China. Ang China pa naman blabanwa nga bisan ganyan Pilipinas daw kunon pa sa China mo. Ang China ya kun ano yang masarangan niya yang ang kunon niya na yang tanawa bla ang West Philippine Sea kag mga kapuluan sa West Philippine Sea kagin angko na sang China. Tanawa bla sa West Philippine Sea kay nakahimo na sila sa ilang nga base militar. Kay ang mga kapuluan dira ginangko na nila pati ang kadagatan nga sakop sa Pilipinas. Ang Taiwan payhan nga susara gid sila nga ugsaran. Di ang Taiwan galing masyado man kaisog sa India. Mabato kami ya. Kung magira ang China, tigira sila. Do pareho ning guwa sini Russia kag Ukraine mo. Kaya gusto, tinumamo gid ang istorya. Gusto gid sang Russia nga kuhaon man ang Ukraine. Tiyan mo man yun, ang China kag Taiwan. Nagkakaangay karon nga ginpalibutan na sang ang Taiwan sang persa sang armadong kusog sang China, no? Kaya nagpatigayon man sila banwa sa ilang joint military exercises. No, may joint military exercises sila ginpatigayon. Ang war games sang Chinese People's Liberation Army o kung PLA ang nagsugod mga kabyanan matapos ang kontrobersyal nga pag-abot ni US House Speaker Nancy Pelosi. Pag-abot niya dito sa isla sang Taiwan, amo man tunayon kay nagsugod man banwa, no, nagsugod man ang China sa ila kuno ginasiling sa ila ginasiling banwa nga military exercises. Sa sining military exercises banwa, no, pinadala din sa China ang ilang mga perte nga mga kuan mo, nga mga armamento iya sang People's Liberation Army, no, kag sunod sa pila ka mga sunod mga kabyanan sa pila ka mga analysis, no, sa mga nagatutok man sining nasambit ya nga ang aktibidad sang China, nagamit pa ang China sang ilang pinaka high-tech nga 3-20 stealth fighter jets kag nag-release sang conventional missiles bilang test fires. Pero ang katuyan sini ipakita gid sa Taiwan kag ipakita sa Amerika nga seryoso ang China sa ila unang ginpayag mga kabyanan, unang ginpayag nga magahimo sang tikang sa tion mga kabyanan, magahimo sila sang tikang sa tion nga tuturon gid sang China o kun sang Amerika ang ila sini o kun natuturon ni Pelosi ang iya sini nga pagbisita sa Taiwan. Tiyan mo gini, no?
amo ni ang natabo subong ang pinaka-high-tech yang kagamitan panggiagira sa China ginapakita ito nila karon sa kalalawran, no? Sa kalalawran sa Taiwan. Kag may kantanan sini nag-abiso man ang China sa mga airline companies sa Asia nga likawan anay ang pagbiyahe sa palibot sa Taiwan kay massive ang ilang nga exercises, military exercises. Perti nga abilidad sa China. Ang tanan nga mga airlines nga nagabiyahe sa area malapit sa Taiwan, ginpa naman untat lang anay kamo biyahe kay basi masalabat kamo sa mga test fires nga patigayunon sang mga stealth fighter jets sang tungsod China. Kaya may aras ang anom ka mga area siya ginhambal ang China bilang mga danger zones. Ang mga flights, mga kabyanan, nga ginadumili anay sang China, halin ini alas 12 sa hapon, subong nga adlaw sang Agosto, tubtob alas 12 sa hapon, o kung sa alas 12 sang untong adlaw, sa Agosto 7. So, silingon, ang ining aton nga ginambal nga balita banwa, mainit-init pa ni, nagabaga-baga pa ni, kay subong gini mismo, no? Subong ni mismo ginapayag sang China, sugod alas 12. Di mga pilan lang ka minutos, kundi sa aton nga Philippine time, abot sa China, nung oras subong China, bumbudyas, kung sa subong 4 minutos ka mag alas 12, si bumbudyas abing akon nga pamangkuton, subong 4 minutos ka mag alas 12 sa China nung oras subong kay ang China nagpaandam nagpanawagan kay nagpaibalo sa mga airliners nga nagabiyahe malapit sa Taiwan nga sugod alas 12, no, sugod alas 12 subong nga udto Agosto 4 ta subong, di ba? Hindi anay kamo magbiyahe the same gid, okay, so the same time, no? So, buti nga nun, effective dugay-dugay, mga 3 minutos na lang banwa, no, ang nabilin. Kag mga epektibo na ang ining paandam sang China, nga ang tanan nga mga flights, mga commercial flights, kag basta mga waysang eroplano, nga makaagi malapit sa kawaan sang Taiwan. Kaya may ara sila mga military exercises yung ginapatigayon. Di ba si Blakon may serisuhon sa China kag basi birahon nila ni ang Taiwan? Ang Taiwan sumo magkabiyan na nagapreparar man, may mga air raid system man sila nga ang mga pumuluyo to gin training naman nga basi may mga air strikes. May aras la air raids nga pagkakantuan para matago ang mga pumuluyo. Di ang dumili mga kabiyanan sa eroplano nga magbiyahe hasta ini sa untong adlaw man alas 12, Agosto 7, Domingo nga adlaw. Magluwas mga kabiyanan sa airspace. May araman sang blockade sa Taiwan. Ang blockade sa Taiwan, ang upod man ini, ang pagbiyahe sa mga barko, o kung ang pagbiyahe sa mga barko mo man, ginupod man ini, may blockade man dito sa Taiwan. Amo ni ang paanda mga kabiyanan sa China sa mga nagabiyahe karon, air and sea, no? Hindi anay pwede makapalapit dito sa Taiwan kay tungod sa ilang military exercises. Di ginakabalakan karon nga basi ang malambalan ni military exercises, basi may ginahimo na nga kung ano nga mga plano ng China para lusubo na ginamang ang Taiwan bilang ilang pagpakita sang kaugot sa pagbisita sang House Speaker sa Amerika dito ya sa Taiwan. Sa ato na pagbalik mga kabiyanan, may kaupo na natin ang Bumbo News Center para sa ato nga Bumbo Network News. Standby! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype ang West African clade kag Magandang tanghali, Pilipinas! Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News sa Noontime Edition, araw ng Huwebes, Agosto 4 na, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. personal na tumungo sa burol ni yumaong dating Pangulong Fidel Ramos para makiramay doon sa Taguig City. Samantala, ang DILG nanawagan pa rin sa mga mayors at gobernador na pegtingin ang Anti-Drug Council sa kanilang mga barangays. Nasa 2.4 billion pesos na outdated at mamahaling mga laptop binili ng Department of Education para sa mga guro noong nakalipas na taon, ayon yan si Commission on Audit. Samantala, ang Department of Education nagipugnayan na rin sa mga LGUs at private companies para naman sa temporary learning spaces na pwedeng gamitin ng mga estudyante sa pagbubukas ng klase ngayong buwan ng Agosto. Ang BRP Antonio Luna naman nakadaong ngayon sa may Pearl Harbor sa Hawaii, nagbigay din ng pagpupugay sa yumaong dating Pangulong Fidel Ramos. Sa international news naman, mga bansa Southeast Asia na alarma rin sa pagigting ng tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. Ang China naghahanda ng isang malakihang military exercises sa karagatan sa palibot ng Taiwan. Sa sports balita naman, ang FIBA World Cup 2023 hosting ng Pilipinas tiniyak ang gagawing pagsuporta ng bagong commissioner ng Philippine Sports Commission. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo El Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Castar Nation, nanawagan pa rin si Interior and Local Government Secretary Benjamin Benhor Abalos Jr. sa mga mayors at gobernador sa bansa. Paigtingin ang Anti-Drug Council sa mga barangay sa gitna na rin na nagpapatuloy ng kampanya ng gobyerno laban sa iligal na droga. Binigyan din pa ng DILG Chief ng organized officials at stakeholders ng Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADACS ang siyang first line of defense laban sa pinagbabawal na droga sa kanilang mga lugar. Saad pa ni Secretary Abalos, ipagpapatuloy ng Marcos administration ang war on drugs at magpopokus sa pagresolba sa mga issue doon sa ground. Ayon pa sa DILG, ang tungkulin po ng mga barangay o lalo dyan sa mga BADAC Council ay tukuyin yung mga lugar na apektado ng illegal drugs, bumuo ng isang BADAC plan of action, equip yung mga barangay tanods at yung mga auxiliary teams sa kanilang mga gampane tungkulin sa kampanya laban sa pinagbabawal na droga. Tulungan din daw ang mga individual na gumagamit ng illegal na droga na sumuko sa barangay rehabilitation at referral desk at yung pagbonitor na rin sa mga individual na sumailalim sa community-based rehabilitation treatment. Samantala, umaabot naman sa 2.4 billion pesos ang halaga ng mga outdated at mamahaling mga laptops ang binili ng Department of Education para sa mga guro para sa implementasyon niya ng distance learning sa gitna ng COVID-19 pandemic, ayon si Commission on Audit. Sa annual audit report nga ng COA para sa taong 2021, nadiskubre ang bilyon-bilyong halaga ng mga laptops na binili ng DepEd sa pamamagitan niya ng Procurement Service of the Department of Budget and Management o PSDBM, kahit na maaari naman anyang makabili ng mas mura at mas magandang options sa merkado. Saad ng COA, nakakaunting laptops lamang ang nabili dahil sa pagbili ng mga mamahaling mga laptop, kung saan nasa mahigit 28,000 na mga guro naman ang na-deprive o hindi nabigyan ng naturang benepisyo. Base din anya sa initial feedbacks na nakalap mula sa auditor sa NCR at sa Cordillera, ang mga delivered laptop computers ng winning bidder ay sobrang mabagal dahil outdated na ang processor at sobrang mahal pa ng presyo. Base na rin sa specifications na naka-attach sa memorandum ng DepEd.
Ayon din sa state auditors, sumang-ayon ang Department of Education sa presyo at technical specification na ibinigay ng PSDBM. Sa kaugnay pa rin balita naman dyan pa rin sa DepEd sa COA report, nagpaliwanag pa rin ang Commission on Audit na base daw sa mga available documents, hindi naman malinaw para sa audit team ang naging basihan ng procurement service ng Department of Budget and Management o DBM para sa pag-adapt ng unit price na 58,300 pesos o kada isang laptop yan. Sa katunayan, ang bilang daw ng laptops na bibilhin ay 68,500 units na binawasan at ginawang 39,583 units na lamang nilan sa mataas na presyuhan na nasa tinatayang 35,046 pesos hanggang 58,300 pesos, bati naman sa rekomendasyon ng PSDBM na tinanggap naman ng DepEd. Kognito ay nagpagpaliwanag din ang COA, ang DepEd, kung bakit ito pumayag sa 58,300 pesos na laptop price per unit sa kabila ng initial approved amount ng DepEd na nasa 35,000 pesos lamang na mahigit. Sa panig naman ng DepEd, nagsumite ito ng kakulang mga dokumento bilang tugon naman sa findings ng COA, bagamat sinabi ng Commission on Audit na nabigo ang DepEd na magsumiti ng komento sa iba pang rekomendasyon ng mga state auditors. Samantala naman, istorya pa rin dyan sa DepEd, nakipagnayan rin sa mga local government units at mga private companies kugnay pa rin sa paghahanda para naman sa pagbubukas ng klase ngayong buwan naman ng Agosto. May detalye pa si Bombo Gerald Ulip. Tama ka dyan na Bombo Elmar, tuloy-tuloy lamang yung pagkikipag-ugnayan ng Department of Education sa mga local government units maging yung mga private companies para dito sa plano nilang magkaroon ng temporary learning spaces na ibubukas. Kasabay din ang pagbubukas ng klase ngayong Agosto. Ayon kay Department of Education spokesperson Attorney Michael Powa, nais din nilang makipag-ugnayan sa mga private companies para sa kanilang plano. Kapag wala naman daw sapat na mga temporary learning spaces, kapag nagsimula na ang klase ay hahanap sila ng iba pang opsyon para magkaroon ng alternative delivery ng mga lessons. Ang planong ito ng DepEd ay para masunod pa rin itong mga minimum health protocols na itinakda ng Interagency Task Force. Maliban dito ay may mga paaralan pa kasing apektado ng lindol sa Northern Luzon. Matapos tumama itong magnitude 7 na lindol sa Abra, habang ang ilang paaralan ay may mga nakatayo pa rin na mga health facilities. Dahil dito mayroon na raw silang direktiba sa mga LGUs, lalong-lalo na dito sa mga local government units sa Manila na unti-unti nang alisin itong mga quarantine facilities na nasa school vicinities. Nag-commit rin daw itong ilang LGUs na tanggalin na itong mga pasilidad, lalo na't palapit na itong pagbubukas ng klase. Kung nito, pakinggan natin yung naging paliwanag ni DepEd spokesperson Attorney Michael Powa. We are being tested on our resiliency. As you all know, medyo malaki po yung epekto ng malakas na lindol na naranasan natin last week lang. So our DepEd officials and field offices are on the ground since they've been on the ground since day one, and they are continuously monitoring the situation. Sa totoo lang po, sa araw-araw medyo tumataas po ang bilang ng ating affected schools. So we are definitely looking at quick interventions at options para sa mga lugar na to. Kasabay nito may panawagan din ang Department of Education sa mga magulang at sa mga estudyante sa pagbubukas ng klase sa Agosto 22 na yan. At narito ulit ang bahagi ng pahayag ni Department of Education spokesperson Attorney Powa. Hikayat po natin ang ating mga magulang na may enroll na ang kanilang mga anak bago pa mag-August 22, 2022. Tuloy-tuloy na po ang opening of classes natin sa August 22, 2022. At kaya po tuloy-tuloy rin, tulad ng sinabi namin last week, tuloy-tuloy rin ang pakikipag-ugnayan ng Department of Education sa iba't ibang sangay, iba't ibang ahensya ng gobyerno, pati na rin sa mga lokal na pamahalaan. Last Friday, the Department of Education hosted yung ating interagency coordination meeting kung saan present ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, and where we also discussed the commitments that these agencies will give the DepEd para po sa opening of classes. Nung Monday rin po, nagkaroon na tayo ng national kick-off for Brigada Eskwela. We thank the private sector for helping us with this,
And we encourage other members of the private sector and as well as the private sector organizations to continue supporting this program para po maihanda talaga natin ang mga paaralan natin sa pagbabalik klase. Again, the opening of classes will not be without challenges. That's pretty much obvious. But if we can help each other, tulong-tulong po tayo, masisiguro natin ang ligtas na pagbabalik eskwela ng ating mga learners. So sa ngayon, Bombo Elmar, nasa 15.2 million na yung mga learners na naka-enroll para ngayong school year at magbabalik na itong face-to-face classes sa Agosto 22. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, nakadaw ngayon ang Philippine Navy Missile Frigate, itong BRP Antonio Luna, doon sa Pearl Harbor sa Hawaii para sa Rim of the Pacific exercises na ginagawa tuwing ikadalawang taon na nagsimula noong Hunyo 29 hanggang nitong araw na Agosto 4. Ayon kay Philippine Navy spokesperson na Commander Benjo Negranza, itinaas ang bandila ng Pilipinas na naka-half-mast, lulan ang barko Republika ng Pilipinas na Antonio Luna bilang pagpupugay naman sa dating Pangulong Fidel Ramos na pumanaw noong July 31 sa edad na 24 anyos dahil sa komplikasyon sa COVID-19. Kasalukuyang nakadaw nga ang barkong pandigma ng Pilipinas, itong Navy Missile Frigate, doon sa Joint Base sa Pearl Harbor Hickam Air Base dyan sa Hawaii. Maalala na sa inisyo na Proclamation No. 33, una nang diniklara ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang July 31 hanggang August 9 bilang National Day of Mourning bilang pagpupugay naman sa dating Pangulong Ramos. Samantala naman sa iba pang balita, ang kahalagahan ng karunungan ng isa sa naging sentro naman ng misa ni Apostolic Nuncio Archbishop Charles Brown kasabayan ng kanyang blessing of the pedestal ng imahe ng Our Lady of Manawag sa may St. Jan the Evangelist Cathedral sa Dagupan City. Alamin naman yan sa nakalap na balita ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Elmar, Bombo Everly, kahalagahan nga ng wisdom o karunungan ng isa sa naging sentro ng misa ni Apostolic Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown, kasabay ng kanyang blessing of the pedestal ng imahe ng Our Lady of Manawag sa St. John the Evangelist Cathedral dito naman sa Dagupan City. Ayon kay Archbishop Brown, ito ang nagtuturo sa tao kung paano ang mahusay na pamumuhay sa tinatawag na ars vivendi o ang art to live. Tinalakay din ni Archbishop Brown ang kahalagahan naman ng dalawang elemento ng banal na espiritu sa kapanganakan ni Jesucristo dito naman sa kanyang homily. Aniyan, dalawang elemento ng banal na espiritu na kumakatawan sa buhay at sa komunikasyon ay ang the Spirit as the breath of God at the Spirit as the inspiration of communication. Binigyang halaga rin ni Archbishop Brown ang naging papel ng Birheng Maria bilang tinatawag na sedi sapiensya o ang seat of wisdom. Inihayag pa nito na ang Inang Maria ang pinakamagandang halimbawa ng pagpapakita ng karunungan naman sapagkat tinanggap nito ang biyaya ng Diyos na dalhin sa kanyang sapupunan ang ngayon kinikilala natin bilang Jesus of Nazareth. Sinabi rin nito na nakaakma ang paksa ng kanyang homily sa bagong school year na magbubukas din nitong buwan. At humiling rin si Archbishop Brown ay pagdasal si Pope Francis at siya rin bilang ang Apostolic Nuncio. At kaugnay nga dyan, Bombo Elmar at Bombo Everly, narito yung bahagi ng naging misa kanina at mensahe ni Apostolic Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown. Teach us to be truly wise. The communication of life in the church and in the church's educational work is designed to give us wisdom, which is deeper than knowledge. Wisdom teaches us how to live, not only giving us information, but teaching us how to use that information, how to live. Wisdom, as Cicero says, is the ars vivendi, the art of living, how to live. When we ask that question, we are asking the most important question. And young people who are beginning this academic year, ask yourself that question always. How does God want me to live? At
At yan nga no, yung bahagi ng mensahe ni Archbishop Charles Brown sa naging homily naman nito kanina dito sa may St. John Cathedral dito sa lungsod ng Dagupan. At dagdag nga dyan dahil mainit talagang sinalubong ng libo-libong mga deboto at mga Katoliko ang pagdating ni Archbishop Brown dito sa lungsod ng Dagupan. At sinalubong din ito ni Archbishop Socrates Villegas sa harapan naman ng St. John Cathedral. At dagdag pa rito kanina dahil namatan din natin Bombo Elmar and Bombo Everly, yung ilan naman sa mga opisyal dito sa lalawigan ng Pangasinan, gaya na lamang ni Governor Ramon Monmon Gico III, 2nd District Congressman Mark Coangco at ito namang si 4th District Congressman Christopher Toff de Venecia. So ayan naman Bombo Elmar at Bombo Everly, yung bahagi nga ng malaking pagbisita ni Apostolic Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown dito naman sa Dagupan City. Right, Bombo Marian, hanggang kailan mananatili dyan ang papal nuncio? Yes, Bombo Elmar, etong si Archbishop Charles Brown ay inaasahang mananatili dito naman sa Dagupan City hanggang bukas. Matapos naman itong pagbibigay ng homily dito sa simbahan, ay inaasahang maaring bisitahan pa nito yung ilan naman sa malalaking simbahan pa dito naman sa probinsya ng Pangasinan, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Marian. So live mula dito sa lalawigan ng Pangasinan, dito sa lungsod ng Dagupan, to si Bombo Marian Esmeralda nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa ibang balita, usap-usapan pa rin ngayon itong ginawang pagkumpirma una rito ng Philippine Space Agency o PhilSA na ang debris nga na namataan ng mga isda na lumulutang sa may bahagi ng West Philippine Sea ay parte ng tinaguriang Long March 5B rocket na unang inilunsad ng China nitong nakalipas na July 24. Una rito sa claim ng Beijing na naturang rocket ay tinaguriang most powerful weapon nito na pumasok sa atmosphere ng Indian Ocean noong July 31 at nag-crash sa Sulusi, malapit naman sa Palawan. Ang dito kay Julie Banataw, ang chief ng PhilSA sa spacecraft payload, ang Communication Systems Division, na walang warning o notification ng China sa paglulunsad nito sa rocket kung saan na-detach ang debris na natagpuan mula sa payload fairing na tinatawag ng rocket habang ito ay papasok naman sa outer space. Nanawagan naman ang PhilSA sa China na sumunod dapat sa mga protocols at mekanismo sa ilalim ng United Nations Outer Space Treaty para sa maigting na koordinasyon at timely resolution sa mga issue gaya ng space debris mitigation upang maiwasan ang posibleng pagkasira, pinsala o injury o kamatayan sa mga tatamaan. Una rito, iniulat din ng Philippine Coast Guard ang pagkaka-recover na piraso ng isang metal na nasa 160 kilometers ng Mamburao dyan sa Occidental Mindoro Province. Nakita naman ng ilang mangingisda sa lugar noong July 26 ang isang parte ng debris na may sukat na 1 metro ang haba at lapad nito at 5 metro naman ang diametro nila sa kalupaan dahil sa ito ay napakalaki na may nakalagay sa bahagi ng Chinese flag kung saan nga may markings ito ng Long March 5B rocket. Samantala, ang si Senator Cynthia Villar naman naglatag ng isang solusyon laban yan sa nakaambang food crisis. Alamin natin yan sa nikalap na balita ni Bomber Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Elmar, live tayo ngayon dito sa Senado. Bagamat ngayong araw ng Huwebes ay walang sesyon ang mga senador at nag-antabay pa rin tayo ng posibleng briefing ng alinman o sino man sa mga senador ngayong hapon dito pa rin sa Senado. At dito nga sa patuloy na banta ng food crisis o food shortage ay naglatag ng ilang mga maaring solusyon si Senator Cynthia Villar, ang chairperson ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform. At kabilang sa binabanggit ng senadora ay yung pagiging masipag at pagkakaroon ng sariling sikap na magtanim ng gulay. Kahit pa dito sa Metro Manila, pwede naman daw yung tinatawag na urban gardening. At lalo na yung gulay na bagamat walang kanin
ay pwede na raw at healthy pa yung gulay Bombo Elmar. At sinasabi rin ni Senador Villar na mayroon silang yung itinatag na RCEP o yung Rice Competitiveness Enhancement Program, pero aabutin pa daw ng 10 taon bago ito maramdaman ng mga magsaka. At ito ay sa magitan ng pag-mechanize o kaya ay paggamit na ng mga kaungkulang teknolohiya, mga traktura at iba pang mga infrastruktura para mas mapalaki yung aanihin ng mga magsaka. At dapat din daw ay turuan yung mga magsaka na mag-produce ng sarili nilang butil para mas malaki-laki yung kanilang kikitain. At pero ang bottom line na binabanggit ni Senator Cynthia Villar ay magkaroon ng tamang mindset, at ito yung kailangang magsariling sikap magtanim ng maaring kainin at hindi lang umaasa sa mga binibili sa palengke. Narito ang bahagi pa ng dagdag na paliwanag ni Senator Cynthia Villar. Actually, kailangan lang hardworking kasi katulad ng vegetable, in my experience sa aking farm school, ang nagdadala talaga ng farm school ko in terms of income, vegetable. And ang maganda sa vegetable, pag marami tayong vegetable, kahit na wala na tayo ibang kanin, pwede na rin puro vegetable, healthy pa, di ba? But as I see it sa Philippines, hindi nila masyadong ine-emphasize ang vegetable, di ba? Ang emphasis rice, di ba? But rice production in the Philippines is not as competitive kasi Vietnam can produce rice at 6 pesos per kilo, tayo palay. But us, we produce it at 11.50 per kilo. Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Cynthia Villar, ang chairperson ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform. So ang sinasabi niya ay walang karapatang kumain ang tamad. So dapat ay magsipag para hindi tatamaan ng food crisis. Live mula pa rin sa Senado, Bombo Raymond Tinaso nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, madako naman tayo sa Kamara Representantes, pagtalakay pa rin doon ng budget para naman sa mga public schools at iba pang mga balita, at nandoon si Bombo Annalise Soberano. Umapela si House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Representative Franz Castro sa pamunuan ng Kamara na agarang talakayin ang inihain nitong House Joint Resolution Number 4 kung saan nakapaloob sa resolusyon ang paglalaan ng 32 billion pesos na supplemental budget para sa maintenance and other operating expenses o MOOE ng 47,612 na mga pampublikong paaralan. Sa nasabing pondo, kasama din dito ang mga paaralan sa ilalim ng Department of Science and Technology at mga state universities and colleges na mayroong basic education. Paliwanag ng mambabatas, ang nabanggit na pondo ay gagamitin para sa repair ng mga classrooms, pambili ng mga school supplies at air filtration at paglalaan ng hand washing area at iba pang gamit para sa ligtas na pagbubukas ng klase sa Nobyembre. Ang paglaan ng pondo para sa MOOE ay para pagsisimula din ng Brigada Eskwela, paghahanda din para sa pagbabalik ng face-to-face classes. Ayon kay Castro, karamihan sa mga guro at pamunuan ng mga pampublikong paaralan ay umaasa lang sa donasyon mula sa mga magulang para sa pagsasaayos at paglilinis ng silid-aralan. Pakinggan sa kabilang dako, sinabi naman ni Castro na dismaya siya sa pagbito din ng Pangulong Bongbong Marcos sa panukalang batas na tax exemption sa honoraria at allowance sa mga guro na nagsilbi sa halalan. Pakinggan natin ang pahayag ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Honorarium na ito na tinatanggap ng ating mga BEIs o yung ating electoral boards. Sa pamamagitan po ng ESRA o yung Election Service Reform Act o yung RA 10756, tumaas po yung honoraria ng ating mga electoral boards na karamihan po dito ay mga teachers. 7,000 para sa mga chairperson, 6,000 pa sa dalawang board, member ng board, at may 2,000 po na transportation allowance at 2,000 din po kapag sila ay nag-training.
Franz Castro. Samantala kaninang umaga, dumalo naman o nagbigay ng kanyang huling respeto si House Speaker Martin Romualdez sa labi ng dating Pangulong itong Fidel Valdez Ramos sa Heritage Park sa Taguig City. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman, kumuha tayo ng update hinggil doon sa burol ng yumaong ng dating Pangulong Fidel Ramos, kung saan nga isa sa mga dumalo si Pangulong Bongbong Marcos. Nandyan live si Bongbong Marlene Padiernos. Yes, Bombo Ever, Bombo Elmar. Andito tayo ngayon sa Heritage Park sa bahagi ng lungsod ng Taguig at ngayon ay patuloy pa rin itong pagdating ng mga individual at gayon din yung mga dati at kasalukuyang opisyal ng gobyerno na gustong makiramay, personal na makiramay sa naiwang pamilya nitong si dating Pangulong Fidel Ramos. So kung nabanggit mga kanina, Bombo Everly, ay kabilang nga dito si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na personal din na nagpaabot ng kanyang pakikiramay doon nga sa pamilya ni dating Pangulong Fidel Ramos at pagkatapos niyan sumaglit lamang siya at nagbigay siya ng kaunting pahayag dito sa ating media. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng kanyang naging pahayag. I just came to, of course, offer my condolences to the family, to the former president's wife. You also must remember that we are related with FBR, and so it is also a family. It is also part of our. It is also a family event. The loss of FBR. I just reminded Mrs. Ramos on how FBR, when he became president, was a symbol of stability. After all the tumultuous events of 1986, when he came into the presidency, he brought calm and he brought stability to our country. Ng pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, sa mga nakuusap natin dito na ilang mga kinaukulan, ay sinasabi nila na halos magkasunod lang din daw ang pagdating ni President BBM at ni ex-president o former Vice President Leni Robredo na bumisita dito sa mga labi sa burol ni dating Pangulong Fidel Ramos. At kaugnay niyan, bukod sa kanilang dalawa, Energy Secretary Rafael Lotilla, Labor Secretary Bienvenido Laguesma, House Speakers Martin Romualdez, Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr., Senator Bong Revilla, Congresswoman Lani Mercado, ex-President or former President, Senate President Vicente Soto III, Executive Secretary Vic Rodriguez, dating First Lady Amelita Martinez Ramos at former Ombudsman Conchita Carpio. So ngayon, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay mahigpit pa rin na ipinapatupad itong seguridad at hanggang ngayon ay limitado pa rin ang area kung saan maaaring magtungo itong media bilang bahagi na rin ng hiling ng pamilya nitong si dating Pangulong Fidel Ramos. Bombo. Bombo Marlene, talagang napansin natin, sinunod lamang ng Pangulong Bongbong Marcos yung nakalaan na oras para sa mga government officials. So hanggang anong oras lamang yung para sa mga government officials ngayong araw, Bombo Marlene? Yes, Bombo Elmar. Bale, ngayong araw, ang para sa mga government officials ay hanggang 2:30 p.m. lang. So, meron pa tayong natitirang mahigit 2 oras para maghintay o i-monitor itong darating pa na iba pang mga government officials na gustong makiramay ng personal sa naiwang pamilya ni dating Pangulong Fidel Ramos. Dahil yan nga ay bahagi rin yun nga ng hiling ng pamilya nitong si FVR at gayon din yung pagsunod sa mga ipinatutupad na health and safety protocols bilang pag-iingat na rin, Bombo Elmar, Bombo Ever. Sige, maraming salamat, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Live mula dito sa Heritage Park sa bahagi ng lungsod ng Taguig, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat sa radyo. Bombo. Samantala sa mga balita pa sa lalawigan, alamin natin yung nilunsad na buwan ng kasaysayan doon sa lungsod ng Cebu. May detalye pang Star FM Cebu.
Binuksan kagabi ng National Historical Commission of the Philippines ang buwan ng kasaysayan o ang pagbalik-tanaw sa mga kaganapan at kwento bilang isang bansa na isinagawa sa Fort San Pedro nitong lungsod ng Cebu. Pinangunahan mismo ni NHCP Chairman Rene Escalante at NHCP Commissioners ang nasabing aktibidad na dinaluhan naman ng mga miyembro ng Local Historical Committees Network or LHCN mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dinaluhan din ito ng isa sa mga dating ambassador ng Holy See sa Roma upang manumpa. Maging mga profesor na nagtuturo sa mga paaralan, universidad, kolehiyo at mga organisasyong nagsusulong ng kasaysayan. Kasabay din ng paglunsad ng History Month ay ang pagpapakita ng logo sa ika-125 na anibersaryo ng kasarinlan ng Pilipinas sa darating na 2023. Sa naging talumpati ni Escalante, inihayag nito na mahalaga ang papel ng LHCN sa pagtutulak ng mga plano ng NHCP, kaya isa sa mga intensyon niya ay palakasin ang grupo. Kaya isa po sa mga naging targets ng aming 5-year plan ay palakasin, padamihin at palawakin itong LHCN. Kasi para sa amin, malaki ang papel na gagampanan nito sa pagtupad ng mandato ng NHCP. Bahagi ng pahayag ni NHCP Chairman Rene Escalante. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember naguulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Dalawa pang atleta ng Pilipinas sa Paralympics ang nakakuha pa rin ng medalya at binakong impormasyon ng Star FM Dagupan. Labis-labis ang kasiyahan ni two-time Paralympian na si Ashel Jinkigion dahil sa pagkakasungkit nito ng 2 silver medals sa powerlifting women's 45 kg category sa ginaganap pa rin na 2022 ASEAN Para Games sa Solo, Indonesia. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan sa powerlifter na si Gion, ibinahagi nito ang kanyang nararamdaman matapos sa unang pagkakataon ay makakuha ng 2 medalya para sa ating bansa. Happy po kasi pagkakataon ngayon ay first time po na 2 naging medalya namin. Dati po kasi 1 lang. Ngayon po binasi po kasi ang medalya namin kaya naging 2. Kasi yung isa po sa ranking at saka yung isa po sa overall na total ng buhat namin. Kung maalala, si Ashel Jinkigion ang napili bilang flag bearer ng bansa sa opening day ceremony ng nasabing sports event para sa mga atletang may kapansanan. Samantala, ang nasabing sports event ay nagbukas noong July 30, 2022 at magtatapos naman sa August 6, 2022. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Pabalik naman kabiyanan sa ito na panganaga diri sa Panatuntunan Bumbuanay sa 34 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Sa ito na pagbalik banwa, mangin kaupod natin si Congressman Greg Asatayang bilang membro sang Commission on Appointments. No? Gin-appoint ni siya bilang membro sang Commission on Appointments. Yang Commission on Appointments isa man ka po diri nga komisyon nga ginatapuan ini sang 12 ka mga membro sa Senado kag 12 man ka mga membro gikan sa House of the Representatives. So hibaluon naton karon kung paano nga nangin isa na karon o kung napilian si Congressman Greg Asataya bilang isa sa mga membro sa Commission on Appointments. Dili pagkaligad lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach
pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kon turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton kuya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga Pabalik na mga kabyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhan ay sonto 45 minutos sa nakaligad sa tang ng alas 12. Mangin kaupo na naton si Congressman Greg Gasataya sa piyaka linya. Ang isa na karon sa miyembro sa Commission on Appointments. Ang isa ka powerful nga komisyon mga kabyanan. Nga sa din mangin isa kita ka kuan kita ining proud kita nga nangin isa sa miyembro sang komisyon ang aton congressman sa siyudad sa Bacolod, Congressman Greg Gasataya, no? So pride sang siyudad sa Bacolod. Sa piyaka linya si Congressman Greg Gasataya, sir, may udto. Pambudahan mayong udto si mo may udto gid sa aton nga mga tagpalamati kag kauturan. First of all, congratulations, no, kay sa imo nga pagpungko karon bilang miyembro sa Commission on Appointments. Paano ini natabo, sir, Congressman, ang pagbutang sa imo bilang miyembro sa CA? Well, bamudan ang proseso siniti right after election. Usually pamangkot ikaw kung anong mga preference nimo nga mga committees, no? So in our case, previously nang vice chair kita sa committee on appropriation sa House. Subong ginpangabay naton sa leadership, no, sa opisina ni Speaker, at the same time sa amon man sa Nationalist People's Coalition ang possibility nga makapungko kita bilang kabahin sang Commission on Appointments, no. So ginulat-ulat naton until kahapon, Wednesday sang hapon, gin-ilher kita bilang kabahin sang Commission on Appointments pambudan. Pero ang pagsunod sinadra sa nga komisyon hindi mahapos. Bambudanti, we have to consider na there are 310 subong 19th Congress nga members ng House. And then ang gina-ilihir sila is only 12 representing 12 man representing the Senate, no. So madamo ang luyag na magsulod sa sining palahakuan nabi or sa commission appointments for that matter represent House. But it's just nga dutay lang gid kayo ang numbers nga gina-allow because amo na nabutang sa aton sining constitution. So meaning ang nagbutang sa numero nga 12 ang kabahin sang commission on appointment is our constitution, Bambudan. Amo gani, So bali sa kadamo sa inyo do halos tanan siguro gusto nga mangin miyembro sa Commission on Appointments. Yes, Pambudan, no, damo gid dako nga porsyento if you will ask, siguro especially third termers or senior members of the House. Most of them would wanted nga magpungko gid sa Commission on Appointments, Pambudan. Kay kung makapungko ka sa Commission on Appointments, daw something nga daw makasiling kay balang daw kasaysayan ina siya, no, nga makapungko ka sa sining komisyon. That's correct, Bambudan, because not everyone is given the opportunity and the privilege na magpungko sa Commission on Appointments, especially with sa kadutay lang gid ang allowed abi or pwede makasulod dira, no. That's why nga dako niya nga butang man para sa aton personally, no, nga ang chance nga mailihir bilang kabahin sa Commission on Appointments. So paano ang proseso paano ang natamo nga proseso kung bali ginominate ka tapos ginabutuhan? Bambudan, usually ang ang tagsa ka mga political parties na numbers, no, nga gina-allow para sa ila
kaya mo narabutang sa constitution nga dapat you have to divide it proportionately sa tagsa ka mga political parties, no? So in my case, since I belong to the Nationalist People's Coalition or to the NPC, amo ning kita ang ginduso manabi sang NPC. No? Nga yes, bilang kabahin sa Commission on Appointments. Oo. So ang iban pag ito may ginduso man. Yes. May kada party actually hindi nagid man kana ka go beyond, no? Meaning the moment i-recommend ka sa imo political party or i-endorse ka, hindi naman magdahatag pang political party nga damuon yan, no? For example, if one slot is allowed, isa lagi na yan. Isa lagi ba? Two slots lagi na yung ilagi na endorse Bombodan. Pero ang pag-endorse mo sa kay balo ko nga sa imo nga political party damo man kamo dira of all the member of the NPC abi nga ikaw ang ginduso kag gina-recommendar kong. Well, Bombodan, number one, that since ang mga 40 plus man kami, no, member NPC nga sa house, no, although damo-damo ang gusto magsulod, no. Basically, it's siguro nangin maayo man atong relasyon sa atong mga kaupdanan dira, no, kag then since isa kita sa senior members ng house, no, on our third term, no, so uning mga considerations panabi nga gina-consider kag or gina-plastar sang NPC Bombodan kabudlam magsakat nakakwat sa aton bangko. Pero damo man kamuda siguro nga third term sa NPC, di ba? Yes, damo gid kami kayo. Kundi ko magsala do mga 15 kami bala kabilog. Although ang basis na is that hindi matungod nga third termer ka, no, but siguro ko nang may nakita man ang partido sa aton nga kita ang ilang naging push, no, nga magpungko sa commission appointments. Pero may mga plus factor pag na siguro ang basi may iban pag na siguro nga puwersa nga amo ang naga-insister gid nga ikaw gid ang pilion. Sorry, Bombodan. Feeling ko basi may ara pag iban nga mga factor siguro dira nga makabig naton nga nakabulig agud nga maduso gid ang imo nga pagpungko. Well, damo man Bombodan nung lantaw ta siguro may mga nakitaan man ang aton kung paano kita upod man abi sa partido. At the same time, bisan after sa i-recommend sang endorso sang partido sa leadership sang house, may proseso man na inasunod ang leadership, no. Damo man sa ginalantaw, no, kiti as I said, tuman ka powerful ini nga palangakuan na ang commission on appointments, no, so muna may proseso man sila nga ginasunod. Okay, sige. So ini ginakalipay gid sa bakulod nun ang pagsunod mo sa Commission on Appointments kay something gid kung ikaw isa ka congressman or ikaw isa ka senador nga nangin miyembro sa Commission on Appointments. No, congratulations sa luwat congressman. No, ilakip ko na ni pamangkot simo, iulayhon ko na lang ni kumusta galin na to ang hagna nga naga-divide sa Bacolod o kung nagatunga sa Bacolod bilang first kag second district. Bombodan, thank you, Gid. No, na-file ko na ang bill na reference sa Committee on Local Government. Ang chairman sa Committee on Government, si former Mayor, subong Congressman Rex Gatchalian. So mahulat na lang kita for the schedule kung saan ko sila mapatigayon sa inasining committee hearing, no? Kaya prepared naman ara naman natanante ang mga papeles, no? Then mahulat na lang kita sa pag-schedule sa hearing para at least ma-plastar nato sa Committee on Local Government na Bombodan. Sa base sa experience kag base sa record nga ginatanaw ko congressman, do kadamo sa mga hagna nga ikaw ang nag-author nga daw kapos lang ini, no, kapos lang ini nga na-deliberate, no, sa lower house kag sa Senate. May mo siguro basi nami gid man imong aura sa kwan sa Kongreso. So may dako siguro posibilidad nga sa sining ginaduso nga
paghimo sang duha ka distrito sa Bacolod, mapadali man ang pag-aprobar sini. Naistorya ko naman, Bombodan, si Speaker Martin sang nagligad nga Lunes. No? Ato siya. And I informed him na may file kita nga bill for reapportionment, no, of Bacolod City into 2 congressional districts. No? So ako very positive man kita. No? Very, very, very hopeful kita na mapasar din siya sa House ang atong bill sa pagtukod sa isa pagid ka congressional district para sa aton syudad sa Bacolod. At the same time, kung sa Senado, so far okay gid ang aton man nga relasyon kag mga abiyanta man nga nagabulig sa Senado, Bombodan. Okay, siguro sa aura na siguro congressman, no? Lang relasyon ta, Bombodan, mga amigo lang ta sa ila kag may nagsiling ko yang sa Kongreso, abi kung daw karuganti man si mo, kung isa mga kopdanan mo, tamaran man magsuporta sa imo kong? Importante lang mong Bombodan nga may ang ginapduso mo, may balasihan, makabulig, depensahan mo. As I said, basta maayo lagi ng relasyon ta sa isa kag isa, gahapos ang atong trabaho, Bombodan. Amo gani, kag by the way, Kong, hindi lang ikaw ang nakangkon karon sang maayuman nga posisyon, may isa pagid kita ka Bacolod nun man, si Attorney Josel Batapasigi, nga gin-appoint manggali siya bilang DICT Undersecretary, Kong? Yes, that's what I heard, Bombodan, although I got the information last month pa. So gina-congratulate man naton si upod ko man sa una sa City Council way back 2004, no, si Yusek Jusel sa DICT, Bombodan. Abo gani ma-schedule man ko interview karon dugay siya kay do nalipay kita nga duwagid sa inyo subong from Bacolod City nga do may mayo nga posisyon karon, no, sa gobyerno kag ini siguro dako gid ang taba mabulig sini sa pagtin-ad sa syudad sa Bacolod, Kong. Definitely, Bombodan. Kita mo na nga itong purpose kung gina-push natin yung mga programa na ginaduso natin ini para at least makamuligid sa aton dira sa syudad sa Bacolod sa mga programa kag proyekto na padayon, no, na mag-improve ang aton sining syudad kag bilog nga probinsya man, Bombodan. Pero sa lastly na lang, Kong, balikan natin ang pag-appoint si mo bilang miyembro sa Commission on Appointments. Ano ang imong nga feeling karon nga nangin miyembro ka dira? May mga pressure ayhan, may pressure ka man na batyagan or ano ang feeling mo gid sa subong? Bombodan, personally we are very, very grateful, no, nga napilian kita nga magapungko sa Commission on Appointments, no. Ang proseso dira madugay na makita nga legislative work, naging councilor kita for 3 terms, naging presiding officer kita, naging vice mayor kita. So it's more of a deliberative body ang Commission on Appointments. Then nakapungko naman kita ikatatlo to ng mga term bilang congressman. So in a way may mga inputs naman kita na pwede natin madala sa Commission on Appointments sa Bombodan. Okay. Sige, Congressman, madamong salamat sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Salamat gid, Bombodan. Salamat gid sa inyo. More power man pag mayong udtog gid o mayong hapon gid sa tanan. Dapat yan mga kabanan, si Congressman Greg Sataya, no, kag isa na ini siya ka miyembro karon sa Commission on Appointments. Ang ginatapuan ini sang 12 ka miyembro from miyembro 12 halin sa Senado kag 12 man sa lower house, no? House of the Representatives, no? 12 ka congressman, 12 ka mga senador. Sa 12 ka mga sa kadamdamo sobra 300 ka mga congressman nadala si Congressman Greg Sataya sa 12 nga ginrekomendar nga magapungko sa Commission on Appointments. Di kundi daw kanabi lang sang no, daw kanabi lang sang aton niya subong nga kwan siguro aton giniguro nga tuig ang 2022 hasta sa dason pa nga mga tinuig nga may ara kita representation nga taga nga Bacolod nun sa Commission on Appointments. Sa aton nga pagbalik banwa mangin kaupo naman naton si Attorney Josel Batapasigi
nangin isa man ka councilor anay sa syudad sang Bacolod. Di may rason gid man nga si councilor o kun si Attorney Josil Batapasigi ibutang sa Department of Information Communication Technology, no? O kun DICT. Kay tungod nga inisya halin pa man sang una, tinuig na ni siya nga nagaputoy-putoy sa bahin lang niya sa mga information technology. Siya ni ang responsible sa mga pag-inulhot sa mga BPOs diri sa siyudad sa Bacolod, kag iban pa. So, gin-appoint sa mga kabinan bilang undersecretary. Kung sa ako na tani, mas nami pag gani ko nag-secretary na gid mo sa DICT. No? Kay balo ka mo banwa. Ti kun sa siling sa kun ihambalo na lang naton nga kung sa bahin sa nga communication, sa information technology, something like that. Si Josil Batapasigi may ikasangkol gid ya. Kag may arasang ihibalo, kag may expertise, hindi lang ihibalo, expertise kung sa bahin mga kabyanan sa information communications and technology. Ang paghahambalan. No? So, sa ato na pagbalik, maging kaupo daton, si Attorney Josil Batapasigi. Standby. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts
Lawas. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenicity. Pabalik na ba kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa platuntunan na bumbuhan ay saudto. 10 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna sa hapon. Ginangan natin si samtang wala pa si Anay Councilor Attorney Josel Batapasigi. Kuha na ito na yung report ni Bumbo Carla May Defensor. Dugang report mga kabiyanan, ini may kantanan sa isa ka barangay clerk sa barangay Singkang nga ginapatay kag ginasang nga kagahon. Tanaw naton kung ano ang pila ka mga rason kag ano ang mga kausa sa iya sini nga kamatayon o kung sang kausa sang pagpatay sini siya. Now kag ang initial investigation kag gina nagapakita nga daw pagpangimon kuno ang rason no kung nga ini siya ang ginapatay. Hindi kuno iya siling pagpangawat or pagpang-hold up ang kabangdanan. So ibalo na ito nabi sa kay Bumbo Carla May Defensor ano ang pinaka-latest karon nga resulta sa investigation sa aton nga mga kapulisan kay kaginagin padulungan dayon sang suko ang crime scene kag agod nga makatipon man sang pila ka mga ebidensya sa pagtumod sa suspitsado no sa nagpatay sa sininasambit iyang biktima. 11 minutos na kaligad sa tagnang alauna sa piya ka linya. Kuha naton ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Bumbo Carla, please come in. So wala sang pagpang-hold up nga natabo sa biktima sang pagpangbuno sa may barangay Singkang Airport. Ini siya kilala kay Reynold Apukin Bombadan, no? So kagang lantaw diri sa mga kapulisan no kun initial investigation may kaangtanan sa pagpangimon ang ginalantaw nga rason Bombadan. So suno kay Police Major Jury Puerto, so may ang biktima Bombadan may aras ang ginlaot no nga duwa ka naglabay sa may area sang barangay Singkang Airport. Ang laot malabo ba lang ginabalang ginahingagaw mo malabot mo sila daw mo na ba bombadan hindi nga naging laot ng ginlagas daw mo na. So ang iya niya nga term bombadan niya sa paglaot inhingagaw niya labot ining mga ang ining duwa ka mga ginalantaw nga persons of interest nga naglabay sa may barangay Singkang Airport Barangay Hall bombadan kay tungod nga amo ini ang nakita may CCTV sa Barangay Hall Bombadan. So ining biktima papuli na ini siya kung tani Bombadan. So suno kay Police Major Puerto, ini siya Bombadan permi nga kung kaagapo nagapuli nga gikan sa Barangay Hall. Kumbaga Bombadan na halin ini siya sa Barangay Hall kag mayara ini sila sa mga aktibidades nga preparahan para sa barangay. That's why nga kaagahon na ini siya pauli. So Bombadan ti mayara kita nga nabaton information nga gikan sa sini nga Iloy nga ginsugo ini siya nga mag-withdraw sang kwarta para sa dialysis sang iya sini nga amay buwas nga adlaw Bombadan. So mayara sang 4,000 pesos ang biktima kag mayara sang ATM. So suno kay Police Major Puerto, intact ang iya sini nga gamit, ara ang iya sini nga bag, wala iya sang buhin. So wala sang pagpang-hold up nga natabo sa biktima Bombadan kag ang lantaw diri nila is ang initial information sa relasyon Bombadan no nga base kung iya sini nga kaini Bombadan na biktima isa kay LGBT Bombadan no member ini siya sa LGBT kag tingin na lang daw diri may posibilidad basi pagpangimon ang rason kung nga agin na buno
ning biktima bombadan. So initial nga pilas sa biktima o kon igo sa biktima ang agtang kag ang liog kag initial makagaina nga paglantaw ni punong barangay Rosil Distrito mayara siya nga ano sa dughan, igo man sa dughan bombadan. So bali ang tag-iya sang balay kung sa diin ini siya nasapuan bombadan sa tubang mismo to sa ginas sang dako nga balay. So amo to ang nagtawag sa Police Station 8 nga may lalaki nga nagahapaon na bombadan. So igo na nila yalang tawon mayara sang dugo. So dito ang gitawgan nila ang Police Station 8 kag investigahan ang insidente bombadan. So bombadan pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Major Jory Puerto. Bali may nagtawag sa stasyon sa nga balay na may natumba, abin na hubog lang. O bali mo ta pagkansang pulis may samad gali sa muna gintawagan soko. Pero sa initial tanga kuan subong may CCTV nga nakuha sa barangay. Okay. Nga may nauna nga naglabay sa barangay nga nakahud duha ka tawo. Tapos naglagas ni ang victim ta. So kay ang victim ta ni kuan mo ning member na sang LGBT ma'am. Ning sa barangay ni sa Cobra daw assistant secretary sa barangay Sangsingang. So, subong sige pa itong investigasyon na balik kami to sa area kay mangita ang CCTV pa nga mahagip to ma'am ang crime scene. Wala, bali naglabay. Daw naghabol, bala daw naglagas, bala nga nag-apas lang, bala nga dali nga apas. Mababasingon nga amo tuguro ang kamitap niya. Kaya nga gaw siya nga maabtan niya to ang duwa nga naglabay. Ang bali ang niyang victim daya, wala niya ka motor, ka lakat na niya mag-alin sa barangay para pulit sa ila. Itong crime scene pa kadto sila puli mo. Oo. So bali ang suspekta nauna labay ang duwa ka nakahod amo tong person of interest ng duwa. Tapos na nagdali siya maglagas sa duwa. Sa pala service mo sila yung nakabatsyag nga may natugba dito alas 2 ang agahon sir. Oo ma'am, ito may natumbang labing na hubog lang. Oo. So giwa nila mo to nakita nila nga may pilas na sir. May na-mention ang nanay sang victim nga may kwarta siya sir kay tungod gisugo siya nga maka-withdraw. May na-recover kamo sir nga kwarta sa victim sir kag ATM. Oo ma'am, intact ang iyang belongings ma'am, bagya kwarta kag cellphone niya. Wala sang may pangawat nga natabo kay ang cellphone arang kwarta mga 4,000 plus ang kwarta sa bulsa nakita. May kwarta pa sa bagya. So sa lagdaw ni Gigi sir, halin gid ini sila sa barangay hall. Oo ma'am, kaya nga itong victim sa bagobran sa barangay mo. Isa kagawa ni kapuli ya, isa mapuli sa kinalakat siya lang, hindi kinalagat. Kaya runner na siya mo. Kinalakat siya lang. Routine nga na sir nga gabi nang magpuli o kon kaagahon. Kaagahon pero may kapuli ni. Halin barangay. Halin sa barangay. So sir, sa initial mga information sir, ano may record ni ang sir o kon wala? Wala ma'am, wala niya siya record ma'am. Oo. So sa subong sir, anong gagawa sa inyo investigasyon? Posible kuan karelasyon niya ni guro ano kay member sa LGBT niya aton nga victim mo. Probably nga may paglalisay ni siguro sa sa karelasyon niya. So mo nang siya namon nga assessment pa pero subong sige pa man investigasyon. Sige sir, hindi ba pagpangimon sir? Base nag-away siya o base niya yung suspekta may nobya nga babae po siya ginaawayan sa nalabot sa Bunanay. Bombadan, so mo to na ang pahayagi kay Police Major Jory Puerto regarding ni sa nagluntad nga pagpambuno sa area sang barangay Singkang Airport Bombadan. Okay. So Bombadan, iupod ko na lang ini ang no terminal policy sa area sang downtown Bombadan. So makita naton sa area sang downtown Bombadan, especially dira sa Maya Atubang Cathedral kag ang sa Maya Lazuriaga Bombadan. Bombong Carla. Dali lang antisida. No, pero sa subong sa pinakalitis so ay pagidya sang tiamo lang to magluwasad duwa to nga suspitsuhan. Wala gid sang bisan may nagwa na lang nga ngalan. Wala pa Bombadan gid nga may nagwa nga ngalan no sang hindi nga mga suspetsado sa nagaluntad nga pagpambuno Bombadan bali duwa lang gid ka persons of interest pero wala pa ini sila may nahatag nga kung sino ining duwa ka mga persons of interest Bombadan. Okay, pero makabulig ni siguro ang cellphone kay na-recover man cellphone basi lang may mga aras ang communication.
Amo pa na abang badano suno kay Police Major Jury Perto padayon ng ila sini nga pag-imbestiga abang badan regarding sa mga kagamitan man sang biktima abang badan. Okay, kung may i-meet up to siya or ano ka sistema, posible ara sa iya nga cellphone ang communication prior sa insidente. Yes, Bambadan, no, may posibilidad gid Bambadan nga nag-communicate ini siya sa iga-meet up niya sa amo ina nga gabi o kung sa amo ina nga kaagahon Bambadan. So ano tani Bambadan ipakit ni naton sa mga kapulisan kung ano ni ang unod sa iya sining cellphone Bambadan. Ate, sige, salamat gid. Yes, Bambadan. So, Bambadan, nadiri kita sa no terminal policy sa downtown area, Bambadan, especially dira siliwat no sa may cathedral, kag sa may Lazuriaga Street, makita dira naton yung may mga salakyan dira nga akon mga PUJ nga naga-parking ini ang Bansilingan Central Market, ang Alihis Central Market, kag ang sa piyak sa may Cathedral, Bambadan, amo ang pakanto sa may Panukoy, sa may Sumag, Bambadan, no, mga punta taytay. So usually naton makita dira nga nagaraya na sila madamo ang pila dira Bambadan naga-parking. So bawal ina Bambadan no. So no kay Police Major Junji Liba, isa ina sa ila sini nga proyekto ko ng clearing bala Bambadan. So wala sang dokumento o kung nagapakita nga pwede ini sila maka-parking dira. So pwede ini sila makatambay pero within 5 minutes lang Bambadan, pero dapat tuwa lang gid kasalakyan ang masunod Bambadan no. Kung abot na bi ang isa kag isa okay naman nakakuha na sa pasahero, malakat na lang ya Bambadan. So kumbaga loading unloading lang ini sila dira sa area sang downtown Bambadan. Kay kung makitaan naton kung maglibot kita bala kung kaisa Bambadan kapin pa kung rush hour, makita naton nga gutok gid ang dalan sa may downtown Bambadan no, kay tungod nga parking, mayara sang mga double park, mayara sang mga hulat pa sang pasahero. Kumbaga bala Bambadan na occupied na gid ang tanan nga dalan sang salakyan. Amo nang rason ko nga nagaluntad o kun mayara sang traffic Bambadan dira sa may downtown area. So amo ning ang wala man ni sang gitaw ginakwaan gid sa palangabuhian ang aton sini nga mga drivers Bambadan, ang mga PUJ. Ang ilalang diri Bambadan is ma-clear ang dalan. Bali loading unloading lang gid dapat ang matabo dira sa maya downtown area. Ti kagaina ginsakyar ini so Bambadan nag-agree na ni sila no nga dapat tuwa lang gid kasalakyan ang matambay dira within 5 minutes lang no. Dasig lang gid ang pagtambay para at least nga may makuha man ini sila nga mga pasahero, hindi sila nga magtinir gid sila dugay-dugay o kung mag-parking sila. Yes, Bambadan. Asang una na nga chimpo yang punanay. Yes, amo gid gani Bambadan no. Ti sang una miyara ini sila sang mowa nga ginhatag dira ti last pa to yung administration Bambadan. Last nga administration kag sila mismo sa subong Bambadan ti kay mayara sang ginpatuman nga bag-o. So amo ni dapat ang ila siniman nga sundon para manadjapon sa ila Bambadan nga hindi man ini sila mag-stuck dira kag hindi mag-traffic ang area sa downtown Bambadan. Ti kagaina ginpa-checkyar sa ni Police Major Junji Liba sa iya sini nga mga supervisors dira sa sang bitaw. So may Bambadan nga wala nagsunod. Nagparking apat kasalakyan Bambadan nga sunod ti ang ila ginistoryahan is duwa lang nag-agree man sila, pero amo nang liwat ang ila signa pag-istoryahan kay may ara sang apat nga sunod nga parking supposedly nga dapat duwa lang, pero pag checker naton sinilang Bambadan nga ugto sa may area sang downtown Bambadan ti mayo man kay ang makita naton Bambadan na nagliga to nakita ko dira ang Mansilingan Central Market damo ginada sila ang naga-parking Bambadan, pero kagaina paglabay naton wala sang may naga-parking, may ara sang bag-o lang nagalibot lang gid Bambadan. Kag ang sa piyak diri sa may atubang dira sa may antis ka magtabok bala Bambadan nga dalan. So diri may alihis na Bambadan no, antis ka magtabok sa piyak ka dalan. So may alihis dira, may nakita kita duwa lang gid ang naga-parking, wala na sang iban nga naga-parking o ko naga-hulat pa Bambadan sa ila sini nga trono nga makakuha man sang pasahero. So tama pwede sila So nagtawhay subong downtown area. Bambadan ti makita naton sa aton dira nga video matulutawhay ang flow sang Bambadan no sang sang traffic dito sa may downtown area. So amo ni pagka-checkero naton na Bambadan kung magtungtong na ang rush hour, kung masunod ini nga polisiya ang no terminal policy Bambadan. So Bambadan pamatian naton ang pahayagi kan kay Police Major
Junji Liba. Covered na sa aton nga City Ordinance 338. Oo. So normally ang mga downtown area dito sa pwede ka by sa terminal. Kundi nga magano lang tada bali nga aton nga system agi lang na data na dapat sila round tripping kumbaga ba round tripping. Kasi mo nang nakabutang sa ilang franchise. But never nga imuo nila terminal ang downtown area. Lalong-lalo na sa mga busy or mga main nga mga thoroughfare sa aton nga syudad. Bawal eh. Hindi na pwede. Ang ining namin mo ang Losuriaga nga dalan. Yes, ang Tubangay, ang Dilarama and Gaisano. Yes, sir. So, hindi na sila pwede mag-terminal. Ang aton gina-emphasize dira, not necessarily nga ginapaunta, tapos sila ginabiyahe, ginakuhaan, tapos sila pangabuyan. It's wrong. Wala taga pangukuha sila pangabuyan. Only nga ginabutangan talang silang system, base man sa aton nga city ordinance. Kasi nakita ka da, kung ikaw gagi mo ka da, makita mo, grabe ang ginahimo magluwas sa mga private nga mga car nga parking. May ara pag nga amo nang ilang jeepney, imagine tag hasta 6-8 na da ka mga sakyan nga pilira. So ginaayos lang, ginahimo talang himuan talang system. So nga ginakuha wala ta na ginakuha sila, ginabot ng system. But I mean nga pagka halin nila sa biyahe, di kan drop isang pasahero, kahit di kan unload. So meaning unload lang na ang system. Okay. Hindi sila magtiner more than 5 minutes kasi terminal na siya. Yes. So as of yesterday man sila, nagpilaman sila sa aton with ang aton nga negotiation sa ila. Wala ta na sila ginatakas, ginapahalin o ginakuhaan sang ilang pangubuyan. Ang point lang is bali since round tripping, i-drop lang nila, then up to 2 vehicles lang sila, 2 units lang sila standby. So what I mean, paglakas ng isa, kung may manugabot na isa, then mabulos naman na. So mabulos naman na sada. So dapat up to 2 units lang. Which nag-agree man sila. Now, ang katabo, aga pa, gin pa review or pa survey kung sa ngapon ng mga supervisor. So, naghahimo naman sila sa ilang decision up to 4 naman kasalakyan. So, daw hindi mayo nagsugot naman kita sa ilang ayo. Dapat mapalo sila sa amon mga policy. Yes, sir. So, sir, part inisang clearing. Yep, correct. Kay nakita man nila, no? Just imagine kung ang inang Losuriaga, kwaon tada ang mga private nga mga nagaparking, whereas ang mga dipasahi, pagustuhan lang. So, I think kung makita mo karong kayo, kung so mo na nga ginabutang talang sa mayo mga vaksinalayo nila da. Yes, sir. So, sir, klaro ko lang, sir, wala sila yasang papel nga ginbutang sila para dira mag-terminal. Yes, wala gid dapat siyan, wala na sila basis, no. Despite nga may nag-alleged sila nga may MOA daw sila before ng administration. So ang aton man ang stand barko kung if ever, no, butang ta granting may papel gid man sila, pero that is only a MOA. So MOA is signed by 2 parties, no. So sa previous naman to lang administration, if they want nga mag-effective ang ilang MOA again, they have to renew sa current nga administration para whether i-allow sila or not. Hindi na yan Losuriaga lang. Kung ikaw malibot naman na makita naman na sa downtown area, may harap pa dadasat like Tubang sa Katedral, no? May mga punta tayo manada. Yes. Hindi naman na sila, but the same man natin policy, hindi naman na sila kwaon, but they can just drop yung pasahero and then pwede sila ka-load. Pero hindi nila sila standby nga imuon nila terminal. Always kung nga panawagan no mga driver, no, bilang gapamuno sa bitaw, no, kami is the enforcement body lang, no. Kami ang implementing sa whatever the rules, no. So ang pag-akon daw pila is to intindi kay wala design sa amon
may rule. Kung nagabase kita sa nag-exist nga mga ordinances. So sundon lang, wala ta mo gina-deprive sa inyong nga pangabuyan. I know nga maapektado sila, pero that is the law. No? I-follow ta lang. Kaya ginabutangan ta lang sila sistema para at least everything will be in order. So, gamay na pa yun no, sa mga driver naton nga kabalota ka pangabuhi mo lang. Bombadan. Bumbo Carla. So, amo na bombadan no nga nagahingyo lang gid no katapos ang bitaw ay ti ni city ordinance ini bombadan kag part ini sang clearing diri sa syudad sang Bacolod bombadan. Mo gani man ti kumbaga reklamo sila. Kaya ano na nabi karon kun hindi naton pag ipatuman ang kasuguan. Kagaway na sang order karon ang tanan nga mga nagaginos-gios sa downtown area. Kung may siling abi nga mareklamo, patihan tanang reklamo, hindi lang ta maghimo kasuguan eh. Ang bukid gani abang badan no. So mas mayo man na gani abang badan nga matawhay gid bala ang downtown kiti ibang badan makita naton nga do amo gid ang pinakasentro diri sa syudad sa Bacolod, amo gid na ang permi gid ginakadtuan sa nga tagsa-tagsa ka mga pumuluyo. So makita gid naton nga magutok gid ang downtown bang badan. Yes, sa Babadan, amoy ng report, tigikan sa patrol, ni si Bumbo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla may defensor. 30 minutos na nakaligad sa tagna nga launa daw lang alang siguro si Attorney Jusel R. Arasya. Okay, sige. Sa piya kalinya pisar ko doon alang-alang gid si Attorney Jusel Batapa sige ara sa piya kalinya ang bagong undersecretary sa DICT. Attorney, mayong hapon. Hello, Attorney. Mayong hapon, Bombo Daniel. Can you hear me? Okay. Attorney, ma'am, first of all, congratulations. No? Ikaw ang bago karon nga DICT undersecretary pero silingko gani. Mas mayo pagid kung ikaw nagilang niya ang secretary, Attorney. Salamat, Bombo Daniel. No? But we have a very competent and highly respected secretary, si Secretary Ivan Uy. And it was because of his trust and vision that I was selected and given the chance to also serve as undersecretary. Ang vision ni Secretary Ivan is really to bring inclusive growth nga madalagid wala ang bilog nga countryside, bilog nga Pilipinas sa aton nga advocacy. So gitagaan niya kita, ginopera niya kita isa ka position as one of the undersecretaries. No? So I believe we have a very good team. Kag pasalamat ko kag bugal sang Negros kag Bacolod nga may isa ka Ilongga nga nadala as one of the undersecretaries of the Department of Information and Communications Technology, Bombo Daniel. Ati amo gani man. Now, pero paano gid nagsugod, Councilor? Paano ini natabo nga napinsaran abi nga nakita kagid nga dapat magpungko bilang undersecretary? Well, kanami isang question mo, Bombo Daniel, no? Kaya ito kadamo, pamangkot sina, ito nakibot kitang tanan, how? The vision of our President Marcos is really to bring about inclusive growth. If you remember, sa SONA ni President BBM, he said he will tap the best minds in the Philippines. No? So, modesty aside, siguro nadala matada sa best minds that he will be tapping. I personally applied. No? I personally offered Attorney Ivan Uy my support, my help in any capacity. No? Saling ko, Attorney Ivan, kilala na ita sa 2012. 2012 pa lang kilala na kami ni Attorney Ivan, ni Secretary Ivan. Kaya siya ang commissioner sa Commission on ICT under kay President Gloria Arroyo at the time. Kag ako naman ang president sa National ICT Confederation of the Philippines. Ining NICP, mga grupo ni siya sa mga ICT councils.
all over the Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao, kag akong presidente nila tanan. So in activities about digital advocacies, gaupdanay kami ni Attorney Ivan. Sa Senate, nagdanay man kami when we were defending the bill of then Senator Ed Angara na mag-create kita sa DICT. Duwa kami itong nag-defend na kinanglan mag-create kita sa DICT dedicated for digital advocacy and concerns. So, ang moto din siguran Bumbo Daniel, no? Kilala niya na ako 10 years ago and he was appointed as Secretary of the ICT. So, hambal niya, join me because you have a mission, you have to be here, part of our team. No? So, I offered 2 months ni siya Bumbo Daniel nga hulatay, wala, gito na nugit, bisan kay Sino, bisan sa pamilya ko. Kay, syempre, unless you receive the appointment papers, nothing is final. But last night, I received the appointment paper. I got a copy virtually at around 5 o'clock in the afternoon to report to the Department of ICT Central Office here in Quezon City at 8 a.m. this morning. And so, muna to, dasig lang, no? So, nagwa na sa balita na we were sworn to office. So, practically, Bumbo Daniel, this is my first day of office. Okay. And thank you for this opportunity to share this development sa aton mga kasimanwa dira sa Bacolod kag Negros Occidental. Oo, ma'am, may rason gid manggali nga ikaw ang kuhaon or ginkuha ka bilang isa sa mga undersecretaries. Kay tungod nga kabahin ka manggali gid sa pagdipinsa nga matukod ang DICT. Yes, definitely. No, Dugay, when we became Councilor Bacolod, remember, in 2004, nagtupa sa aton komitiba, remember, no, ang Committee on ICT. At that time, nag-work na ko with the Commission on Information Communications Technology. Damo kita ng mga partners na sa CICT at that time. And at that time, we were already very much aware of the movement to really push for the creation of the DICT. So, amo pa lang itong atsimpo, part na kita, no, sa na-push nato, no. When I joined the team of Senator Sani Angara 3 years ago, damo man po sa mga policies nga ginbulig sula para kay Senator Angara, parte man sa mga digital. No? In fact, itugang ko lang Bumbo Daniel, ang isa dira, ang digital workforce competitiveness. Napasar ng law 2 days ago lang. So this will also be complementary to our new, to my new task. Na-observe ko sa mahalin pa sa mga nagliligan pagid nga mga tinuig nga daw ara gid ang imo inclination sa digital, sa technology. In fact, dako ang imong nga nangin kabahin sa pag-uswag sang mga BPOs diriya sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ugaling it seems nga sa nagliliga do hindi mo ma-spread masyado kalapad ang imong nga wings sa bahin sang information technology and everything. Sa subong natagaan kagid sang pwesto, this time siguro daw makuha mo na siguro do mahumlad mo na gid ang imong pakpak siguro sa pagpasanyog sang ginatawag nga information and information and communications technology, attorney. Yes, Bumbo Daniel. Okay. Hello, attorney. Yes, do cutting off ka, no? Yes, Bumbo Daniel. So, sakto ng imong description, no? Daw makahumlad na kita sa aton nga pakpak this time. But in fairness, during the period where I became a private citizen, I was also given by the ICT a chance to be a technical consultant for digital cities. So under that program,
I am helping more than 30 cities around the country to create their digital roadmaps. While labot sina Bombo Daniel, kabulig ko sa mga startups naton. Oo, mga palangga ko ginang mga startups naton na nag-create sa mga digital products. Subong sila gani halos bilog na Pilipinas. Congratulate sa akon. Kay kinabuligan ko man ang aton yung mga techpreneurs, mga innovators, mga startup founders, everybody who is into innovation, because digital is not really about technology alone. It's about innovation. So, damo ko sang nabligan, but in my private capacity, kagti, siyempre kung private ka, kagamay malang mabulig mo, imo ideas, imo support, no? But this time, with the support of the DICT, with our president, with the whole national government, I think the push for digital innovation in the country will really take an upscale, no? Mataas git, mas matasig git, and I hope this can contribute to push the economic development of our whole country. How does it feel, ma'am, nga sa imo nga pag-report subong, first day sa pag-report mo bilang isa ka undersecretary? Well, you know, I really feel so humbled, no? In fact, Bombo Daniel, the first time I received the offer, nakaibig Kuya Bombo Daniel, no? Kay ti daw ka blessing bala nga my heart's desire and prayer has been heard by the Lord. Kay ang akon malang prayer halin sang una is kung ang isa ka bagay bala pwede man lang bala mapahapos para sa pumuluyo nga hindi naton pag-usaran sang digital innovation, nga pabudlayan pa naton ang tao. No? So alin sang una, I really feel for, mga delay sa passport to, nagreklamo man ko to, 15,000 shares man tong akon nga post. Insigida, bago Manila ang sistema, no? Kag, I'm also very, concerned sa mga kabataan tabala nga, inang mga pigado, pero kung matagaan mo sila sa digital skills, may chance sila nga makabato, no, sa para nga makaubra sila, no. So I always root for small people and small causes, and I really feel that digital technologies will help them achieve whatever goals they want to achieve. So man ang feeling ko subok nga I feel like I feel very humbled that I have been chosen to be a channel for innovation in the Philippines. I take this as a mandate, not only of the Filipino people, but of the Lord. Gamiton ko ang the rest of my life and the remaining years, hindi naman ta masyado kabata, Bombo Daniel, upod man ta sa UNOR sa una. So ang aton bala nabili ng mga tinuig sa kalibutan, gamiton ta. Kagkadamo ko siyang natunan over the years, muna nga mga tiyempo nga daw, hindi ko nga gina tuduhan sa Ginoo, exposed ako sa mga damo nga fellowship, kaya gina-prepare ako gali for this task. So, I'm very humbled and I'm so happy and grateful for this opportunity. Kag, of course, I feel a little bit scared kay the task is too big. But I know with all the stakeholders around me, also sharing my vision, we will achieve our goals. Okay. Attorney, isa ako sa nangin proud, no, nga may isa ako ka classmate nga subong ginatawag na nga undersecretary. Thank you, Git. No? So, mga Yunor yan, kag Lasal yan, kag mga schoolmate ko sa St. Rose of Lima. I don't even know if you've heard of my small school, elementary and high school. I thank everyone there kasi product ako sa ining mga eskwelahan. Lastly, Attorney, Undersecretary Yusil Batapasigi, ang imo mensahe sa mga pumuluyo sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Sige, so thank you again, first of all, Bombo Daniel, for this opportunity. Wow, first day of work ko. Doon kadamo sa interviews, no?
bala ma'am, basi lang nga, muning trabaho ko, pa-interview lang, pero hindi niya mong Hindi trabaho mala. ko. Sus, kadamo, kita nga akong trabaho. Right now, I'm in and out of meetings with the teams that I'm going to work inside the ICT, no? So, the task ahead is going to be tough. Ang ICT is a new field for the Philippines. This will be our linchpin nga maging make or break para sa aton nga talagang magsarurot kita pataas, no, nga mag-succeed kita as a country. So I bring with me, no, gusto ko lang i-publicly share with everyone, I bring with me the story of Bacolod and Negros Occidental, how we grew from 0 jobs to 35,000 jobs today. So, inyo ni Bumbo Daniel storya. Iyan isang taga-Bacolod nga storya. Kag I'm very proud na I have this story to share, and may our story inspire the whole of the country, even the small cities, to dream big for their own cities and towns para mag-asenso kita, mag-ayuhan ang bilog na Pilipinas. So, salamat gid. Kag may God bless us all, especially the DICT now, in our new journey as we welcome our new team under Secretary Ivan John Uy. Mayong hapon. Madamong salamat kag mabuhay ka, Undersecretary Jusil Batapas Sige. Ay kabyanan, nabatian no ang aton nga pag-interview, ang pagkikupod man sang bag-ong DICT Undersecretary Attorney Jusil Batapas Sige diri sa palatuntunan bumbuanay sa udto, sa pag-share niya sa iya sini nga blatyagon, sa iya sini nga mga aspiration bilang DICT Undersecretary. Kag may rason gid man nga inisya mangin Undersecretary kay isa inisya sa nagdipinsa sa Senado sa pagtukod sang DICT, no, gindipinsahan nga dapat may ara kita sang Department of Information and Communication Technology. 45 minutos ang nakaligat sa tag ng alauna. Ginakulabos na kita banwa sa oras diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Obdanay na makita buwas supod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang
Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.